Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalamanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana cue. Under time 23 minutos sa nagaligan sa time ng alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuanay sa Untupit sa 5 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa tunang pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upos sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong udto pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters. Subuman sa aton mga Bombo correspondents nga nasign sila tag sa mga areas of responsibility. Ina-welcome nato matagpalamati sa bilog ng Western Visayas. Subuman sa aton matagpalamati sa bilog ng kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag karon makita ka babatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day. Sanggunian sanggunian panlunsod member Al Victor Espino klaro nga sa July 6 mismo may baluan ang committee chairmanship sa mga konsihal. Councilor Julius Martin Asistio magapapili bilang presidente sa PCL Negros Occidental Chapter. Ikaduha nga adlaw sa community registration padayon nga ginadagsa sa mga gusto magparehistro. Kag sa aton balita national, ang mga ginaduso karon nga charter chains hindi kuno niya makabenepisyo sa kung hindi ni direkta nga makabenepisyo si Marcos suno sa proponent. Kag sa balita international, Singaporean President Jacob positibo sa COVID-19. Kami nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato di ka pangalagad karon sa Martes edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Sa pila ka mga isyu kag topiko nga atong pagatalakayon, kagabi daw nagpariserto nagpaminsahe to si ang isa sa na-mention nato mula sa isyu sang sini mga mag-upod sa Little League World Series, mga kabyanan, mga softball player padala nato dito sa ang player sa Amerika na mag-compete dito. May pariser kagabi nga mapa-interview pero sa uli ni subong hindi naman kuno. Sa ilang istoryanta na karon dugay-dugay kag subong man ang ining sabahin mga kabyanan sa Basiwa. Mangin ko po natin karon si Mr. Jan Chong, ang task force National Commander ng Task Force Kasanag, kay na personal inistorya si Civil Service Commission Chairman Nograles, kag gin-mention niya ang ining sabahin sang wala pa ma-resolve nga issue may kantanan sa ginpalin nga mga empleyado sang Basiwa. Kag sa karon dugay-dugay mangin kaupan man naton mga kabanan si Attorney
Katrina Trinio Kanya, ang aton Comelec officer, mga kabyanan, para sa pangayon naton sang klarifikasyon sa sining madamo nga mga nagapila karon sa Comelec office agud nga magparehistro. Ano ni ibla sila taga diri gini sa Bacolod o kung basi mga taga iban nga banwa naman niya galin. Samtang karon dugay-dugay pangbalikan nato ng aton nga pila ka mga interviewees. Kung ano report ni Bombo Gracelyn Lubaton sa piya ka linya, ini may kakangtanan sa yapon sa siling ikaduhang adlaw sang registration sang Commission on Election para sa palabuton nga SK kag barangay elections. Sa piya ka linya, kung ano report Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Mamudan, ang liga ng barangay ang napatigayon sang meeting kagapon regarding nibala sa registration sa sining election naman nga kumadayon manggid mamudan sa December 5 para sa barangay and SK elections. So mamudan, according sa isa diri ka kapitan sa syudad sang Bacolod kay Cap Rodolfo Pico, ang barangay kapitan sang barangay Mansilingan, nga may kin-propose ko satellite registration sa kada barangay. Kaso istoryahan pa ni Buwas pa ni Mabalaan together with the Comelec Bacolod kung patigayon ini. Kaya sa nakita ta kanina, Bombodan, budlay gid kay madamo na gid sang nagparehistro. Ang ginakalipay taman nga ang aton siniyang mga kauturan ang ka-alerto na sang ila siniyang nga lakhat when it comes to registration bala sang pagpabaya man kaso kay tungod sa kadamo wa mo dan kagina gadilas ukanay na kadamo sa mga nagareklamo kay tungod nga wala sang maayo kuno nga sistema according sa mga nagapila kagina. So, kung mas dayon ning na-propose pamudan nga sa registration sa kada barangay, maayo kung tani, Pero ang kada barangay pamudan, ang wala man nga pabaya sa paghatag sa information nga ang registration ara lang danay sa opisina sa ang Comelec sa Bay Center na syudad sang Bacolod. Wala pa sang satellite registration sa kada barangay. So, kabay patani nga madayon ini para nga ma-lessen bala ang burden sa opisina ged sa mga may tuyo pa magparehistro sa madason nga adlaw. So, sigurado gid bamudan nga ang mga nagapila to kagina hindi tanan maakomodar kay kagapon gani para sa mga 295 siguro, ang data sang mga nakaparehistro kagapon. May ara lang wala madayon kay tungod nga wala maabtan kag sining nga adlaw kadamo gid siguro ang hindi matigayon bombadaan pero may ara pa man sang tiyempo balikan na sa sining adlaw. So sa barangay Mansilingan sa naligid pagitani bombadaan ang satellite registration sa naligid lang election custody kay marka gito na paidalom sa hotspot area ning barangay Mansilingan tungod sa COVID-19 that's why wala man na dayon. So, ang barangay captain sang barangay Mansilingan Mabadan, okay man sa iya ko kung madayon or hindi ang election itong yung mga reasons man bala sa kung hindi man pagdayon ang ining election Mabadan. So, Mabadan, kamatian tabala ang pahayag sang punong barangay sa barangay Mansilingan syudad sa Bacolod, si Cap Rodolfo Pico. Isubong ang amon lang ginihibok mo mamangkot, ginapabalos lang may ang registration na Comelec kaya bilang sa barangay. Pero kahapon sa meeting naman sa liga ng mga barangay, gin-inform kami ni Councilor Lady Glass, ang EBC President, na sa Wednesday buwas. May ara kami may dialogue kami sa Comelec kasi bas ang Comelec bala may ihatag information sa amon bahin sa dog na propose lang satellite registration di mabalaan pala buwas kung nalunod ang anong istoryahan sang mga barangay kapitan sa Comelec buwas sa hapon. Okay. So,
Pero subong wala pa ning satellite registration gina-implement. Si Subuya, ang ginahimo na namon kung may mamangkot, kung ginapabalong, may nag-resume na ang registration. So, dito sa Pansangkobile. Ang iba nagpamangkot kung bala sa barangay may ara, wala pa, no? Hopefully, bakit nagpagulan na siya sa Kobile. Bala na buwas, no, sa meeting namon sa mga barangay kapitan sa Kobile. Oo, kung i-deploy na siya kada barangay para lapit-lapit na lang. Kaya ang last kong registration, mas schedule ito sa barangay. Galing tungod ba lang active ang mansulinan sa COVID-19. Ano kung wala madayon. Hindi. Ang aking cases, subong isa naman malaka na, no? Basi, makaschedule ng satellite registration sa barangay ng Sulinan. So, panawagan ka din sa mga wala pa nakaparisgo sa inyong barangay, hindi na pag-hotel ang last week pala. So, no, kaya mas maayogid yung sa sugod pa lang magpa-register na sila. Kaya ang maobserbahan ka, iba niya nagpa-register na on the last 2 days. 15 na ay kagutok. Iyawan ka na iya ka Pilipinas siya sa sakripisyo sa pasingkal sa init sa Comelec. So, ginasaan ko, no, sa mga tumuluyo na dapat subong maparegister na sila samtang temporano pa. Hindi masyado pagutok ang atong nagatagpo sa Comelec na nagparegister. Sa bypass na din sa Masuligan, may ara kita schedule ko sa registration. Oo, hindi na ba yun ang election sa December 5 for barangay election? Ano ang nasa number? Sa mga pronouncement, no, sa mga leaders sa national, nga daw i-postpone ang barangay election, considering ang sunod ko sa statement ni Manong Speaker, no, si Romualdez, na ang funds for barangay election sa suminga December gamiton anay, no, sa stimulus fund para sa bayan bangon muli, no, nga ipakarma nga pala sa Congress do palibras ang time ni President Duterte to lang ako na tulog hatag man sa assistance, no, kay subong 30 kitang sinakaayos ng gasolina, medyo apektado ang tanan. Plus ang COVID pa rin, no? Ang epekto sa COVID, i-postpone din ang barangay election possibly, no? Kung ako, ang akong ganito paglagitaw sila sa May next year, duro. May 2023 ang election. Pero okay na sinatap kung hindi madayon? Okay mo lang kung hindi madayon. Bumbo Grace? Yes, Bombadan. May tanin ako pang barangay kay kun dito na mag-ang registration sa Comelec office ginuto ko do pari masang niya nagligad sa regular election. Yes, Bombadan do kaangay lang bala nga do last week tas ang registration, no. Muna kagina ang mga numbers ang mga persona nga nagalinya. Bombadan do hindi mo na mentiondehan kung diin ang dason diri kay may nagazigzag na, no, ang agi sang ila sa nga pilahay kagina. So, subong siguro may ara pag ito nakapila. But, tani, no? Ano sila ma-accommodate sila tani tanan mamodan kay kaluoy man sa ila. So, babadan, amo nang report nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace Labaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod pa sa radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. 37 minutos na nakaligad sa tag ng alas 11. Sa aton nga pagbalik banwa, mangin kaupon na naton si Attorney Katrina Kanya. Ini may kaintanan sa nagaginutok ng mga registrants sa iyang opisina. Balo naton ko na mga measures nga paghimuon nila. Inatanan sa aton nga pagpanumbalik. Kindly standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga Pabalik na magkabiyanan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Odto, 39 minutos ang nakaligad sa tag na nga alas 11. Sa piyak nga linya, Banwa, mangin kaupo na nato ng aton nga election officer sa siyudad sa Bacolod, si Attorney Katrina Trinio Kanya. Attorney, good morning. Upod mo karon si Bombo Daniel. Welcome. Good morning. Okay, ma'am, na-notice namon sa ikaduha na kadlaw, halin kagapon kag subong nagaginutok ang mga registrants na sa Comelec office. So bali ano ining mga registrants, ma'am, nag-arrange ini sa mga pilang mga pang-idaron? Nga ito nga ginapamaton is halin sa maparehistro nga SK nato nga mga botante 15 hasta na siya pataan. Oo. Pero usually ang mga madamong subong ang mga bag-ogin lang niya magparehistro. Kalabanan sa aton subong nga registration is ang aton nga mga pamatanon. Pamatanon gid, no? Pero do kadamo na gid subong, no, i-compare sa nagligad nga pagkandak naton sa eleksyon. Amo man lang siya sa gihapon ang kadamuon sa nagakadto sa aton during the last days ang registration naton previews. Okay. Oo. So silingon nga daw amo lang magyapon ng ila sini nga mga reklamo nga gutok nga daw wala kuno sang sistema. Pero sa imo nga pagtanaw, ano pag inaayan ang pwede nga sistema imo naton sini para nga mapaganagan ang dinagsa sang crowd, ma'am? Ang aton ginagihapon is ang mga tao bala nga hindi naton na masarangan para mag-accommodate kay tungod nga may mga limitations man kita kung pila lang ang aton ma-accommodar sa kada adlaw. As much as we want nga ma-accommodar na sila tanan pero hindi na makaya sang system naton. So that is why nga naga-issue kita sang number para ma-determine naton kung pila ka bilog lang hasta sa diin sa ilang nga nagapila ang pwede lang naton ma-accommodar sa isa kada adlaw. Aha. So dapat may numbering gid. Yes, sir. Kaya kung hindi mo na sila pagtagaan, numero, pagpapilahon mo lang na sila, kapag labot na 5, mahambal ka lang, hindi na kami mangpaton, masirado na kami, mas makakig sila sa amon. So, mas pakamaayo na lang namon nga early para hindi man sila mahago,
sinerba lang ang magulat nga hindi man lang sila sigurado nga maakomodar sila. Mga pilagid ma'am ang aton ma-accommodate ganisi sa lang sa isa kadlaw nga registration? Sa registration naton diri sa opisina nga 8 to 5 naton tagit na 300 nga priority numbers. Ang 300 wala pa na labot ang ara sa priority lane naton ang senior citizens, PWDs. So kada adlaw may ara kita sobra sa 300 nga gina-akomodar. Ang hindi lang na sila ang makatapos sila because kung kaisa kulang ang ilang mga requirements o wala sila nagpadayon. So subong nga adlaw nanghatag kita lang 260 because nga kagahapon may nabilin kita nga mga 49 nga mga wala pa gid naka step 1 may 9 pa nga biometrics tungod sa ulan kahapon. Okay. Oo. So bali ano ang advice naton sa aton nga gusto magparehistro nga mga kauturan para nga hindi na sila masablagan dira? Ang susubong nga adlaw mas mayo pa to kang kagahapon pero ang susubong nga adlaw ang problema gid naton nga nadugayan pagid tungod nga kag nahinay kay tungod nga ang mga nagapila wala man sa mga dala nga mga requirements. So isa ina sa mga problema gid naton kada adlaw na lang first hour sa aton nga registration. So mo ginaayo namo nga tani kung magpila ka mo kabalo man kamo maparehistro ka mo kumpletuhon na ninyo ang dala nga ginapangayo sa inyo sang COMELEC. Ay siguro nga i-remind naton sila ma'am sa ano gid ang dapat pagadalon sa kada isa? Basic naman lang ginahalin sang una amo ang ginapangita naton during registration, valid ID naka-indicate nakabutang dira kung diin sila nag-start diri sa may Bacolod. Tason kung 15 to 19 years old, valid ID plus may birth certificate sila photocopy kag original sa birth certificate o kung baptismal certificate. Hindi kami nagabaton sa birth certificate lang o kung baptismal o kung marriage contract lang kay hindi man na siya valid identification document kasi wala man na itsura ang aton nga mga aplikante. So dapat dala na nila original kag photocopy kung magpila sila sa COMELEC. Okay. May ara gali kuno nagparehistro subong sa halin pa sa iban nga mga kabanwanan, ma'am? Kita naman nga mga types of applications kinabato naton subong including na Okay na utod si Atty. Kanya. Hello? Sige ma'am, go ahead ma'am, kada na utod kadali ang imong audio. Tanan nga types of applications ginabato naton. So new, transfer, reactivation, correction, tanan na ginabato naton subong. Okay, pero why ka padasang record halin ang sa kagapon abi kag subong sa kun ano kadamo ang mga out of town nga nag-transfer abi sa ilang registration diri? Ang aton nga total registrants kagahapon nga na process is 295. 99 sila mga 15 to 17 years old nga sa SK naton. The rest samo na siya new, transfer, reactivation, correction, samo na siya tanan nga types of application. Okay, sige. So isa subong nakatapos na kamo panghatag no sa number. Yes. So bali ipabalutan na lang basi may ara pa makadto da subong nga magpasimpalad, hindi na lang mag-attempt nga magkanto sa COMELEC office subong pabuwasan na lang nila kay why na sa number nga makuha. Ang isang ginabato na lang natin dahil subong ang ari nang nagapila kagdas mo nang iban sila ang mga ara sa priority mga senior citizens naton kag mga PWDs nga samtang pwede pa gina-accommodate na natin sila. Pero ang but ko singa nun basi karon sapon may mag-inabot pa dira nga gusto lang abi magkuha sa number. So hindi na sila makakuha sa number. Wala kita naghahatag number kaya nga atong hatagay sa number sa aga. First come first serve basis sa paghatagay naton sa numero. Okay, may mga security feature kita sa aton nga number nga basi may arab la iban nga mga tuntob lang nga may muhimo lang sa number man. May kita nga scheme nga ginahimo para nga ma-identify naton ang numbers nga halin sa opisina. Kabalo naman kita kadamo man sa mga abilidad masagad nga naton no but may kita nga gina-observe para as much as possible ma-secure hindi man ma-secure kundi ma-determine naton kung ina siya nga numero halin gid na sa amon. Sige. Ma'am, salamat gid sa imong oras basi magka-interview naman kami daliwat kung may pila ka mga concern nga mag-arise.
during hasta nga matapos ining registration nga patigan subong ma'am. Salamat gid. Salamat, may to. Si Attorney Katrina Trinio Kanya, ang aton nga election officer dinisyon sa Bacolod. Ti sa mga gusto magparehistro, subong way nakamusin may makuha ang number, kinakapangatag na kinas ang aga. Dapat buwas, hindi na kamo magkanto subong para hindi na mag-usik sing chimpo, kay ang basi may karon pala sapon or tapos panyaga, basi may paminsan pa to nga karon ako sa tapos panyaga maparehistro. Hindi na lang kamo magkanto sa Comelec office, no, ka magparehistro kay laban kuan ginaya patod ginga hindi kamo makaparehistro kay ang ginakomodar subong amo tong mga may mga numero nga kagapon wala matapos accommodate kay may mga numero subong. So kag nakapangatag na sila sa numero, good for today. Ang nga hasta na nakaroon sapon nga registration. Ang mga gusto magparehistro nga karon pa sapon makanto, buwas na lang kamo sa aga kanto. Agahan nyo pa para nga nubo pa nga numero ang inyo makuha. Pero hindi ka mo magkabalaka kay ma-accommodate ginitanan, no? Ma-accommodate ginitanan ang mga gusto magparehistro basi ni dason nga mga inadlaw magapuas-puas na ni kag magatahaw na ang kadamuon sang magaparehistro. Tiyan mo gina, no? May sistema man silang ginahimo, may mga numbering man ginapatigayon, galing ko na dako ang volume sang tao kaysa mag-accommodate. Ang mag-accommodate sinisila, gamay lang ang numero mo. Kagamay man lang ilang nga venue. So, inigid makakuan, inigid matatapan tanan sa isa lang ka hugada. Do pari bala sa mag-ulan, gulpiada mag-ulan. Tapos ang imong drainage system, ang imong manhole, gamay lang ang pila lang ka kuan daw hindi man tama kadako ang buho abi. Pila lang kanahot ang buho sa imong manhole, kag ang ulan perti ka baskog ang pagbubo. Makuan ginaya mabaha gina kay hindi makasulod dayon ang tubig mo, hindi maakomodar. Tiyan mo man sa registration kung ang volume sa mga tao gusto magparehistro perti kadako, perti kadamo. Kag ang nagarehistro to pila man lang kabilog ang nag-akomodar sa ila, tiyan mo gina magaginutok kina siya. Kaya daw naga-imbuduhan bla daw imbudo, dako iya baba gamay, dako ang iyang nga pasudlan gamay iya nga pagwaan. Sa sulod dako, pagpasulod dako bumbu Harold, magpagwa gamay. Alam mo na siya. Okay, 11 minutos na nabilin kamaganahan kita sa tag ng alas 12. Ang sa isyu banwasang Little League World Series atong mga atleta nato ni mga estudyante nga mahampang makanto dito sa Delaware kag dito sa North Carolina. Ang isang nga atong mention ko bala kagapon nga mo to nag-prepare sa ilang request sa siyudad sa Bacolod nagapangayos ang 13 million plus. Lapit-lapit sa 14 million pesos ang ilang ginapangayo. Nga pa-sponsor sa siyudad sa Bacolod. Ang nag-prepare sa to nga sports coordinator man sang siyudad sa DepEd Bacolod City, nagpayag paagi man sa pag-text nga ati kung hindi sila kunuya ma-aproban ila budget na personal man nila kwarta ila gamiton. Ati personal nga kwarta wag problema kung personal yung kwarta gamiton nyo wag sang kaso. Kaya may aral na kuno original nga 12 bla to 17 nga naataga na budget mismo sang Little League. Nagatag budget kag ang probinsya sang Negros Occidental amo gatong hambal ko gapon nakatag na niya sang budget sa amo gid matutuod nga dapat magupod. Galing kay natingala ang ara dira basta may natingala lang siya nga okay naman daw kumpleto naman ang tanan. May 12 na kabilog ng mga opisyalis nga magaupod. Ang atleta okay naman. Hinali lang daw may 20 kabilog nga mag-insert. How? Mano sila dito? Kaya imbis makabulig, di ba si makabulig ni Sabat gado? Ayo. Do bati ko to do may matimpla paguro may bati ko to do may ara pa kuno manug timpla gatas ibutang sa bibiron. Kay may team mama pa mo.
kayo ano. Ang ining Little League mga kabyanan, hindi siya official nga siling abi nga daw kaangay sang hindi siya official nga invitation sa nga maghampang daw kaangay sang Southeast Asian Games or Olympics o hindi ni siya no may aral lang gina nag-organisa hindi man ni siya iyang iya ka gobyerno ni ang Little League World Series may nag-organisa lang siniya nga nagapampang bla nagapaliga-liga lang. Ti kung sino lang to, halimbawa, ako, no? Mang-hire ako sang, ako mag-training ako sa mga softball players. Ako yabla personal si Daniel Ixures. May pundo ko biya nga dako, may kwarta ko, manghanas ko to ya sa mga players. Nga kwaong ko sa bisan din man nga bahin di sa probinsya sa Negros Occidental. Hanason ko na, mangita man ko coach nga bayaran, kag lugar nga triningan sinisila kag pwede man nga ang halimbawa may 20 ako ka mga player sabi parang hindi na sila mag-scattered lang hindi na maglapta-lapta i-enroll ko sa isa ka eskwelahan butang tabi i-enroll ko sa Bacolod City National High School ti kundi mga estudyante na sila. Pero ako na nag-finance, ako na nag-funding sila, triningon na sila nga triningon. Kaya pa-round ko sa World Series, pwede na ya. Maparehistro lang ko nga kag mag-intra mag-participate to, pwede na ya. Not necessarily nga ini mga kabataan nga nga nagampang di represent the city of Bacolod, nga nagarepresentar sa city of Bacolod, hindi kuha na niya, grupo niya sa mga players nga ginhanas diri sa aton sa probinsya. Kaya may mga maayo kita nga mga coaches diri. Kaya mo nang ginapampang dito. That's why, kagapong ganito nagambal si Councilor Renisito Novero, hindi pwede makatag diya sang funding ang kuan. Hindi pwede makatag di funding ang Committee on Education. Kaya bisan pa ganing Department of Education, hindi na magatag sang funding diri. That's why nga, gapangayon ni sila funding. Alin pa sang una, nagkakanto ni sila, nagka-compete ni sila, nagapangayon ni sila funding sa pribado, yung mga kompanya, kung sinudra nga makaamot-amot. May ara gani pagkakataon sang una nga dugay na to nga mga tiluig nga jutayan na gani wala makalakat ang ini mga lain man to nga mga players sang una nga ma-participate sa Little League. Kaya nga hindi sila makalakat. Why inugpliti? Ginawa pa to panglaghap sa mga coaches nila to sang una. Ginawa pa to lang panglagap sang kwarta kag pundo nga makabiyahe lang sila pa Amerika. O kag pag-abot ganito ginabuligan na lang yan sang Filipino community sa ilang mga pagkaon kag iban na ilang kinanglanon. When niya pundo. Hindi niya siling abi nga official gid nga team sang Pilipinas, basiling nga team Pilipinas nga may budget sa aton nga sports commission. Why niya? Pribado niya nalakat. Subot silingon, kung mag-insister ang mga gusto ya magtabid, kay para makakadto sa Amerika, ang ibanda katuyuan sa naya para malangin makakadto sa Amerika, hindi man katungod sa softball. Kag parang may record sila nga nakapa-Amerika sila sa future ya pag apply sila sang visa, mapo sila maaprubahan nga makapa-Amerika kay nakagi na pa-Amerika mo. Amo man ang katuyuan sa ibanda nga gusto magtabid. Why ta question sila dira kung ano man ang katuyuan ninyo, why ta question dira ya? Basta personal nyo lang ang kwarta gamiton nyo, why kanya problema bisan isa pa ka batalyon ta matabid Basta inyo lang ang personal ang kwarta, pero kung magsiling nga ang syudad sa Bacolod pagaston tagid sang 13 milyones. Kung ano na nga 13 milyones kita nga ibuhin ta sa kabansang nga gobyerno, taxpayers money na. Para sa inyo yung personal yung interests. Kung gusto nyo kanya magtabi dito kay sa inyo nga paminsan kay sa inyo yung balatsagon, kinalanon, kikamuto sang mga players sang softball. Provide ka mo sa inyo kung galingon yung ticket inyong allowance, hindi nga ipangayo niya sa siyudad sa Bacolod. Kay sang una may mga pila man ganin ginahatag di sang syudad nga assistance sa sini mga nagampang to sa Estados Unidos. Di ba sang una ginatagaan na ganito kulo 500,000 nga mga ayuda ni. Ti subugya do ga pasubir kita dayon now. Ma-request kita sang 13 milyones.
Lapit-lapit 14 milyones ang gagawin request, no? Ang plitis ang mga mag-ulupod nga hindi naman kinanglanon, back and forth na ha. Back and forth. Do 400,000 pesos to? O 200,000 dollars. Kung i-convert na sa pesos bala, amo na nga kadako, 13 milyones. Mga 20 na kabilog banwa. May dosi na to nga naprubahan nga natagaan nga isang budget sang probinsya sa kaalawan ni Gobernador Bong Lacson. Natagaan na to nga isang sang budget. Kaya mo to maupod ang original nga dosi. Tinakibot na lang niya ang nakibot na lang yung arad sa nakilakibot na lang yung tanan nga mga originals nga gulpyada lang may i-insert. May gulpyada lang, may mga nagtalabid na yung iban nga mga official sa DepEd. Bisan gani ang kung magsilintabi nga kinalagin mag-upod ang mga supervisor, ang superintendent, ang regional director, hindi na yan si sarili nga doon Why na sila papel kaya hindi niya kadipid nga kwan? Ang litulig hindi niya kaya kadipid. Hindi ba niya ka pungsod Pilipinas? Hindi ba niya kasunod sa Bacolod? Team lang ganyan nga gintukod nga para mag-participate to sa World Series. Amo na nga insakto na yung istorya da. Nakabati ka mo nga ako ginisang dipid nga ilan ni team ang ining ipadala na India or ang Bacolod abi nagsiling nga iya ginis sa Bacolod. Tina itsuapin nga diri sa Bacolod nag-training. Di makasiling sila nga kay diri sa Bacolod bimo kaysa diri sa eskwelahan sa Bacolod nga mga estudyante gikan ni sa ibang mga kabanwanan pero diri nag-eskwela. That's why ang Bacolod ang ginadala nila. Anong ginadala ng Bacolod? Ang ginadala nila ya ganing nga ngalan ni Asia Pacific ni. Hindi ni ganiya ka Bacolod o Negros Occidental nagarepresentar kani sa Asia Pacific nga mag-compete dito sa Estados Unidos. Do kita pa yung istoryahan daw. Dahil lang. Magkabalik kita banwa pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, Hulyo 5, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong sundalo po ang sugatan sa nangyaring ambush ng mga NPA sa Northern Samar. Ang inflation rate naman sa Pilipinas bumilis pa at nalampasan ang 3-year high sa 6.1%. Ayon po yan sa Philippine Statistics Authority.
Samantala ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos pinangunahan itong kauna-unahang pulong ng kanyang gabinete ang economic issues naging sentro po ng pagtalakay. Ang first ever SONA naman ni Pangulong Bongbong Marcos gagawing face-to-face sa darating yan na July 25 ng kasalukuyang taon. Yung grupo po ng mga nurses nagbabalang madaragdagan pa raw ang aalis na nurses dito sa Pilipinas kapag hindi nadagdagan ang kanilang sahod. Nasa 17 volcanic earthquakes naman na itala sa Bulkang Canlaon sa nakalipas na 24 oras ayon yan sa FIVOS. At sa atin pong sports balita ang NBA at itong mga fans nakaabang ngayong araw kung matutuloy itong nakakagulat na nilulutong palitan daw ng mga players ng Lakers at Brooklyn Nets. Sa pagitan po yan ng mga superstars na sina Russell Westbrook at Kyrie Irving. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mas bumilis pa itong pagmahal ng presyo po ng mga bilihin sa unang 4 na buwan. Yan po ay noong Marso hanggang ngayong buwan ng Hunyo o noong nakarang buwan. Ayon po sa Philippine Statistics Authority o PSA, kasunod na rin ito ng naitalang 6.1% na inflation sa nakaraang buwan ng Hunyo. Sinabi po ng PSA na ito raw ang pinakamabilis na inflation sa loob ng 3 taon. Sinabi po ni PSA Chief and National Statistician Claire Dennis Mapa na mas mabilis ito sa 5.4% noong May 2022 at downward revised naman na 3.7% noong June 2021. Ang naitalang inflation ngayon ay pinakamataas mula nang maitala ang 6.9% inflation noong taong 2018. Maki-update tayo dito sa isinagawang cabinet meeting. Kauna-unahang cabinet meeting po yan ni President Marcos at ano-ano kaya itong mga issues na tinalakay sa naturang pagpupulong. At nasa Malacanang si Bombo Dennis Hamito. Sumentro Bombo Gerald Bombo Evers sa isyong pang-ekonomiya ang pangunahing naging punto ng pagtalakay ng unang cabinet meeting na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dito ay dumating din ang kanyang mga miyembro ng gabinete at naging smooth naman yung mga pag-uusap, lalo't on time itong si Pangulong Bongbong Marcos. Siya na rin ang nagbigay ng ilang puntos para sa kanyang mga miyembro ng gabinete. Bagamat limitado pa yung ilang impormasyon ay pinalalabas hinggil dito, pero may mga initial na impormasyon at ito nga yung tungkol sa aspetong pang-ekonomiya na naging paksa ng kanilang mga inisyal na mga pag-uusap. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Let me call the cabinet meeting to order. We have been given a suggested agenda which we will sort of more or less follow. What I thought we should do is first of all I asked what we have come to call the economics group, which is the Secretary of Finance, the BSP Governor, and the NEDA to give us a briefing, as you said, to give us a briefing on the general situation economically, because I think we can all understand that the most important area that we will have to deal with will have to be the economy. As I was saying, the central policy actually that everybody else will eventually be following will be that set out by our economic managers.
Yan, Bombo Gerald, ang ilan lamang sa mga patikim ng naging cabinet meeting na pinangunahan. Nag-preside dyan si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At kung mapapansin natin ay nakatuon talagang atensyon doon sa aspetong pang-ekonomiya, lalo't may mga issue tayong kinakaharap, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Maliban dyan ay isa rin sa binigyang diin yung issue sa agrikultura, Bombo Gerald, yung ating food security ay natalakay din sa naturang cabinet meeting. Bombo Gerald? Kompleto ba, Bombo Dennis, yung kanyang gabinete na dumalo dito sa unang cabinet meeting? At kumusta yung mga pwesto, yung mga ahensya na hindi pa napupunan, Bombo Dennis? Sa ngayon, Bombo Gerald, ay yung mga miyembro ng gabinete ay na-invite naman sila lahat at dumalo naman dito sa naturang cabinet meeting. Yun nga lang, may mga iba pang posisyon na kinakailangang punan at sa mga susunod na araw ay naasahan yan na makukumpleto, i-anunsyo ng Palasyo Malacanang kapag may formal na dokumento ng pagtatalaga dito sa mga individual. Sapagkat hindi lang naman basta pinipili, Bombo Gerald, dumadaan pa rin sa pagsusuri. Lalo't makapangyarihang commission on appointment din ang dadaanan kung sino man ang kanilang may tatalaga sapagkat napakaselan ng mga tungkuling ngayon ay kinakailangan pampunan, kagaya na lamang ng Department of Health na talagang pangunahing gumagalaw sa panahon ng pandemya at ito rin yung magbibigay ng advice doon sa IATF kung sakasakali na magkakaroon ng mga rekomendasyon, malalaking aksyon at hakbang ng pamahalaan para sa pagluluwag o kaya naman ay muling paghihigpit dahil nga sa may mga panibagong kaso ng COVID-19. Tapos na ba, Bombo Dennis, itong cabinet meeting or nagpapatuloy pa? Well, ang abiso ay tuloy-tuloy kanina. So ngayon naghihintay tayo ng mga panibagong announcement kung ano pang mga aktibidad ang isinasagawa ng mga miyembro ng gabinete at ni Pangulong Bongbong Marcos. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ilinaw ngayon ng Malacanang na itong budget na inihanda ng nakaraang administrasyon pa rin itong ginagamit ng kasalukuyang government or gobyerno ni Marcos. Ito po ang sinabi ni Presidential Communications Operations Office or PCOO Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles sa pulong po doon sa Malacanang. Sinabi ni Angeles na kailangan nilang maghintay sa panahong kailangan ng bumalangkas ng sarili ng budget at ito para sa susunod na taon o sa 2023 na ilatag na ni Angeles Angeles ng Duterte administration ang budget ngayong taon noon pang 2021 na siya namang ginugugol sa kasalukuyan. Nasa 5.24 trillion pesos ang 2022 General Appropriations na nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ginamit sa COVID-19 response, kabilang na ang pagbili ng COVID vaccines, economic recovery at pagdaragdag sa maintenance and order and other operating expenses o itong MOOE ng mga paaralan at universidad sa gitna ng inaasahang pagsasagawa na po ng face-to-face classes. Samantala po, kapapasok na balita ito dahil mayroon daw mga sundalo ang sugatan sa nangyaring ambush ng mga NPA doon sa Northern Samar at maki-update tayo dito sa paghahanda na rin doon sa Kamara sa gagawing itinatawag na State of the Nation Address ng Pangulong Marcos. At nasa linya si Bombo Annalise Soberano. Bombo Gerald, bago ang ating ulat sa Kamara ay nakatanggap tayo ng report hinggil sa 7 sundalo ang sugatan sa nangyaring pananambang kaninang alas 6:15 ng umaga sa may vicinity ng Mapanas, Northern Samar. Sa panayam ng Bombo Radio kay PNP Region 8 Regional Police Director Brigadier General Bernard Banac, mga operating units ng Philippine Army 63rd Infantry Battalion sa pamumuno ni Sergeant Fundavilla at mga sundalo ng 20th Infantry Battalion sa pamumuno ni Sergeant Barakiel ang nagsasagawa ng patrolya nang tinambangan sila gamit ang anti-personnel mines o APM. Pinaniniwala ang mga communist terrorist group ang nasa likod ng pananambang. Ang mga nasabing unit ay under sa operational control ng 803rd Brigade ng Philippine Army. Ayon kay Banac, nakapag-retaliate pa ang mga sundalo kung saan pinaniniwala ang may mga casualties
practice din sa communist terrorist group. Sa ngayon, kinilala naman ni 8th Infantry Division Commander Major General De Leon ang mga sugatan na sina Sergeant Ed na may multiple shrapnel wounds, si PFC Jazz, PFC John, Corporal Rob, PFC ER at si PFC Ron at Private Gil. Hindi muna nila binigay yung kompletong apelyido ng mga ito dahil ginagamot na ito sa ngayon, Bombo Gerald. Pakinggan natin ang ating panayam exclusive kay PNP Region 8 Regional Police Director Brigadier General Bernard Banac. Police units, local police units sa Northern Samar upang magsagawa ng hot pursuit operations laban doon sa mga nagsagawa ng ambush sa mga kasama natin sa Philippine Army at lahat din ng ating mga investigators para tutulong din sa pagsagawa ng investigation at yung pagsasama ng mga kaukulit kaso kung may mga ebidensya tayong makakalap laban dun sa mga perpetrators, mga suspects. Sa ngayon ay masasabi natin na ang primary suspect dito ay mga local communist terrorists dahil sa ginamitan nito ng improvised landmine, no? Yung mga pampasabog. So, sila lang ang gumagawa nito. So, masasabi natin na ito ay mga pinaghihinalaan natin ng mga local communist terrorist group. Yan si Brigadier General Bernard Banac. Samantala, Bombo Gerald and Bombo Ever, kinumpirma ni House of Representatives Secretary General Mark Leandro Mendoza na gagawing face-to-face ang kauna-unahang State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos Jr. na gaganapin sa July 25, 2022. Sinabi ni Mendoza na full capacity ang face-to-face ng nasabing event. Inihayag ito ni Mendoza matapos isinagawa ang second day ng Executive Course on Legislation para sa mga bagong miyembro ng 19th Congress. Ayon sa Secretary General, inaasahan nila na dadalo ang nasa 315 members ng Kongreso at 24 senators, kabilang ang mga miyembro ng Diplomatic Corps at mga invited guests. Magugunita na ang huling dalawang SONA ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay isinagawa sa pamamagitan ng hybrid o mixed live at virtual setup dahil sa dahil sa nararanasang COVID-19 pandemic. Traditional na isinasagawa ang SONA sa pamamagitan ng joint session ng congressman at senator. Kasalukuyang estimated capacity ng plenary hall ay at ang gallery ay nasa 1,200 na katao. Inihayag din ni Mendoza na ang gallery size ay kanilang binawasan. Limitado din ang bilang ng mga media practitioners ang papayagang makapasok sa plenary. Batay sa abiso ng House of Representatives, nasa 30 miyembro lamang ng mga reporters ang magbibigyan ng slot habang ang iba ay i-accommodate sa holding room kung saan magkakaroon ng live streaming. Mula sa Kamara, Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala po, sigurado umanong madadagdagan pa ang bilang ng mga nurses na aalis sa bansa kung hindi matutugunan ng pamahalaan itong kanilang hinaing. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Filipino United or Nurses United Secretary General Jocelyn Andamo, sinabi nitong matagal na raw itong problema mula pa noong pumutok ang COVID-19 pandemic. Sinabi ni Andamo na karamihan sa mga nurses dito sa bansa ay pinili na lamang na magtrabaho sa ibayong dagat para mairaos po yung kanilang pamilya. Narito pa ang tinig ni Filipino Nurses United Secretary General Jocelyn Andamo. In terms of understaffing, matagal na sa aming mga ospital, sa ating mga ospital at sa ating mga komunidad. Pero actually, sapat naman ang ating mga nurses dito sa Pilipinas dahil nung inaral namin ang data ng DOH, hindi bababa sa 120,000 ang mga nurses na kung hindi unemployed, underemployed, or nasa non-nursing jobs. Ang kailangan lang po natin ay gumawa ng mga pamamaraan
para ang mga nurses ay hindi umalis sa nursing profession o di kaya hindi umalis ng bansa. Kasi patuloy pong umaalis ang mga nurses sa mga trabaho nila sa mga ospital o sa mga komunidad dahil sa paghahanap ng mga mas maayos na pasahod, mas maayos na klase ng trabaho dahil sa ngayon ay yung dati na nating problema, mababang sahod, overwork, no? Overworked, underpaid ang mga nurses. Kasabay nito, inihirit ni Andamo sa bagong administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na taasan ang sahod ng mga nurses. Anya na sa minimum pa rin daw kasi ang sahod ng mga nurses sa bansa, lalo na yung mga nasa pribadong sektor. Kaugnay niya, narito ulit ang ating panayam kay Filipino Nurses United Secretary General Andamo. Bombo Gerard, kasi ang entry level sa pribado, minimum wage earner lang sila, no? Napakababa. So kada araw ang pinag-uusapan natin dito, kung totoong nabigyan sila ng dagdag na sahod nitong June or July, 570 na dapat sila kada araw. Pero yung dati pa sa matagal na panahon, 533 pesos lang kada araw yan. Kaya pumapatak lang ng 11,000 pesos mahigit to 12,000 pesos kada buwan. Meron pang nakakatanggap ng 10,000 piso kada buwan, no? Pero siyempre, relatively mas mataas sa gobyerno yan, ang entry level salary na pagtagumpayan namin yung kampanya namin. Dapat salary grade 15 na ang nurse 1 sa public hospital. Dapat nakakatanggap na sila ng hindi bababa sa 32,000 pesos kada buwan. Nagbabala rin ang Secretary General na madaragdagan pa yung bilang ng mga nurses na magre-resign sa mga ospital at mapipilitang mangiba yung dagat kung hindi maibibigay ang itong kanilang kahilingan. At kaugnay niya na muli si Secretary General Jocelyn Andamo. Opo, yun po ang nakikita namin at yun sinasabi namin matagal na magko-collapse ang ating healthcare system pag hindi natin ito na-aksyonan. Pangalawa, yung laganap na contractualization. Libo-libo ang contractual sa hanay ng mga nurses at ang nakakalungkot pa ay sa mismong pamahalaan natin, no? Under sila sa Department of Health. Meron tayong tinatawag na Nurse Deployment Program nurses at saka mga job order nurses na nandyan sa ating mga rural health units. Hindi na sila i-renew ang contract at marami na sa kanila ang hindi na ni-rehire. So, imbis na magdagdag, nagpabawas pa. Hindi ito maganda. At sabi nga ni Pangulong Marcos Jr. noong nag-inaugurate siya, ay magkakaroon ng pagbabago sa susunod na araw. Noong July 1, nagulat kami, merong memo na in-issue na ang mga contractual sa pamahalaan ay hindi na i-rehire. Sila ay mataterminate. Yan po ang tinig ni Filipino Nurses United Secretary General Jocelyn Andamo. Itong DSWD, sinimulan na raw yung paglilinis sa listahan ng mga beneficiaries dito pa rin sa mga ayuda. At nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, eto good news sa mga kwalipikado na ating mga mahirap na kababayan. Pero bad news sa mga kabayan naman natin na napapasama doon sa listahan ng 4Ps o yung tinatawag na Pantawid Pamilyang Pilipino Program o Pantawid ng Pilipino Program. At ito kasi marami yung mga naglalabas ang mga report gaya ng ulat kanina umaga ng Bombo Radio Coronadal, yung barangay councilor na ilang taon na tumatanggap ng ayuda kasama sa 4Ps, bagamat siya ay hindi naman kwalipikado dahil nagbigay na ng marching order itong si DSW Secretary Erwin Tulfo na linisin ang listahan ng mga beneficiaries o yung mga binibigyan ng financial assistance na mga mahirap na mga pamilya.
at sinabi ni Assistant Secretary Irene Dumlao, ang spokesperson ng DSWD, ito ay bahagi ng kanilang mandato para yung mga karapat-dapat lamang ng benepisyaryo ang tatanggap ng ayuda o yung tinatawag na assistance. Mantakin mo, Bombo Gerald, pwede kang makatanggap niyan ng hanggang 4,000 piso depende sa bilang ng iyong anak na pinapaaral. At kasabay din yan ay iniutos ni Secretary Tulfo na bawal yung mga opisyal kawani ng DSWD na naninigaw o kaya ay kumbaga nagagalit pa kapag sila ay nilalapitan para humingi ng tulong ng ating mga kababayan. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni ASEC Irene Dumlao. Doon sa nabanggit ni Sec Erwin, may mga nagpapahatid nga po ng mga hinaing sa kanya, kung kaya nga po ito ay agaran po niya nga tinututukan para po mapagpabuti po natin yung ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Yan ang bahagi ng pahayag ni ASEC Irene Dumlao. So malinaw yung naging marching order, direktiba ni bagong DSWD Secretary Erwin Tulfo. Bawal na yung mataray, masungit, at kung magtrato sa ating mga mahirap na kababayan ay parang mga hampas lupa yung kanilang turing, Bombo Gerald. Yung mga pupila, so gusto niya ay agarang mabigyan ng assistance o tulong, lalo na yung mga nangailangan ng medical assistance at ilan pa na pantawid sa kanilang buhay. Bombo Gerald, Bombo Ever. Bombo Raymond, ano yung problema dito? Kasi nililinis, mayroon tayong mga nababalitaan na kapag close mo daw si Kapitan or yung mga officials ay pwede ka nilang isali dito, Bombo Raymond. So ngayon wala na yung mga palakasan na yan, Bombo Raymond. Well, yun ang direktiba ni Secretary Erwin Tulfo na dapat wala na yung mga kumbaga malalapit lamang kay konsehal, kay barangay secretary, barangay captain. So bawal na mga yun. So dapat yung mga kailangan linisin at dapat magkaroon ng streamlining, talagang tanggalin yung mga hindi naman kwalipikado. Lalo na baka mamaya yung girlfriend ni barangay captain ay kasama na pati yung pinsan hanggang sa second cousin. Ay mahirap yan. Ay nasasayang yung pera na dapat napapakinabangan yung ating mga pinakamamahirap na kababayan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ipinagmalaki ngayon ng Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA na mahigit na 25,361 ang mga barangay sa buong bansa itong nalinis na mula sa iligal na droga. Ang naturang bilang ay mula sa mahigit 42,000 na mga barangay dito sa Pilipinas. Maliban anya sa mga drug-cleared barangays na nasa mahigit 25,000, meron ding nasa 6,000 na mga barangay ang unaffected. At sa ngayon ay meron na lamang daw mahigit sa 10,000 na mga barangay ang patuloy pa rin binabantayan sa ilalim ng barangay drug clearing programs. Ginawa ni Director Derek Arnold Cariona, itong PIO Chief ng PDEA, ang pagpapaliwanag sa Bombo Radio kasunod na rin ng pagkakakumpiska dito sa mahigit 1.7 billion pesos na halaga ng shabu sa Quezon City at Cavite. Binigyang din ni Cariona kaya patuloy pa rin nakakapasok ang droga sa Pilipinas ay bunsod na rin ng mayroon pa rin demand o gumagamit ng illegal na droga. Samantala, tiniyak din ng PDEA na lalo pang pag-iibayuhin ang kampanya sa pagpasok ngayon ng bagong administrasyon ni President Marcos. Narito pa ang panayam ng Bombo Radio Philippines sa Direktor ng PDEA, si Derek Arnold Carion. Sir, nasa bagong administrasyon na po tayo, we'll learn some lessons the past government. Ano pong bagong diskarte nyo po ngayon, ang PDEA, sa bagong pamalaan po, sir? Well, sir, definitely, gaya po ng nabanggit din ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr., ay mag-focus po siya on empowering barangays and of course on the effort of rehabilitating yung mga gumagamit po ng illegal na droga. So, magandang pangitain po ito or magandang headway na direction po ito, no, in regard to yung
anti-drug campaign natin dahil puro law enforcement efforts ang nakikita ng tao dati. Pero ngayon, mas importante rin na under the Barangay Drug Clearing Program, nandyan din po yung tinatawag nga po na intervention for persons who use drugs and for drug offenders. Kaya nga po dalawa yan eh. May rehabilitation para sa gumagamit ng illegal na droga at meron din naman po yung reformation para po doon sa mga drug offenders. So that is where we are going to focus our efforts also alongside yung aggressive na hindi naman din pababayaan yung aggressive law enforcement. Yan po si Director Derek Arnold Carion, ang PIO Chief ng PIDEA sa panayam ng Bombo Radio. Samantala, makibalita naman tayo sa mga kaganapan dahil ang mga kandidata ng Binibining Pilipinas magpapatalbugan ngayon ng galing sa runway sa harap ng media. Kaugnay niyan, may balita si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Ever, Bombo Gerald. Andito tayo ngayon sa Novotel, Manila, Araneta City, kung saan na muling magpapatalbugan ang 40 nagagandahang kandidata ng Binibining Pilipinas 2022 kasabay ng pagpapakilala sa kanila ngayon sa harapan ng media. Dito ipapamalas ng mga kandidata ang iba't ibang klaseng ganda na taglay ng isang Filipina sa pamamagitan ng pagrampa ng mga nakamamanghang swimsuit na idinisenyo ni Justin Aliman at mga sapatos na gawa ni Jojo Bragais. Hosted ito ni na Miss Intercontinental 2021 Cinderella Faye Obenita, Binibining Pilipinas Grand International 2021 Samantha Panlilio, at Binibining Pilipinas International 2021 Hannah Arnold. Dito, Bombo Gerald, Bombo Ever, ay maswerte nating nakausap si Jay Pataw, isa sa mga well-known pageant guru na dumalo rin dito sa event. Pakinggan natin mula sa kanya kung sino-sino mula sa 40 mga dalaga ang may pinakamalakas na tsansa na maaari makapasok sa top 3. I can see number 40, Roberta Tamundong from San Pablo City. And there is also number 31, Iliana Aduana, who is also from Laguna, representing Laguna Province. And number 17, Chelsea Fernandez from Tacloban City. Kasi I can see them as parang they have trained so well based on their profiles and always on the feed, on the news feed. And they are pageant veterans, except for Iliana, who only joined last year in 2 other pageants. And they have been training holistically. So I've heard and so I've read. And they are also trained by the most renowned pageant camps that we have here. Sobrang this year I think it has the strongest contenders na kung pipili ka ng 4 winners, and there will be 4 winners, parang may tapon may sayang. May sayang. Who I hope could join again next year. Kasi ang dami talagang, they call it bardagulan sa Binibini for 2022. Dahil grabe talaga. Yan ang bahagi ng ating panayam kay Jay Pataw, isang pageant guru. Samantala, Bombo Gerald, Bombo Ever, kinabibilangan naman ng Binibining Pilipinas Charities Incorporated at executives ng Binibining Pilipinas 2022 ang sponsors ang magsisilbing judging panel sa event na ito. Dito rin ay ang releasing ng teaser ng brand new Binibining Pilipinas theme song na inawit naman ng siyempre paborito kong P-Pop Kings na SB19. Samantala, habang magbibigay naman ng special performance ang isa pa sa pinakakilala na P-Pop girl group sa bansa na Fourth Impact. Bombo Gerald, Bombo Ever. Oo, talagang patalbugan pati yung suot mo dyan, Bombo Marsano, na outfit. So ilan lahat yung magpapatalbugan mamaya dyan ng mga contestant? Bombo Gerald, bale, ngayon, 40 kandidata, 40 ladies magpapatalbugan ngayon sa swimsuit dito sa event na ito, Bombo Gerald. Okay, Bombo Mars. Live mula dito sa Novotel, Manila, Araneta City, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala po, sa mga balita sa probinsya, itong supporters daw ni Mayor Sibuma ay nagsagawa ng peaceful rally doon sa Agoo sa La Union at si dating Mayor Erigel nakatakda namang iproklama sa COMELEC dito po sa Maynila mamayang hapon po yan at nasa linyang Bombo Radio La Union. Rally abaga sa protest ni Frank Ong Sibuma na siyang nanalong alkalde ng bayan ng Agoo La Union sa nakaraang May 9 national and local election. Sa nakikitang pagtitipon ng mga taga-suporta ni Mayor Sibuma ay sa harap mismo ng COMELEC Agoo na nasa likuran ng munisipyo. Todo batay naman ng mga tauhan ng Agoo PNP para masigurado ang seguridad ng mismong munisipyo dito sa Agoo La Union. Ito ay pagpapakita ng suporta kay Sibuma matapos ipag-utos na Commission on Election o COMELEC 72nd Division sa Municipal Board of Canvassers o MBOC sa Agoo na ipawalang visa ang proklamasyon ni Sibuma bilang nanalong mayor ng bayan ng Agoo na pag-alaman ng Bombo Radio La Union kay Atty. Joel Hines, Provincial Election Supervisor sa lalawigan na ngayong araw, July 5, 2022, bandang alas 2 ng hapon, ang itinakda ng Commission on Election na pag-reconvene ng MBOC para ipatupad ang naging kautusan ng COMELEC na kanselahin ang proklamasyon ni Sibuma at nabidahan ang Certificate of Canvass of Votes para iproklama si Mayor Stephanie Erigel. Sa balita, ayon pa sa balita na pag-alaman din ng Bombo Radio La Union kay Atty. Joel Ines na mamayang hapon ay pinaghandaan nila ang pag-convene ng MBOC sa COMELEC Central Office Manila. Ayon kay Ines, kasama niya ang MBOC na nagtungo sa Manila para ipatupad ang nasabing kautusan. Noong May 13, nag-file ng petisyon sa COMELEC ang isang Alma Panelo na nagsasabing hindi residente sa Agoo si Sibuma, taliwas na sa inilahad o ni Sibuma sa kanyang Certificate of Candidacy na nanirinahan ito sa kanyang bahay sa barangay Santa Barbara, Agoo La Union, 15 buwan bago ang hahalalan noong May 9, 2022. Ngunit nabalabas sa dalawa o manong certifications na ipinakita ng petitioner bilang ebidensya na hindi pag-aari ni Sibuma ang sinasabing bahay sa nasabing barangay pagkos ay residente ito ng kalapit na bayan ng Aringay, La Union. Sa panig naman ni Sibuma, nagsubiti ang kanyang mga abogado na mga dokumento na nagpapatunay na ipinanganak at nag-aral sa Agoo, mga binayarang bills mula sa kanyang sinasabing bahay, ngunit hindi naging sapat na ebidensya. Hindi na rin nag-file ng motion for reconsideration ang kampo ni Sibuma. Dahil dito, naglabas ng ruling na final at executory ang COMELEC 2nd Division laban kay Sibuma ang 5-page writ of execution na pirmado ni Commissioner Socorro Inting ng COMELEC at inatasan ang MBOC na ideklara si Steph Erigel na nanalong mayor ng bayan ng Agoo La Union. Kasabay ng pag-reconvene ng MBOC sa mga COCs ng dalawang magkatunggali sa Commission on Election Intramuros, Manila, ang nakatakdang proclamation ceremony kay Erigel sa COMELEC headquarters ngayong hapon, araw ng Martes sa July 5, 2022. Kung maalala, nanalo si Sibuma sa pagkabayor ng bayan ng Agoo sa boto na 21,364 votes laban kay Erigel sa boto na 16,603 votes. Mula dito sa COMELEC office dito sa bayan ng Agoo La Union, nag-uulat para sa Bombo Network News si Bombo Daniel Asabal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 dito sa La Union. Basta Radyo, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pabalik mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa 35 minutos sa nakaligad sa tagdang alas 12. Sa ito niya panumbalik banwa, itry natin nga maka-connect liwat sa kay Mr. Jan Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag
kung madumduman sa itong mataga palamatay sa nagligad nga si Mana, ang interview man nato din si Mr. Jan Chong, may kanta na sa sining dumadugay na nga wala pagyapo madesisyonan ang ining problema sa mga empleyado sa nga Bacolod City Water District. Ang unang pagwa nga resolution sang Civil Service Commission nga mo nga i-reinstate ini sila sa ilayang kung ano man ang ilang posisyon, ano man ang ilang trabaho sa Basiwa. Pero nag-apilar ang board sang Basiwa sa Central Office ng CSC o Civil Service Commission. Kag until now wala pa madesisyonan kung bala ano ang mga desisyon sinisang Civil Service Commission. Dapat mapadasig ini kay makaluluoy ang mga empleyado sa Basiwa nga nadulaan sa trabaho. May mga pamilya man ini nga nagahangla. Di si Mr. Jan Chong, siya to ang nagkuhan subongo nga sinig to kung basi ma-facilitate niya nga madirekta makamuno sa kay CEC o kon Commission on o kon Civil Service Commission niya Chairman Nograles, basi makuhit dito bala kay mapadasig ang paghihimo sa resolution. Although wala man naton ginadiktahan ini, pero kung basi pwede pa bala ma-expedite, why not? Tanaw na itong karoon dugay-dugay, no? Kay naka-schedule kita nga mag-interview sa kay Mr. Jan Chong kag ina ang aton pagabalikan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintulaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon. Pabalik na ba kabayan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa 45 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. Sa piyak kalinya kaupo na naton si Mr. Jan Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag. Sir, mayong udto. Sir, mayong udto sir, no?
sa tanan nga listeners ng Bombo Radio, mayang ugtog sa tanan, sir. Gusto na namon may baluan, no? Ano na tong update, sir, sa atong gin-mention ko si mo sa nagligan ng interview naton. Ang problema bala sa sining mga empleyado sa Masiwa nga ginapahalin kag sa initial nga ruling sang Civil Service Commission ang ini sila hindi dapat nga palinon, illegal ang pagpalin sila, dapat i-reinstate ini, pero wala sa gyapon ma-reinstate kay daw ara pa da ang desisyon sa central office. I understand nga daw may connection ka sa chairman sang Civil Service Commission. Natigayon na sir nga mapalabot mo ng ini nga concern sa ilang central office. Yes, sir. No, well, in fact, last week pa pag nag-istorya na kita, no, napalabot na, sir, no, ako gapati nga hindi na magdugay, sir, no, nag-request kita sang appeal nga kung pwede in favor of the humanitarian consideration, no, sa mga nawad-an sang trabaho. So, ginayo na itong kung pwede, no, nga mapadasig-dasig tani, no, ang pagpagwa sang finalan executory from Central Service Commission, no. At pinakita ta, Sir Daniel, ang burden bala sa mga tao nga nawad-an sang ubra, no. Pag ina sila balaan naman na, no, nga may covered sila sa protection ng civil service, kag ang decision sa civil service na buwan naman sa ila, isubong nga may appeal, no, nag-appeal ang respondent. So gapati ko, sir, sa aton nga intervention, kag aton nga sulat address dito, makagwa, no, kag ma-favor kag magpadasig-dasig sir ang aton nga pagwa sang resolution regard sa nag-request sa ato, no, kag ako nagapati, sir, nga hindi naging man mag dugay-dugay siguro kay tungod nga may ginaayo kita nga mapadasig kag tagaan dayon sa nga final ang decision man mismo sa civil service, Sir Daniel. Ati sige mayugid, no, kag mayo nga balita para sa aton nga mga kulturan nga mga nangin empleyado anay sa Masiwa nga ginapahalin, no, kay amo na gani hambal ko gina nga makaluluoy man ini nga may mga pamilya man nga ginasagod, kalawig na gid nga wala ni isla sa nga trabaho kag ang paborable nga desisyon ara na kun tani abot kamay na bla pero way pagidyapon at kaya tubtub sa sining matinion way desisyonan way panaog sang ruling ang Civil Service Commission. By the way, sir, ang iban pa naton nga ginatutukan nga mga issue do until now daw wala pa maghapon sang kaangay sang sining problema to sang mga farmer beneficiaries sa Bago City, no, daw until now wala pa gyapon to so may update kung bala may ara na sang execution sa reinstallation sa sining mga farmer beneficiaries. Sa imo dra sir wala sang communication o kung wala naka-communicate ang DAR kay ang last nga communication namon, ang last nga pag-interview ko kay pag-istorya sa information officer sa Department of Agrarian Reform nga hitsuho na lang nila may pila ka mga meeting sila kuno patigayunon kag pagkatapos ini inform ka sa ila sini iyang tika nga pagaymuon kung may ara man reinstallation nga matabo. Wala pa so far subong sir sang communication sa imo da. May last communication si RD sa akon, sir, no, last communication niya I think last week, no, na-receive kong communication niya nga gina-refer man yapon kay Parpo, ini ba si Engineer Pigrua, no, although migo tawan ni. Di amo man nagyapon si Pigrua refer to Maro, no. Then amo na permi ang ilang rason refer. Pero kita ya, sir, may gina-preparar kita nga action, no. Kung hindi nila matuman na sa region, sa province, ano pa nga mga department dira, no? Yung final siguro, Sir Daniel, no? Di kabalon na ang tananda na ti ara man ta subong yapon sa part ng suporta kay President BBM. Hindi na nila pagulaton mabot sa puwen pala, Sir Daniel, nga mag-create pala, Sir Daniel, sa problema man sa part nila. Tani na lang ako na ayo, no? Ayo lang ni Sir Daniel, apila ni sa public, kag sa especially
sa Dar province, sa Dar region, kasi sa Dar sa Tago, na ubrahon na lang sila tani kung anong eksakto kung anong in accordance with law. Kaya naman tanan, Sir Daniel, may CLOA na, may order ng region, may order na ang national office, no, nga i-facilitate. But until now, I don't know what is the reasons behind hindi nila mapadati. Hello, sir. Kung sila lang ginaguro, Sir Daniel, makasabat, so kita hindi kita maguntat, no? Sa sauli makalapot kita sa congressional inquiry kung kinalanon, imuunta para lang mabuligan ng mga tao nga para sa akon daw, hindi na bala, Sir Daniel, matagaan sang tagaan pagtamod tungod bala sang ginatawag kakulangon man sang connection, kakulangon sa kwarta, kakulangon pa sang alam, Sir Daniel, no? Galamo na lang na sila. Si amo nag-isabla, Sir Daniel, nga although sa part ng task force kasanag, no? Wala man ta sang isustener kundi nga ang mabulig talanggid lang amo pag-facilitate sang ilang mga complaint nga makalapot kaya, Sir Daniel, sa proper authority. So aning proper authority naman nga ginaayo naton nga madasig-dasig daw kadamo bla, Sir Daniel, sang mga daw siling naton guro alibay or whatever, no? Pero kita ya, Sir Daniel, I stand for the people, no, sang nagakinanlan isang bulig ta. Sustiniron ta ni Sir Daniel, sustiniron ta ni nga matagaan gidustisya ang mga tao nga palapit sa aton. Oo, amo gani. Ang nagakatabo subong sa siling issue ni o kunin problema sa mga farmer beneficiaries na sa may syudad sang Bago, kaya daw gina-dribble sa pa matyagan ko sang taga Dar, nagampang sila guro basketball, daw gina-dribble nila ginapasapasang bula, sir. Daw mo kasi Daniel lang aton paglantaw, no, daw gampang la basketball, no. Oo. Pero at the end of the day sila gapon masuffer kung we like it or not. Sila yung mga concern agency nga mo ang mga ma-implement kini, no. So at the end of the day sila gapon masuffer, Sir Daniel, kay kita yaga pati kita, Sir Daniel, sa ginatawag nga legal procedures, no, pati man kita nga may layi kag being the public service, being the public servant, no? May mga rule nga ginasunod kita, no? Alintihan mo lang na dito may mga delay, may mga proseso mga ginasunod kita. Pero at the end of the day, matagaan ginaiya hustisya ang tao nga nagakinalan hustisya, Sir Daniel. Ate, sige, basta ato ni mo, naman niya ang nagkakadapat kung makalabot niya sa Office of the President, di palabot na to, nang ining concern, kaya daw kasulit-sulit na ni, bisan niya kita gani mismo nga nag-contact dito sa DAR ka magkuha sang update. Daw may mga tendency pa kung isa nga daw may time man nga magsabat, may time man nga wala gasabat, may time nga daw wala na gid, no, daw nabutan lang gid sa alimunaw ang ining problema o kung ining plight sa aton nga mga farmer beneficiaries nga makaluluoy man nga dapat panguman ni sa subong ti karon kay ang mandato nga sang presidente daw tutukan gid ang agriculture basi bala kon ti way na lang siguro sang basulay kon ang ilan nga mga ngalan nga pinang-mention mo to magkalabot sa opisina ni Presidente Marcos. Yes, sir, no? Amo na, sir, ang aton isa sa aton nga imo nga step gid, no? Nakabalo man ang iba, no, kung sino ang aton nga mga ginapang bunggo gani, no, nga way man kita sang may ginakadlukan da basta ra lang sa eksakto, no. So ako gani pabalo na kung daan sila, Sir Daniel, nga at the end of the day basi bala, no, mabot sa point nga ang isa sa aton magainulsol, no. Tani palang apila man lang ni Sir Daniel, ugahon lang nila tani kung wala sila may ginaproteksyonan da, why man sila sang ginatago, why not explain nila kung anong reasons nga aga-delay, anong reasons nga may mga something ginapangitaan nila yung paagi nga madilit. Daw sila yung instead ng tao matag sang trust and confidence para sa aton nga government service, doon tao ginatagaan nila magmalisya bala. Mamalisyahan mo kisa, Sir Daniel, no? Why man taga-tumod siya kung sino. Dapat tapos mo ng puwen ko sa government service kisa sila malagatag malisya sa mga tao nga magduda sa ila ginatrabaho kung ano, no? So, pulitan ni Sir Daniel bala na maintindihan man nila ang rules ng ila trabaho sa ganong commitment nila sa natawag public service. Kay ang public service is public service, no? So, hindi sila yara niya, Sir Daniel, para imuon ta sila ama, imuon ta sila na silang boss, na hindi ara na sila para magserbisyo.
sa katauhan sa ngalan sa Republika ng Pilipinas. Aha. Sige, sir, salamat gisi mga oras kaga mayong hapon sa liwat. Thank you very much, sir. Thank you very much. Dapat dapat kabaran si Mr. Janchong, no, amo naman lang ni aton nga padulungan sa pila ka mga concern, pila ka mga problema nga nagatublag sa palibot, no? Ang basiwa, mga empleyado kag mga CARP beneficiaries dito sa Bagong City ahay nagbulos na lang ang bago nga presidente sa pungsod Pilipinas. Si Presidente Rodrigo Duterte amo man iyang mando sa Department of Agrarian Reform nga tutukan kinang ining problema sa mga kadutaan, ini mga benepisyaryo nga wala gyapon matagan sang duta nga dapat nagapanguma na ini sila. Ti daw amo man tong huro-huro sang nagligad to ni Secretary Castriciones ang Department of Agrarian Reform. Pero natapos na lang termino sa presidente, nagbago na lang ang sekretaryo sa Department of Agrarian Reform, amo lang yapon banwa. Madamo lang yapon sa mga kautura naton nga matutud nga benepisyaryo nga dapat amo na nagapanguma kag ini mga kadutaan nga wala nila maangkon, bayad na ini sa gobyerno kag in VOS na ni sa tag-iya. Pero nagagawa subong sa gyapon ang nagapanguma among tag-iya. Nagadoble ang iyang benepisyo ba? Nabayaran na sa gobyerno, siya pagyapon ang nagaprodukto. Hindi mayo nga kuani, mayo daw mayo panglapdusan sang latigo. Department of Agrarian Reform nano ni ang aton nga hilay imbis sa mga mangunguma dito sa mga manggaran nga may mga malagpan nga kadutaan amo na. Nila ang rason sina diri. Nagligad pa rin natin gina-follow up kag nagligad pa rin hambal nga sige ara na nag-meeting na may dason simana ba si ara na nalabutan ng pila ka simana natapos lang bulan sa Hunyo, naghulyo na wala pagyapon. Ano ni kantang Enero Pebrero hasta nakalabot sa Disyembre. 2 minutos na nabilin ka magadangan kita sa tag na nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhan ay sa udto. This time mga kabayan, kuha na ito report ni Bumbuan Sindol Sorilla. Ini may kagtanan sa pahayag karon ni Councilor Al Victor Espino nga buwas gini may baluan. Ang official nga o kung official na ginato yung may baluan buwas, ang mga pungko nga mga bago nga mga committee chairman o kung chairman sa nga pila ka mga committee sa isang gunang panlunsod. So may mga changes na ini kay tungod nga kambyo administrasyon naman subong kag buwas gani sa ilang sesyon magatambong diri si Mayor Albi Benitez bilang amo na ning nangin tradisyon no sa pagpungkos ang bag-o nga nailiher nga mayor ang pag first session mga kabyanan sa iyang administration siya magatambong sini. Magatambong diri kag diri man dayon makihibaluan ang chairmanship sa tagsa ka mga komitiba sa sagunang panlunsod. Yan ang report sa Piyang Linya Bumbo Sindol Sorilla, please come in. Bombodan ang committee chairmanship sang tagsa iya ka mga konsihal sang syudad sang Bacolod kay buwas na gid niya mahisayran no ini lain bala Bombodan ang natabo sini kumparar 3 years ago sang pagbag-uman sa administrasyon kundi sa subong niya Bombodan amon gani sa report nato na majority sang konseho iya sang grupo Asenso sang 3 years ago sang bag-o natapos ang eleksyon majority sang konseho iya sang grupo Progreso so kumbaga Bombodan na nagbalikan bong no kag sa sini normally gakatabo antes ang session like days before sang session nahisayra na Bombodan kung sinong ma-handle sini nga komitiba kag do ka formality na malang bala pag abot sa session hall so buwas nga adlaw gina-expect naton nga sa session hall buwas no medyo ipagidya may balawan kay why pa sila nag-admiter kung anong ilang mga komitiba kay wala na hisayran to sa meeting kahapon. So ang hambal ni ang isa sa mga miyembro sang Team Asenso sa majority si Councilor Al Victor Espino hamalat buwas na gid na may balawan ang committee chairmanship Bombodan
Kay kahapon sa ila nga meeting, di ba laway sila sang agreement dito kay because nga yung mga interesado man sa amuning mga komitiba, no? So wala to nahisayran bombodan, no? Hambal niya, ibuwas na lang gid na kung ano, pero siya personality, syempre ang gusto niya kung siya ang pamangkoton sa Committee on Laws ang iyang akwaon, no? Bombodan kag isa man sa dako yang committee bilang isa sa mga senior dira sa City Council. So medyo tanawon pa mainit na ang diskusyon buwas nga adlaw bombodan, no, sa konseho July 6 sa ilang inaugural session nga prior gid sang pagsugod sang session may appearance si Mayor Albi Benitez. Bombodan pamatian tabala ang kabahin sa ato niya nga interview sa kay Councilor Al Victor Espino. Milyaran sa isa ka caucus with the new and the returning members of council, no? Kompleto kami dito tanan except for Councilor Emang. The council was complete including our sectoral representatives, ang aton ABC kag ang aton nga SK. No, but ang reaction was, I think, wala pa resolution ang tanan, no? Well, that is correct, no? As a matter of fact, ako hindi man ko gani kinsindi nga mamangkot sila kung anong mga committees ang gina-prioritize namon, because ako gani isang una sang ara ko sa majority wala man ko kinpabalo kung ano ang committees kagin prioritize, because I want to serve in some committees that at the end of the day gali na desidihan naman sang at the time we were the super majority. Ako upod na gid ko sa partido, wala pa ko kabalo gani nga nadesidihan na galing mga komitiba. But then again, with that aside, we take it all in stride and accept, no? Of course, the majority will always dictate the tempo in any collegial body. And the Sangguniang Panglungsod is not an exemption to that. Karon ko Councilor, tanan ka more... Except for one. Si Councilor Emang was not present. So, Late. I have no idea. But when I was there, wala siya sa caucus. Ara kami tanan, including the sectoral representatives, the ABC and the SK, except for Councilor. Well, nag-discuss gin-saysay ni Vice Mayor El Cid, no? As head of the Sanggunian, kung ano ang mga ginpang-introduce yung mga staff which are in charge for sang amon ni individual staffing, and ang amon nga mga researchers, ang amon nga mga technical assistants, ang amon nga kami, there are 8 councilors. If of course that is a facility that is accorded to all members of council to call for a division of the house, but at the end of the day it will be the majority nga mag-decide sina. So kung 4 abi ang ara sa piyak and they call for a division of the house, since 8 kami, that would be deemed as an exercise. That is one of the first orders of the day, is to designate the floor leader. Because the floor leader will dictate the tempo of the deliberations. So ikaw Councilor, personally, sa diin ka komportable or gusto mo nga committee nga kwaon mo? Well, subong the fact is, no, that I am a senior member of the council. This will be my 18th year as a councilor, or 21 years as if I finish this term, 21 years as councilor in the city of Bacolod. So, ang akon nga ginalantaw, there are very, very challenging committees in this 11th council. Ginalantaw naton nga ang challenges para sa pagsug alaw naton kag pagbato naton sa pandemya is still there. So ang akon, I would like to serve in the committees sa which we could reflect sang aton nga concern sa aton nga mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Sa subong ang pinaka-senior, yes, I think it would be me. I would be the most senior member of council in number of years served in the council. So committee on laws? Ako, I've served, no? I've served as the vice chairman sa Committee on Laws kay former Councilor Dindo Ramos. So that committee also is hindi man malayo sa aton, no? So that is one of those committees that I am very interested to serve in this term. Bumbuan. Puti ang banya asang
bombodana sa buwas na lang na mahibaluan kung ano gidang ila sini nga mga committee chairmanships abi no sa sangguniang panlunsod sa syudad sang Bacolod. Kay again, wala gani sila nag-agree bombodan sa supposedly caucus nila kahapon. Nga mo man nataning isa sa mga intention dira. But wala na. So meaning mahibaluan ta ni buwas nga adlaw anong matabo sini no kag tanawon ta kung ano nga mga committee chairmanship kung sino man ang majority floor leader. Definitely ti mahalid sa Team Asenso. Information gani naton dra si Councilor Espino man posible mangin majority floor leader no. So amo na no hibaluan ta subong niya sa pagsugod sang administrasyon ni Bombodan. Bumbuan. Ano Yes. pa matud ang report ginabato naton nga daw subong pa lang may pagdisgustuhan na kay may ara nga isa nga gusto amo ni nga komitiba pero do nagkanto do laban-laban kun do makanto sa pihak kag may mga assignment sa nga chairmanship nga daw hindi favorable sa pila ka mga miyembro sa sanggunian. Amo na gani Bombodan no. Amo nang rason kun nga ang wala yan na na desideran no. Amo nang syempre basic nga rason nga wala na desideran kahapon no. Pero do may budlay ni abi kung may ara diskusto mo kay hipos-hipos lang pero may kalaing ang buot. So wins na matabo sina Bombodan no. Maski pa may gusto ka ti ang realidad ng sitwasyon kay kung hindi ka mo yung majority sa konseho do way kagid may mahimo do mapahuway kagid sa banga no. So ang mabilin man lang niya. Oo, ang mabilin no ti amo na dira ang mabilin nga do hindi gusto ya sang kadamaan amo na da ya Bombodan. Excited ako nga mabatian ng sesyon sang sangguniang panlunsod Bumbuan. Kaya mabatian ining mga bag-o nga mga nailiher no kay para mabalaan tagid kung ano gid ang ilang abilidad sini. Yes. Amo man gani no sa mga bag-o ni may mga new faces kita Bombodan no sa konseho sa tanawon ta kun ano ning mahimo nila iya sa konseho man Bombodan subong gani yati sa konseho isang nabilin nga abogado si Councilor Reniceto Nofero sang una ya Bombodan pila na ka abogado mo no. So isa subong. So we'll see pero hindi ba nabutang balo kundi abogado hindi nakbalo no Bombodan pero amo na no hindi so bantayan siling nga exclusive lang hindi sa mga abogado ang kaalam so Bombodan kag ang naihibalo sa panggobyerno. Correct no insakto na no so ibalo nato ni Bombodan anong matabo sa 11th Council na ni Subong no sa sangguniang panlunsod sa syudad sa Bacolod. Mainit-init man nga ginabantayan Subong kay Subong pa lang duway na nagariliglahan ay sa committee chairmanships. So pa lang gani duway pa magtaguri duway pa gani mag-init sa pulungkuan si Mayor Albido may mga disgustuhan na nagkatabo sa konseho. Oo, gani man. Mainit-init na Bombodan, no? So, amo nang bantayan naton man buwas nga adlaw sa sesyon sa makatapos sa sangguniang panlunsod sa syudad sa Bacolod. So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilla. Report gikan sa aton nga government center kag ini nga payag di Councilor Victor Espino nga may kantanan sa mga chairmanship. Amot ano gid na ang problema ano ginabla ang dako nga issue sa chairmanship man. Kung yatag simo ang kangay sina iyang chairmanship sa sina komitiba tinga mapili gid kita abi kay ano ang but gali silingon nga magsagad kita kapili. But silingon gali iya nga ang aton nga pagpadalagan nga magserbisyo sa banwa may mga reserbasyon. Hindi ba lang nga nagpadalagan kita kay para magserbisyo kita sa syudad sa Bacolod sa mga katawhan kaya mo man ang aton promisa sa mga tawo. That's why nga ginbuto gani kita kay ang mga tawo nagsalig sa aton nga magaserbisyo kita. Gali kay piliun talang ang kung anong nanaluyagan tanga iserbisyo. Dapat wala na iya dulaon ta na iya ang mga
ang mga pagdisgustuhan ay o dulaon tanay ang aton nga pamatasan nga daw mapili kita sang chairmanship sa kung ano nga komitiba nga may ara komitiba nga malain da, may ara komitiba nga maayo. Magluwas na gid lang siguro kung may ginalagas ka nga lain pagid. Kay ang kalabanan kasami nga babatian ko kung nga may nagapili isang komitiba, kay may ara kuno komitiba nga dako ang pundo. Kay may ara komitiba nga gamay ang pundo. Ti ano gali ang mabuti pangup sini? May ara gali kita ill motive sa aton nga pagpadalagan. Nagpadalagan gali tiya hindi para magserbisyo sa banwa, maserbisyo kita sa aton nga bulsa mo na. Ano ang issue sinadira sa bahin sa nga komitiba? Kung sa committee on committee on market, committee on health, committee on ano pa kinatawag mga komitiba sa police matters and peace and order abe sa committee on finance kag iban pa. Ano ang problema sinadira? Anong problema sinadira kung sa din ka manda matupa? Kay way man nagyapon naga pagguba sa imong ngalan o kung way man magbuhi ng imong ngalan da, councilor ka man gyapon. Ano ang problema? Kay way man kita sabihin nakita nga problema da. Ang problema lang kung hindi ka kabalo magtrabaho. Ang problema lang daya kung ang imo yang pagpadalagan kay may lain ka nga katuyaan kay problema kay kung hindi mo mauyunan ang komitiba. Kaya ba siya wayway ni pigado ni komitiba ni. Tikon ang katuyaan nyo sa pagpadlagan sa pagserbisyo sa banwa, why na kabilinggan kung ano man ang komitibang kaptan nyo da? Kaya nga sa inyong mind, sa inyong paminsaron, amo ang pagserbisyo sa katawan. Ti subong pa lang ko tinibis-tiwis sa kamuda kay hindi na kamo maglibati sa komitiba nga pag-uyatan. Ay sus, padugay-dugayan nyo man, hindi man nga magpagwa nga or hindi man nga ilantad nyo dahil inyong matutuon nga himbis. Bago pa lang ganyan, nagaguluan ng matutuon nyo nga himbis da. Ay nano nga, doon nagapakuno-kuno kita yang pakuno-kuno kita nga amuning himbis naton kapino, amuning katahom, gali kay leeng-giling himbis ta. Kung sa isa pa, nagpaabo-abo kita ya. Mga councilors, hindi nila pag nalainan ko magpamati, no, mga city councilors, nalainan ko magpamati nga hindi ka mo magilisugot sa kung ano man nga komitiba pagkaptan nyo. Dapat, bisan ano man nga komitiba matupa sa inyo, nga kamuya mga chairman sila dala, batunon! Kay gusto nyo man bala trabaho, gusto nyo man bala magserbisyo sa banwa, gapatay-patay kamo kampanya kay butuhon kamo tapos kay nailihir kamo sang mga katawhan kag may ara na nga mandato sa inyo nga trabaho sa pagi sa komitiba nga inyo pagkakaptan nga kamo maging chairman, mapili pa kamo? Ay nano nga kalain pamatian, kalain na nga daw hindi mayo ka negatibo, hindi na nga magsagad kamo diya ka nagsagad ka mo diya ka sinungguranay, kagasagad ka mo diya ka hindi ka mo magilibati da kay tungod lang sa chairmanship sa komitiba. Ay naano? Hindi gali wala ka mo gali isang sinseridad sa inyong pagpadalagan. Way ka mo sang sinseridad sa ginambal nyo sa mga katawhan nga kamugid ang pilion. Kay samtang kamugin pili nga mangin membro sang konsiho, kamo yan mapili man kamo sa inyong trabaho gali ya. Mapili kamo sa trabaho nyo kay kundi nato yung mayo nga komitiba do mo yang gusto nyo kaptan. Ay oo. 14 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. This time ko ang report ni Bumbo Dennis Rubica. Ginapreparahan na ang mga magapadalagan sa panabuton nga eleksyon hindi sa barangay kag SK sa eleksyon sa mga councilors kung sino presidente sa Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter. May mga may inkwentuhanay naman nga matabo sa kung sino ang nga papungkuon bilang presidente sa Councilors League
Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter. Ano ang sino ang ginatumod karon nga posible nga magapadalagan kag himuon naman nga presidente sa PCL? Amuning si Julius Martin Asistio. Daw muning isa kuno sa ginaduso. Ti sino mangin kontra niya si Bumbo Dines? May mga pangontra na. Sige, sapya ka linya. Bumbo Dines Rubica, please come in. Yes, Bomodano, confirmar ni Mayor Salvador Bading Escalante, nga Secretary General sang UNEGA, nga ining si La Carlota City Councilor, no? Julius Martin Asistio, muna siyang pata ni Congresswoman Perer, kag siyempre siya lang stepson ni Vice Governor Jeffrey Perer, nga si Councilor Asistio magpapili sa pagka-presidente sa Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter. Bombo Daniel, ako bago na tapos sa election, no? Ano naman, no? Kahit iba na bumudan, may bago nga set naman niya sa mga city councilor, kahit natapos naman ang main na yung election mo. Kahit yun mo duman na ito ng tagpamati, ang nagpungkos ng ligad, nga presidente sa PCL Negros Occidental Chapter, sila city councilor, no? Ryan Gamboa. Sang grupo sang Love Negros, Bombo Daniel, so ti mo lang local party din sa atong probinsya ang Love Negros kag Onega. Posro sa kahapon sa kay Mayor Bading Escalante, sa mo ni ang Secretary General sang Onega, nga so far ginakuan pala base magpatigay pa sang mga pag-istoryahanay, no? Kay so far bumudan from the part sa Love Negros sa grupo ni Governor Lacson, wala pa man niya sang may nagkonfirmar, no? Kung balati si City Councilor Ryan Gamboa Silay magpapili liwat sa PCL President, or basi may bago naman sila yabing padalaganon man, no? Bombo Daniel, kung may ara sila sing manok, sibility may ara man may bungguanay naman sa part sang Love Negros kagunega sa pagka-presidente sa Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter. Bombo Dan nakatibalan ta subong Dresha Negros, no, ang chairman sa UNEGA, of course si District Congressman Alfredo Marañon III, kung si Congressman Sir D. Marañon, sa bahin sa Love Negros, of course si Governor Yunyubong Lacson, Bombo Dan, no? Basta may mga istoryanay pa man, basta may mga arrangement ang ambal ni Mayor Escalante kapon, kay kung wala sing arrangement or wala business na ito, basta may araga, may kontrahanay naman, no? Sa bahin sang pagka-presidente na sa Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter. Bamudan. Pamatihan ta ang konfirmasyon ni UNEGA Secretary General Mayor Salvador Bading Escalante. Well, wala pangit ko ka-istorya sa iya personally, but the congressman already called me up, Congressman 30, informing me that Councilor Asistio is interested in running. And I've talked also with our councilors, daw positive man sila. So we will see what will happen. No? I hope wala. No, kasi the governor and the vice governor are very close. So I'm sure na istoryahan nila prior sang ina na mga announcements. No? But then again, motohambal ko kay Kong 30, you have to meet Una and Love Negros, you have to meet para ma-trash out ni beforehand. Bamudan mo itong informasyon, no, ni UNEGA Secretary General, no, Mayor Salvador Bading Escalante, no? Di balon tabanin sa side sang Love Negros,
kung sino man ila yung manok. Bumudines. Yes. Bisan sin Olanda sa Ilada, sa Love Negros man o sa Origa. Ang importante, matrabaho lang. Correct. Sakto na Bombo Dana. Sa hindi umanda, basta importanteng serbisyo. Kahit kung sino dili bumuda na mapilian nga presidente sa League of the Philippines, Negros chapter, amo na bilang ex-officio man ni member sa ato sa Kaliang Pinalaliwigan. Siya di mo pungko sa SP para magrepresentar man sa tiglawas sa aton nga mga councilors, city councilors, diri sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Bamudan. Speaking gali sa sesyon, subong mablong nga hapon, tulotambay ta daw kay Negros sesyon magkaroon sa ato sa Singko ng Panalawigan, 2:00. So, nabalanta nga do halos mga re-electiones mga ato mga board member sa probinsya, pero may duwa na mga bago nga mga nagsulod, nga mga board members sa Negros Occidental from the 4th and 5th district sa aton nga probinsya. Si sa 5th do si board member Oxinio, kag sa 4th district dire si board member Yulo. Do bata ni siya ni Mayor Yulo sa bago. So maraming mga changes karon diri sa aton na sa Pinalaliwigan, duwa man ni ang bago diri the rest mga elections na libombo. Dahil pumantayan tayo karon na mga kaganapan diri sa inaugural session may karon siyang Sangguniang Panlalawigan. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. May nagapamangkot di kung sa diin dampi ko na may aksidente. Kay daw na may ang nagapamangkot dito si Sinone. Sige lang i-follow up na nato si Glenn Vic Talidong gapamangkot kundi ko dampi ang may aksidente nga natabo kay update mga isa update kay asawa niya kuno ang nabangga. Sige ipa-follow up nato na abi Bumbo Harold kung sa din na nga aksidente. Okay, magabalik kita Banwa pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit. Pabalik sa ato ng pagalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Soto this time. Balikan natin report ni Bumbo Gracelyn Lobaton. Ino may kantanan sa mga nagkalaristar nga mga individual sa kaso nga druga. Kag subuman kaso nga pagpangransak, no? Kuha naton ang duga nga detalye sa diri. Upod sa kay Bumbo Gracelyn Lobaton sa piyang kalinya. Bumbo Grace, please come in. Bambadan, ni ara sang 66 ka mga arrested persons sa gipatigayon nga Berada Sivana no sang June 20 to June 26, 2022. So ang ining ka mga 66 nga nagkaladakpan Bambadan ang masunod diri sa Negros Occidental may ara sang 30 ka mga naaresto na bahin sa pag-engage sa illegal drugs. Kag pangadua diri ang Bacolod City, may ara sang 16. Samtang sa Iloilo City naman, may ara sang 7 ka mga naaresto. Sa Iloilo Province, may ara sang 6. 3 naman sa probinsya sang Capiz. Ang Regional Police Drug Enforcement Unit 6, may ara sila sang 2 ka mga nadakpan. Ang Aklan kag ang probinsya sang Guimaras, may tag-isa sila babadan nga naaresto no nga naga-engage sa illegal drugs. So, bamadan ini nga Berada Semana ko i-compare to sa May 2022, mas madamo, no? Sang nang nagkaladakpan sang sa subong nga bulan or sang bulan sang June bombadan. Pero ang operation sa atong mga kapulisan sa bilog nga region 6 ang wala man bombadan naghina, no? Kag actually naga-intense pagid ang ila sa nga pagkampanya. So diri lang sa Negros Occidental ang record nga ara sa number 1 bala, no, when it comes sa bilog bala nga nasakop sa region 6 ara gid sila permi sa nagapanguna, wala gid nagapangaduwa. So congratulations sa atong mga kapulisan, mamada na mo man ang ginhambal sa aton sang spokesperson sang PRO 60 Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So asahan or bamadan pagin kita tawag ba lang ang aton nga pagsalig sa mga kapulisan mamudan ang ginasigurado ginila nga madugangan ina paagi man sa mga pagsunod-sunod nga pagdakop sa sining mga persona nga nagapadayon pa sa gihapon
sa pag-engage sa pagbulubaligya sang illegal nga droga. So babadan, matian tang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. 66 individual nga involved sa illegal drug trade sa aton nga ginahimo nga week-long police operations o kung ano natawag naton as Pirada Semana. From 66 individual na aton nga nadakop, Negros Occidental has the highest number na may ara 30, Bacolod 16, Iloilo City 7, Iloilo Province 6, Capiz kag ang aton nga Regional Drug Enforcement Unit 6, may ara nga 2, kag ang Aklan kag Guimaras may ara nga 1. A total of 258 grams, no? Estimated ang ina siya nga weight sang suspected shabu ang aton nga na-recover nga nag-valor more or less 1,759,000 pesos and mga almost 2 kilograms man sang marijuana ang aton nga na-recover nga may price nga more or less 240,000 pesos. Okay. So, nagigad nga Birada Semana, sir, mas dako to no compare di sa maning pinaka-latest? Yes, no. Sa number of persons arrested nung May naton nga Birada Semana, medyo dako siya, no. But still the same, laudable ang mga ginhimo sa aton nga mga units across the region kung sa diin na maano gihapon mataas na ang ilang delivery pagapot sa akong business. Kag ang man sa gihapon ang Negros Occidental man Japon ang nagapangunay kaduwa ang Bacolod City, sir. So ano sir ang imo mahatag na mensahe sa aton diri nga Region 6 no regarding sa pagpadayon nga pagbato sa illegal drugs, sir? Gina-congratulate sa aton Regional Director, Police Brigadier General Flynn E. Dongbo, ang aton nga mga unit commanders and personnel no sa Ilog nga region, and gina-encourage silang padayunon ang aton kampanya kontra sa illegal na droga. Kaya hindi lang ini dapat padayunon, i-intensify pa dapat. Momo Grace? Yes, Bamadan. So kabay pa nga dason mga operations Bamadan kadako aton mga kapulisan sang dako pagid no nga mga personalidad nga naga-involve or naga-intra sa pag-engage o kung pagbulibaligya sang illegal nga droga. Mamadan, may isa pa gid kita ka report no nagbalik naman ang robbery incident bala no kay usually dira sa Kabangkalan na ligad ang robbery incident pero may nagakatabo sa subong nagbalik naman sa tion sang Tigkiliwe. So ari isa ka bangko Bamadan ang biktima but not totally or not really nga sulod gid sang bangko kundi sa isa ni sa Bamadan ka stock room no sang among bangko sa syudad sang Kabangkalan. So according kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police sang Kabangkalan PNP, nga sang na ano nino nasulod bala Bamadan sang suspetsado kung mga suspetsado kay Bamadan ginatumod pasubong mo kung pila ni ka mga suspect kay sa ginpadalang CCTV footage nga sa main branch bala sa Manila no. Ang nakita dito isa katawo pero wala pa nabalaan kung may upod ni siya. May balon pa na sang investigator sa amaning nga kaso. So ang nakuha sang suspects Pamadan sa stock room mga ammunitions no, mga bala Pamadan no. Kag ginapalaginyahan ini sa mga security guards. Ang pangalan sa mga security guards Raymond gin ambal man sa aton si Gilbert Version 42 years old Bamadan, si June Pabalan 44 years old, si Arvin Kabakoy 38 years old kag gin-inform nila ang police Bamadan, mga police dira sa Kabangkalan nga amo na diskubrehan nila nga may nagkawat sang ila sining mga bala no kag dira sa stock room na yon kag ini siya nga stock ang binlutan bala sang suspect may arada detached nga aircon bala Bamadan no tabunan ka plywood dira naglusot tapos amo lang man nakwa estimated nga
nga balor ba mo dan ara sa more or less 2,000 pesos kay ang isa ka bala doon Gamay manang? nagkalambot siya. Yes. Gamay manang gali? Yes, mga bala man lang, no? Nagalambot siya sa 60 pesos ang isa ka bala. Mga estimated pa malang na. But, padayon nga gina-imbestagahan ini kay makaalan maini, ano niya tong bala, baligya o kung anhon man bi. Pamudan. So, wadan, pamatian ta lang, no, ang pahayag ni Lieutenant Melgarejo sa sa ibang nga programa sa nga Bombo Radyo Bacolod. Okay, sige. So, babadan, ano ng mga reports na nagikan sa patrol ini si Bombo Grace na baton para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. 35 minutos sa kaligan sa tagna nga launa, ginakulabos kita banwa sa nga oras diri sa ato na pagpagalagad sa palatuntunan bumbuhan ay sa udto danay kita buwas. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Minutos ang nakaligad sa takna 2:00 sang hapon. Maayong hapon mga kabombo, welcome diri sa aton palatuntunan ang kahapon lamang. Kag inyo sa gihapon, temporaryo nga makaupod sa kahanginan si Bombo Jairi de los Reyes. Anay sa gihapon ng mga kabombo ang mag-aupdanay sini nga adlaw sang Martes pet sa 5 sa bulan sang Hulyo sini nga tuig 2022. Tugtog kita takna 3:00 sini nga hapon mga kabombo no kaga ano naman kita magapahunay-hunay, maga-chill lang no, maga-relax wala nagikan sa magamo nga mga balita nga nagakabatian naton sa radyo kada adlaw ti ining aton nga programa ang palatuntunan nga kahapon lamang do ka makabig naton nga break no, maka-relax kita. Kamusta ang inyo nga Martes, mga kabombo? Diri sa may syudad sang Bacolod, especially no, diri sa may barangay Mandalagan, medyo maulanon sa karon ang tiyempo diri sa syudad sang Bacolod. Although makahambal kita no, nga hindi gid man siya tuman kakusog ang pag-ulan, pero from time to time hindi naton mapaktan bala ang lakat sang tiyempo ti kung kaisa nagapanaliti. No, kaya normal naman lang ina sa karon no, kay bulan na kita sang Hulyo, ti gina-expect na naton nga tig-ululan. Kamusta kamo dira iya sa mga taga Negros Occidental, sa mga nagkalain-lain nga banwa kag syudad no diri sa probinsya? Kamusta ang inyo nga tiyempo? Kamusta dira ang panahon sa inyo? Subo nga bulan no, Hulyo, kaga nakatapos naman graduation ang mga estudyante, high school to college, nakapatigayon na sila sa ilang mga graduation. Kag gina-congratulate tagid no ang mga, especially ang mga college gid nga mga graduates, even ang mga high school, ang mga senior high. Kaya this year no, nakapatigayon sila sang face-to-face graduation. Ang isa ka privilege, ang isa ka butang makahambal na pinagkait ko no sa nagliligad nga mga batch. Sa karon matulutawhay no ang mga estudyante, matawhay naman ang mga ginikanan, matuod gid man makapahuway-huway man bala sa paghahatag sa nga balon sa inyong mga kabataan. Sa karon
nga adlaw no, especially sa lakat sang aton nga panahon kanami gid itulog no mga kabombo. Makambal kita nga cuddle weather gid kay kanami bala no kung maulanon ang tiyempo. Tapos wala ka sang responsibilidad, wala ka sang trabaho, wala ka sang ulubrahon, ara ka lang sa sulod sang inyong balay, pahunay-hunay, mamati sang kahapon lamang do kanami lang bala sa Balasago no, mga rare nga mga moments, mga gagmay nga mga moments no, pero kung kaisa pribilehiyo na para sa iban. So maayong hapon nandira no sa aton nga mga kabombo nga naga-monitor sa 630 kHz sa frequency sa nga inyo nga mga radyo kung diin makamo sa karon. Kasubong man sa mga naga-monitor sa aton nga Facebook Live no, sa aton nga Facebook page ang Bombo Radyo Bacolod. Kung gusto niyo mga kabombo nga mangin updated kamo sa aton nga mga live bala diri sa YouTube, sa Facebook, sa aton nga mga programa, pwede niyo gina maklik no ang notification button na bala sa aton nga video kay para ma-notify sa inyo nga Facebook kung naga-live ang Bombo Radyo Bacolod. Agaton man ginabi-abi ang mga naga-monitor no sa aton nga YouTube. Sa aton nga YouTube, di kung kaisa nga daan kung hindi bala available, bala kung hindi niya feel ang Facebook, di mas manami gid nga sa YouTube kita makalantaw no. Sarang man kamo accessible man ang aton nga programa, ang Bombo Radyo Bacolod sa YouTube no. Kaga hindi man kamo magkalipat mga kabombo no nga mag-like kag mag-subscribe agud nga mangin updated man kamo sa mga ginapang-upload dira naton nga video sa YouTube. Subong no maululano na ang tiyempo, makahambal kita nga mapasalamatan tagid kay sang nagliligan nga daan do katuman gid no kainit kapaang mga kabombo. Actually, manami gani ang aton tiyempo diri sa karon, makahambal kita nga normal lang kay July no titig ululan. Apang dito sa karon sa may pungsod Japan no, naga-experience sila sang tuman kainit, may heat wave dito sa karon sa may pungsod Japan. Hanggang nagakatabo to sa karon mga kabombo sa Japan no, ang sini nga tuig ang isa sa pinaka kumbaga nalapawan no sang heat wave dito sa karon sa may pungsod Japan. Ang pinakamainit man nga tiyempo sa ila 200 years ago pa nga na-record. So tuman gid ya kainit sa karon, nagadangat to sa 35 degrees Celsius ang ilang nga temperatura sa may pungsod Japan. Makambal kita no nga isa man ini sa mga epekto bala sang aton nga ginahimo no sa aton nga environment sa karon. Isa man ini sa mga epekto mga kabombo sa aton bala nga climate change no, sa global warming nga nagakatabo sa karon sa aton nga kalibutan. Ato bilang sa tinalikdan no summer pero nagainulan, tapos kung kaisa tuman gid kainit. Yung kisa, hindi naton malikawan mga kabombo no nga makareklamo, makakumod sa nagakatabo sa karon no sa aton nga kalibutan, makakumod kita sa outcome bala no sa nga aton nga environment. Pero kung tulukon ta no, kita man lang actually ang may kahimuan sini no mga kabombo, consequences man sa gihapon sa aton nga mga actions. Kag hindi man lang no sa aton nga environment, even sa aton abi nga mga decisions, sa aton wala nga personal no nga mga kabuhi, especially sa karon na nakita sa second half no sa nga tuig 2022, makambal kita nga wala nangin maayo, nangin dako gid nga pagpanghangkat ang first quarter sang tuig 2022 na ang una nga 6 ka bulan. Timiara man niya sa mga positibo wala ang panulok sa mga bagay-bagay kag padayon sa paglaom. Pero kung kaisa no, may mga tion gidya nga hindi naton malikawan nga naging negatibo kita bala no. Kag maskin na ako personally no, guilty man din gani mga kabombo. Ti kung kaisa kung tulukon nato ng aton nga situation, kung kaisa hindi nato malikawan nga ibasol bala no sa aton palibot ang nagakatabo sa aton.
kaisa abi no ibasol naton sa Ginoo, kaisa ibasol naton sa iban nga tawo. Most of the time ginabasol naton sa gobyerno no, ang mga nagakatabo sa aton kung nga aamon ning akon nga kabuhi nga wala ko unlad no, pero in fact kung tulukon ta kita mismo no personally may part man gani sa mga nagakatabo sa aton nga kabuhi. Kag kita gid mismo no mga kabombo ang mayara sang dako gid nga part no sa aton nga kabuhi kay we are accountable of our own actions no, we are accountable of our own lives. Ginatagan kita sang Ginoo sang free will no nga maka-decide sang insakto kag hindi kag kung diin kita blang nga dala no, kung diin nga dala ng aton nga usuyon. Isa healthy man na nga ginatawag nga i-assess bala naton ang aton nga mga kaugalingon, i-assess naton ang aton nga mga actions, ang aton nga mga decisions, especially nga ara kita abi sa tion bala no sang pagpanghangkat sa mga negative times. Mas maayo gid nga i-assess naton ang aton nga kaugalingon mga kabombo no. Apang syempre hambal naton, it's really good to be kind to ourselves gid amo ginaya mas maayo gid nga at peace kita ba no sa aton nga kaugalingon. May dapat positive self-talk no, positive self-talk. Apang kabahin man na sang aton nga growth no, kabahin man sang aton nga pagtubo personally, ang pag-look back man sang aton nga mga actions nga hindi bala healthy no, kay hindi man all the time insakto kita, hindi man all the time insakto ang aton nga mga decisions sa ginapanghimo. Maayo gid no nga gina-assess bala nato ng aton nga kaugalingon kay healthy gid no nga makabig, at least we can learn mga kabombo sang aton nga mga actions. O kaisa ang mga malain bala mga hitabo sa aton kabuhi no, do break na siya ginatawag, do kumbaga do ginapapost ta anay bala, ginaparealisar ta sang aton nga mga ginapanghimo sa aton nga kabuhi. Kag mas maayo na lang ginagani mga kabombo na kay kumbaga ginahatagan kita sang warning nga stop anay no, panamdumabi kung padayunon mo ni, kay kung kaisa no kung wala gani sang may nagapugong sa aton, kung kaisa diretso naton, diretso kita dagdag sa aton nga kalaglagan. Mas maayo gid no nga una gina-assess ta ang aton nga kaugalingon kay kita man actually number 1 gid accountable sa nagakatabo sa aton kabuhi, sa nagakatabo no sa aton nga kalibutan, dako dira ang impact man sang aton nga mga decisions. That's why it's very important gid mga kabombo no nga in everything that we do no magapangayo gid kita sang guidance sa aton nga Ginoo no, para mangkuton ta gid kung kabubuton ni ayhan ni Lord ang akon nga pagahimuon, ang akon nga pagausuyon. Maayo lang gid kay apisar no sang aton bala nga mga kapaltahan personally, hindi man ta perfect, damo kita sa mga lapses, pero ang aton nga Ginoo na gracious gid ya si Lord ya. He is always a God of second chances. Kag kung kaisabi kita na mismo nagabutang sa aton sa sitwasyon sang kalaglagan, sa hindi maayo nga mga sitwasyon aton na ginasala, pero kung magpanawag lang kita sa Ginoo, is always there to save us no. Always to the rescue gid ang Ginoo. So many mga kabombo no, every day is a new chance gid no nga makapanugod kita liwat. It's okay gid nga sa pag-assess naton sa aton kaugalingon, narealisar ta ang aton nga mga kasalanan, narealisar ta ang aton nga mga hindi insakto nga mga decisions. Mas maayo na at least aware kita sang aton nga mga actions, at least nakaibalo kita kung ano nga mga butang ang hindi na naton dapat paghimuon liwat no, nakaibalo kita kung ano nang aton nga mga next nga himuon, kay mas maayo gani no mga kabombo nga
kada adlaw bala no nagabugtaw kita diri sa kalibutan, every day is a new chance gid nga makapanugod kita liwat. Kung nagsala ka man abi kahapon, kung nangin failure ka man abi or nagfail ka man abi kahapon no, kay do karong man ang makambal kita failure kita. Siguro may mga best gid no nga naga-fail kita mga kabombo, pero it doesn't make us a failure no. May mga day lang gid bala. For example bala no, na may mga adlaw lang gid nga malain, may mga bad day, pero it doesn't mean that it's a bad life, no? So may mga tion nga naga-fail kita, pero it doesn't mean that we are a failure. So every day is a new chance gid no, mga kabombo nga makapanugod kita liwat, no? Maka-start kita, hindi gid man kinahanglan nga ingrande gid no, ang mga mapanugod. Sometimes it just takes one step, no? One step at a time lang gid. Ang importante nagapadayon kita, no? Naga-amat-amat kita lakat padulong sa aton nga kung diin man ang aton nga destination. Okay, ang aton nga pagtubo no is a process gini na man mga kabombo no. Hindi na siya isahan lang proseso ina ang aton nga pagtubo. Kag sa aton nga pagtubo nadamo kita sa nga may maagian. Hambaga ni growth is not linear, hindi na siya diretso nga linya no. Nadamo pa na sa mga liko-liko kag mga zigzag, pero makasali kita nga upod nato ng Ginoo, and He is always there no to guide us and to sustain us. So, diri kita sa karon ng mga kabombo, 5 minutos ang nakaligad sa tak na alas 2 ang hapon. Ang aton nga nga programa, syempre hindi gid amo man ini ang wala ginabantay-bantayan gid sa aton nga mga kabombo no, samtang nagapaunay-unay makapamati man sa matahom naton nga mga kanta. Kagang aton nga mga kanta no diri sa aton nga programa kanami gid kay diri lang nato no sa Bombo Radio sa Star FM man mabatian kay original ini nga gin-compose ang aton mga talentado nga mga kabombo man nga kabahin sang aton nga Bombo Music Festival. Kadamo na sa mga matahom manami kag original nga mga kanta no ang gin-produce ang aton nga Bombo Music Festival. Kag amo na nauntat galing no ang aton nga Bombo Music Festival sang 2019 to ang pinakaulihi nga BMF nga ginpatigayon bangod man sa COVID-19 pandemic. Apang sa karon ti nagaamat-amat na tahaw no ang pandemic, lauman nga posible no any moment from now mag-anunsyar ang Bombo Radio nga magabalik na ang aton nga Bombo Music Festival. So sa mga talented dira nato no nga mga kabombo nga nakahibalo mag-compose abi sang kanta, may talento sa pag-compose no sang mga lyrics kag sa pag-compose man sang tono sa pag-compose gid sa kanta. So pwede gid kamo or preparar na kamo nga daan no mga kabombo kay at least kung magbalik na ang aton nga Bombo Music Festival ti pwede na lang gid kamo makapadala sang inyong entries. Aton nga opening song sini nga hapon no pang millennials gihapon naging pili ni Bombo Just de Jesus Madrigal sa aton no, may title ini nga Chatbox. Sa mga millennials dira ti nakahibalo na kita no kung ano ining chatbox. Ang chatbox amo isang kumbaga sa aton nga term no, messenger bala nga ginatawag ti dira kita naga-chat. So ginhimuan sang kanta no sang aton nga talentado nga kabombo. Ini ang gin-compose kag gin-interpret ni Kent Lemuel Espaltero sang Uton, Iloilo. Ka-cute lang pala sang title mga kabombo no, Chatbox for sure makambal kita nga pamatanon gid nimo ining nag-compose kanami mabala no kay Sir Kent Lemuel Espaltero sa nga Uton, Iloilo kay siya na mismo ang nag-compose sining kanta, siya pagid ang nag-interpret no, mag-aside sa talent niya sa pag-compose manami pagid ang iya nga tingog. Mga talented naton nga mga kabombo no sa nagpaulan sang talent ara sila sa sagwa. So, ang ini nga kanta ng mga kabombo, naging compose ni Kent
Lemuel Espaltero, no, ang iya nga lyrics, no, nagahambal nga kumbaga nagahingyo siya sa iya nga crush, sa iya nga babayi, no, nga pahanugutan siya nga magpangaluyag bala, no, sa iya, pahanugutan siya nga palanggaon siya sa nga niya Sir Kent Espaltero. Ginapaagi ini nga daan sa karon, no, sang aton nga generation kung mas mahapos, no, sa karon sa aton nga generation ang magpursue sa isa ka babayi sa imong nga crush, pinaagi na lang gid sa teknolohiya, pinaagi na lang gid sa chat, no, kagamo ining ginpahanugutan o kon ginkuhaan bala sang hugot ni Sir Kent. Galing kay do masulusubo, no, ang iya kanta kay wala siya kuno ginasin sang iya nga crush, no, naka-active pero wala man nagapanapak. Maka-relate man kamo sina. Maka-relate kidi for sure ang aton nga mga millennials, no, kag ang aton man nga mga iban man nga mga kabombo, syempre, no, ang aton nga mga iloy, ang aton nga mga amay na naga-Facebook na bala, no, naga-Messenger na gani o kaisa sila pa na gani ang pala post sa Facebook. So hindi na naton pagpadugayon, no, ang aton nga opening song sini nga hapon gin-compose kag gin-interpret ni Kent Lemuel Espaltero sang Oton Iloilo, may title Chatbox. Kang makita ko pa nagduda anak agad baka meron pang mauna di na tumigil sinisid ng gigil lahat ng website inalam at kinikil oh miss oh please kahit lanang kiss basta wag akong tinitiis pansinin wag itinin pagdududay sa bukid pagmamahal ko iyong hayaan mo ako na manligaw sa'yo hayaan mo ako mahalin ka ng todo huwag mag-alilangan ako'y di lilisan matagalan man nandito lang maghihintay sa'yo simpleng chat at simpleng scene di maibigay kilig lang ang akin naka-active pero di namamansin naka-chat na sa iba pero sa walang tingin o tila ba di nakikita commute na ba o unfollow na di lubos ba isip kung anong ikakanta makuha ka lang at mahalin na oh miss oh please kahit lanang kiss basta wag akong nitiis pansinin wag bitinin pagtutunay subukin pagmamahal ko iyong dinggin hayaan mo ako na manligaw sa'yo hayaan mo ako mahalin ka ng todo huwag mag-alangan ako'y di lilisan matagalan man nandito lang maghihintay sa'yo martira man ang sabi na pero smile mo lang ako'y masaya di mo man piliin at di mapansin sa memories kinikilig pa din hayaan mo ako na maligaw sa'yo hayaan mo ako mahalin ka todo huwag mag-alilangan ako di lilisan matagalan man hayaan mo ako na maligaw sa'yo hayaan mo ako mahalin ka todo huwag mag-alilangan ako hindi lilisan matagalan man nandito lang maghihintay sa'yo matagal man, dito lang maghihintay sa'yo Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo Matagal man, nandito lang maghihintay ako
So mo no ang aton nga opening song, ka-cute sang kanta no, Chatbox nga gina-compose kag gin-interpret ni Kent Lemuel Espaltero sang Uton, Iloilo. Sa mga pamatanon nga daan sa karon no, ka very normal naman lang ina no nga magagamit bala sa nga social media sa pag pursue sa nga isa ka babae sa pag-chat abi no sa ilang mga crush do kumbaga dira ang talking stage no nga ginatawag. May mga love story nga nagasugod sa wave lang na balaanay no sa Messenger. Mayara man na sa My Day na bala mga kabombo no, reply na si mo My Day. No kaysa dira na nagasugod ang mga para-paraan man sa mga sa mga lalaki. Ang pares man sa ginahambal niya Sir Kent Lemuel Espaltero no sa chat siya no luyag magpangaluyag sa iya nga crush. May iba niya nga sa chat anay mabuelo, bala sa chat anay kilalahon kay dunahuya pa abi no sa personal. After sang chat amo na dayon makita na mas dayon sa personal. Ti sa aton nga daan sa karon mga kabombo nga generation no kung sa diin grabe gid ang teknolohiya ang social media kapos na lang gid nga daan sa karon no nga makapangayo bala sang impormasyon sa tuhoy sa isa ka persona pinaagi sa Facebook kung friends kamo abi sa Facebook no apos na lang gid ko kay sa lantawon man ang ilang mga litrato ang ilang mga ginapang post ang baga na nila nga term na ro gin-stalk mo yung mga crush sa social media. Galing kay syempre no, mas manami gid akong tanik sa personal bala no. Mas lain gid ako nga sa personal bala ang pamaagi sang pagpursue man sa isa ka persona, sa isa ka babayi, kay at least makit-an bala no mga kabombo nga sincero kag kumbaga maisog gid ang isa ka tawo sa pagpursue. Kayang sa chat nga daan, hindi naton may baluan niya. Kung ikaw lagi na to, di sa iya gina-chat, basi group chat, gali yan, no? Send to many, ang ginahimo, kadamo nga daan sa karon sa mga cases, wala, no? Sa mga gapang tutay, mga cases, no? Sa mga nagapang luib, hindi lang gali ikaw ang iya nga baby, damo gali iya nga baby, naka-send to many lang. So wala taman gina-generalize no, depende man din nagihapon sa sinseridad man sa isa ka persona pero may mga ra gid nga luyag no sa mga old school bala nga type bala sa nga pagpursue. No kaysa karon nga daan sa ation wala sang teknolohiya no, it's very rare gid mga kabombo nga makabaton sa karon sa mga written hand letters no. Arang mga old school gid wala nga sahi sa nga pangaluyag. Chatbox man abi o kon sulat no kon sinauna nga pamaagi importante sincero kita no sa aton nga balatyagon sincero kita sa pagpursue sa isa ka babayi man no sa pagkilala sa iya kaya mo man nina ang importante. Especially sa karon no dako gid ang mabulig sang teknolohiya sang messenger sa mga nag-aara bala sa long distance relationship sang unay mahulat pa kita sang pila ka semana sang pila ka adlaw antes makabaton sang sulat nagikan sa imo nga pinalangga wala ka to kabalo kung kamusta na tong iya kahimtangan. Subong ya isa lang ka click no makaistorya ka na sa imo nga love of your life, mas kinara pa na siya sa pihak nga bahin sang kalibutan. Kung kayo saga pangakig pa na 5 minutes, wala pa ka-reply. Isa muna, gani grabe pa gito yati. Subong do, may mga pros and cons man no. Ang ating nga technology, especially sa bahin sa nga aton nga love life. Namo na magalong-halong lang kita especially sa mga ginasaligan man nato no sa social media. Philippine Standard Time, 18 minutos ang nakaligad sa takna 2:00 ang hapon. Antes kita magpadayon sa aton nga palatuntunan ang kahapon lamang magabuya kita anay sa pila ka importante nga mga pahanumdom. Ano ang
ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang Tos ang nakaligad sa takna alas 2 sang hapon. Balik kita diri sa aton palatuntunan ang kahapon lamang. Haginyo sa gihapon kaupod sa kanginan, siya Bombo Jaire de los Reyes. Ngayong hapon dira no sa aton nga mga kabombo nga naga-monitor sa aton nga Facebook Live nagikan sa nagkalain-lain man nga bahin no sa nga pungsod mayara naga-monitor sa aton no nagikan pa didto sa may probinsya kun sa syudad sang Iloilo diri man sa may Banwa sang Kanlaon kag kun diin man kamo sa karon no nagapaunay-hunay kag nagapamati naga-monitor sa karon mga kabombo maayong hapon hindi man kamo nakon maisa-isa pero gakabasahan gidi nato no ang inyong mga komento sa aton nga Facebook Live. Diri kita sa aton nga Today in History no ang aton nga matudtuod literal nga kahapon lamang no aton nga maragtas.
Subong adlaw, Hunyo 5 tuig 2022 ti mas maayo gid nga paagi man diri no nagakatun-an naton kung ano nga mga dalagko nga mga hitabo no ang nagluntad sa kaangay nga petsa sa nagliligad nga mga tinuig. Importante gid ang pagtuon no sang aton nga history man mga kabombo sang aton nga mga nakaligad agud makaibalo kita no kung na ano man ang mga important bala nga managkalatabo sa aton nga pungsod kag agud makapadayon man kita no kung makaibalo makita ko ano aton nga himuon sa aton nga pagpadayon. Sa aton nga Philippine history subong adlaw sa kaangay nga petsa Hunyo 5 sadtong tuig 1899, mga 123 years na no ang nakaligad. Sang isa sa ang aton nga mga baganihan nga tuman kaisog nga Filipino Army General, pharmacist, kaga active nga scientific community researcher nga si Antonio Luna ang ginbuno kag gintiro tubtob mapatay sa plaza sang Kabanatuan Nueva Ecija. Si General Antonio Luna no natun-an tagid ini sa aton nga history man nga klase sang kita ang high school pa no hindi naman ini bago sa aton si General Luna no General Antonio Luna sa ini siya ka pharmacist kaga active scientific community researcher gintiro ini subong adlaw sa kaangay nga petsa 123 years na ang nakaligad kag didto man siya ginbawian sang kabuhi sa may plaza sang Kabanatuan Nueva Ecija sang mga tinawo ni General Emilio Aguinaldo. Si General Luna mo ang founder sang pinakauna nga military academy sang aton nga pungsod Pilipinas sadto nga panahon sang First Philippine Republic. Si General Luna man amo ang nag-organize no sa mga professional guerrilla soldiers nga gintawag Luna Sharpshooters, no? Luna Sharpshooters, gipapangalan gid sa apelyido ni General Antonio Luna. Kag nangin famous ini siya sa iya nga three-tier defense, no? Nga mo ang ginatawag karon nga Luna Defense Line. Ining Luna Defense Line no nangin epektibo nga ginusar sadto sa nga ginsakop ang aton nga pungsod sa mga dumuluong Amerikano. Bilang bulos kay Artemio Ricarte, si General Luna nangin commander sang Philippine Revolutionary Army. Si General Luna no nga utod sa nga famous Filipino painter, sculptor kaga political activist adto nga Philippine Revolution nga si Juan Luna amo ang ginakabig nga most brilliant and regarded as one of the fiercest generals of his time. Kilala man ining utod nga daan no ni General Antonio Luna no si Juan Luna sikat gid ini no sa bahin sang art bala diri man sa Pilipinas kay sa ini siya ka famous nga Filipino painter kag sculptor kag political activist pagid. Pero ining si General Antonio Luna no ginkabig ginkilala bilang most brilliant and regarded as one of the fiercest generals of his time. So makambal kita nga maisog gid yan no si General Antonio Luna. Sadtong nag-ibwal no ang inaway ang ginhayuan nga the Fiery General kay nagainit-init man ang iyang pagpalaga para sa tunga pungsod no kang iyaman nga mga ginapakigbato no si General Antonio Luna de San Pedro Inovicio sa nga Ignacio sa iya kompleto nga pangalan no ang nagtaliwan sa hubin pa nga edad nga 32 anyos.
32 years old, very young pa no, na nagtaliwan si General Antonio Luna no, matapos siya ang ginluthang sa tinawo ni General Emilio Aguinaldo. Napisar nga nangin malipot lang no ang kabuhi ni General Antonio Luna, 32 anyos ini nadulaan sang kabuhi, pero ang iyang legacy bala no, ang iyang pangalan nagpabilin no, masobra 123 na katuig ang nakaligad apang tubtub sa karon no, dalagi hapon naton ang kilala gihapon naton no, si General Antonio Luna. Tining aton mga maragtas no, nagapasalamat kita sa aton nga mga historians, sa aton nga mga researchers no, nga apisar nga pila na gid kadekada ang nakaligad, pero may ara gihapon sa nabilin bala no nga mga impormasyon tuhoy sa mga nagkalatabo sang una no sa aton nga pungsod, especially sa tion sang ginsakop kita no sang mga banyaga bala sa mga foreigners no. Ginsakop kita sadto, pero amo na nasa nahambal ta na ganin ang maragtas ginatun-an gid ina maid-id matulid nga ginatun-an no, ginapangitaan sang pruweba sang ebidensya. Ang aton nga history based on facts na siya no, hindi na siya chismis, kaga hindi na siya depende sa point of view sang isa ka persona. Kaya matutuod nga hitabo bala no kumbaga to parehas man bala sa mga balita mga kabombo no, hindi makita di pwede maghimu-himo lang sang balita based sa aton man nga point of view no, ginakuhaan gina sang insakto nga detalye, ginakuhaan gina sang insakto nga ano bala no nga mga naka-experience gid sang amo sila mga hitabo, facts gid na siya do parehas man lang na ang ginabala ang news no, opposite sang news ang history. Kaya ang news mga kabombo amo na nakatabo sa karon. Syempre dapat bag-o no mga balita nagainit-init kay news gani ang ginatawag. Ti kung nagliligad na ina, history na ina ang ginatawag. Apang mayara na sila sang common ground no, lunsay ina kamatuoran, lunsay ina mga facts no. Hindi lang na siya palagpat lang o mga chismis o mga marites nato nga ginatawag. So, amo na siya, Hulyo 5, no? Subong nga adlaw, 123 katuig nang nakaligad, ginaluthang siya General Antonio Luna, no? Ang the Fury General sang personnel ni General Emilio Aguinaldo. Philippine Standard Time, 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 2 ang hapon. So diri kita makabombo sa aton nga exciting part, no? Kay may ara naman kita sa karon sang aton nga letter sender sa aton nga palatuntunan ang kahapon lamang. Antes kita magbasa sang aton nga sulat no, sa inyo dira mga kabombo basi mayara kamo sang mga eksperyensya no sa inyo nga kabuhi nga pwede makuhaan sang encouragement, pwede makuhaan sang mga lessons no, pwede makuhaan sa mga pagpanghangkat no, sa mga rebukes man abe, saranggid kamo nga makapadala no sang inyong sulat, sang inyong mensahe diri sa Bombo Radyo Bacolod. Hindi ka mo konforme no nga iwaragwagid ang inyong pangalan, pero gusto niya i-share ang inyong story kay kadamo gid sang may matun-an, pwede ka mo nga makagamit lang sa code name no, ipadala nyo lang ang inyong stories, or gusto nyo abi magpangayo sang advice ti matagad ka mo ni Bombo Jazz ang advice, saranggid ka mo nga maka-send no sang inyong message sang inyong stories sa aton nga official Facebook page ang Bombo Radyo Bacolod no. Na-like nyo naman na siguro for sure na mga kabombo, or pwede man makasend ka mo sa aton nga email bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede nyo dira mapadala ang inyong mga stories, ang inyong mga mensahe, or pwede nyo man PM no si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kay ginabasa man na niya no ang mga stories related sa kahapon lamang.
Kag wala no, sa kita sa nga discriminate nga genre, maskin ano pa ina nga genre abi no, ti kalabanan diri love story about sa family, basta may gusto dira ay magpadala sa mga horror abi no, nga mga sulat nga pwede naton makuhaan sa mga lesson kag inspiration sarang gid kamo no, nga makapadala sa inyo nga mensahe. Kag basi gusto nyo magkadto gid diri diretso sa istasyon or magpadala pinaagi sa letter gid arang handwritten gid wala kon printed no, pwede man kamo basta mapalabot lang ang inyo nga story diri sa may atong palatuntunan ang kahapon lamang. So ang aton nga letter sender sining hapon no, nagpakilala lamang kay Belen, 26 anyos, sang Banwa, sang Murcia. Very young man no, ang aton nga letter sender sa karon kag aton ibaloon kung ano ang rason kung nagpadala ini siya sa nga iya nga sulat no sa aton. Ang sulat niya Belen, Miss Belen, 26 years old sang Banwa sang Murcia, ang iya ginsuguran sa mga tinaga nga Dear Miss Jaire. Dear Miss Jaire, maayong hapon sa imo kag sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan ang kahapon lamang. Miss Jai, una sa tanan nagatamyaw ako sang good afternoon sa imo, sa mga kaupdanan mo sa Bombo Radyo kag sa tanan nga mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, ilabi na gid sa mga avid listeners sang imo palatuntunan ang kahapon lamang. Kalakip na diri no, Bombo Jai, sa amon nga lugar nga madamo ang mga tagpalamati sa inyong mga programa. Ambal ni Ma'am Belen, no, shout out lang sa lola ko nga si Luz Viminda, kaga sa tiya ko nga si Pinang, nga tutok na tutok gid kag wala patay-patay ang ilang radyo sa pagpamati sa Bombo. Dala-dira no ang cousin ko nga si Inday Rosa nga amugid ang nagtulod sa akon nga magsulat man sa imo nga program, Miss Jai. Mahayong hapon gidira no sa aton nga mga tagpalamati di lamang sa Facebook Live syempre sa aton nga 630 kHz no nga nagapamati gid malin sign on tub sign off. Sa aton nga pagpadayon ambal ni Belen, Miss Jai, tawaga lamang ako kay Belen, 26 anyos, sang Banwa sang Murcia. Miss Jai, nagsulat ako bangod nga luyag ko nga magpautuwas sang akon nga problema karon sa akon nga boyfriend for 7 years now. Wow, sa karon no malaka na lang kita makakita sa malawig nagid bala no nga relationship 7 years nagid ini siya Miss Belen kag ang iya nga boyfriend. Tawgon ta lamang ang akon nga boyfriend sa ngalan nga si Pablo nga ginaangga ko sa pagtawag nga si Pabs. Si Belen kag siya Pablo. Miss Jai, ang akon nga boyfriend nga si Pabs, bata ini sang akon nga maninay sa bunyag. Kag bangod nga tubo-tubo kami, kag bangod nga gagmay pa kami, ginatugpo na kami sang amon nga mga ginikana ni Pabs kay best of friends sila. Sang college days nila dira sa isa ka kolehiyo sa Bacolod, ti gintugpo gid kami nila. Mugin man na masami mga kabombo, no? Especially kung mag-abyanay, no? Ang inyong mga ginikanan, tapos pala rehos lang kamo edad, kaysa hindi kita malikawan nga ginatugpo-tugpo, no? Doon sila na lang pala nag-decide nga ikaw ang ako nga mangin in-law, na mabalain na lang sila sa isa kag isa.
mo ining sa sitwasyon sa karon no, ni Belen kung paano niya nakilala ang iyang boyfriend nga si Pablo kay kilala na nagali nga daan ang ilang nga mga ginikanan. Kumbaga may blessing na gid sa nga ilang nga mga ginikanan no. Vote gid ang ilang ginikanan sa ila. Kay syempre mag best friends ang ilang nga mga parents no. Ti alin pa lang sa una ginatugpo na sila. Miss Jai, okay man lang si Pabs, no? Bangod kay age ko. Kung na ano ang iyang mga huyog ko man. Pareho kami sa mga likes and dislikes. Gani isang ulihi, ginpangaluyagan niya ako, kagin sabat ko man siya dayon Miss Jai, kay siling ko mabitin gid ako sa akon nga mga best friends man bala sang college. Kami mga nobyo na sila yati ako, wala. Na pressure magali si Belen Santos ang college siya kayang iya nga group of friends siya may mga nobyo na may mga ka-date siya tuguro sadto naga third wheel no may mga maka-relate man dira ti do amo man na sa part ni Belen no sila yung may mga nobyo ti siguro sabton ko maniguro si Pabs ay no kay para may aramang ko boyfriend para hindi man ko ma-OP. So, sang nagpangaluyag si Pabs sa akon, ngayon sabat ko dayon, bisan daw hindi ko siya type bala nga mangin boyfriend. Kaya ang pagkabig ko sa iya, do kaangay lang sa akon nga utod nga lalaki. Duhama lang kami ka magululutod sang akon nga magulang Miss Jai, nga babayi, rason ko nga na namian ko nga may utod ako nga lalaki nga do nakita ko ini kay Pabs. So, kumbaga do, hindi pagit siguro tuman kaseryoso to no kung tani ang pagsabat ni Belen kay Pabs kay syempre do utod na malang nga lalaki ang iya nga pagkabig sa iya tigaling kay hambal ito ganit na pressure man siya siguro kay iya nga mga friends bala ang iya nga mga group of friends sang college may ara na iya sang mga nobyo ti ari kay nagpangaluyag siya si Pabs okay man kay parehas man sila sang mga huyog bala parehas man sila age parehas man sila likes and dislikes ti pwede na niguro na amo na sang sa part ni Belen. Kamutan mo apisar hambal ni Belen nga do utod lang gid nga lalaki ang akon nga pagkabig kay Pabs o galing kay do na pressure bala ako bombojay no sa akon nga mga barkada nga may mga inspirasyon sila ya o kon may mga boyfriend tingin sabat ko na lang si Pabs eh. Okay man lang Miss Jai no ang amon nga relasyon ni Pabs bangod nga palangga niya gid ako kaga ginahambalan siya sang iya nga mga ginikanan nga hindi mo gid pagpahibion si Belen ha kay ihada ina namon sa bunyag. May basbas na gid gani no sang ginikanan vote na gid ang parents ni Pabs kaya Belen kag makita man nga palangga gid no ni Pabs si Belen. Galing kay sa aton mga pagbasa diri sa aton nga sulat makit-an man nga do napilitan lang gid bala no si Belen nga magsabat kay Pabs kay na pressure lang gid siya sa iya nga mga friends no na ano lang gid siya nang sila yung yara sila sa mga nobyo ako ya wala ti ari si Pabs nga luyag sa akon sabton ko siya kay do ka okay man siya no padayon nun ta so do ka ideal gid ko tani bala bilang boyfriend si Pabs Bombojay. Apang sa liwat, akoon ko no nga do kulang-kulang gidman ang akon nga luyag sa boyfriend ko, pero in fairness sa ako no palangga man siya. Kaya at first normal malang ina no mga kabombo nga hambal gani nila no nagakatun-an man ko no ang paghigugma no later on ma-realize mo man ako nga palangga mo siya later on ma-fall ka malang na ako no dayon sa iya especially ining si Pabs do kamayo man nga lalaki kilala na sang iya ginikanan do utod naman ang iya pagkabig kilala niya na kay for sure do nga ni sila dako later on do naluyag man siya ano sa iya nga boyfriend apang medyo kulang-kulang no pero do nagaka-fall man lang siya ang baga nila nagakatun-an man ko ng pagigugma especially kung perme ka mo updanay.
Sa makambal kita no, nga may luyag na gid man ining si Belen kay Pabs no. Although nga si Pabs gid ya ang mas ano gid mas nagapalangga gid sa iya. Ambalya, pero Miss Jai, ang problema ko karon, amo nga may nagpangaluyag sa karon sa akon nga lalaki nga type na type ko. Oh my, type na type niya. Amo ini siya ang una, ang akon nga crush, Bombo Jai, sa high school. Tining lalaki nga bago ya crush na galing nga daan niya ni Belen niya atong si Pabs siya do siya patong una nga nagka-crush iya no. Bombo Jai nagpauli siya diri matapos nga nag-eskwela kag nagtrabaho sa Manila. Sang nagkitanay kami Miss Jai, wala diri ang nobyo ko nga si Pabs, kay ato siya sa Manila, kay ginpatawag siya sang iyang boss, kay ang main office ang ilang kompanya ang ginatrabahuhan niya didto sa Manila sa may Santa Cruz. Sa karon si Pabs no, wala diri sa may Murcia, wala diri sa may Negros Occidental. Long distance relationship sila ni Belen no, mga kabombo. Apang may nagbalik ang high school crush ni Belen nga sa karon nagapakita man sang affection sa iya, nagapangaluyag kuno sa iya. Bombo Jai, do hilway lang ining akon crush no, nga tawgon ta lamang sa pangalan nga si Roy, nga magkadto sa balay kag mamasyar. Si Belen, si Pabs kag ining bag-o ang nagbalik nga crush si Roy. Miss Jai, nakahibalo man si Roy no nga may nobyo na ako kag dugay na kami. Pero wala gid siya nahuya nga magpangaluyag sa akon kag do nakilig man ako Miss Jai kay dugay ko na ini siya nga daan nga crush. Miss Jai, ano ang akon nga buhaton kay do nahulog na gid ang akon nga buot kay Roy. Palihog, hatagi ako sang advice. Ang tagpadala si Belen, 26 anyos, sang Banwa, sang Murcia. So grabe ang problema no ni Ma'am Belen. Laba-laba ang iyang buhok, kaya ang iyang problem, sino ang aking pipiliin? Ang boyfriend ko sa karon nga si Pabs, Pablo, nga palangga niya gid ko, maayo gid siya, kag vote sa iya nga ako na ginikanan, o ko nang akon nga high school crush. Nga nagpangaluyag sa akon sa karon, nagbalik halin sa Manila. Budlay pagid mga kabombo, kay ato sa Manila sa karon si Pabs, prone to temptation gid no, ining si Belen, especially nga nakilig man siya kuno no, nagakahulog na siya kay Roy. Di sa inyo daabi no mga kabombo, sa inyo diin kamo Team Pablo o kung Team Roy, pwede nyo ginamakipagbahin no, sa aton nga comment section kung para sa inyo ya, no, ano ang dapat nga himuon, sino ang dapat nga pilion ni Belen, ang aton nga letter sender no. Si Roy, si Pablo ayhan ang akon nga present, o kung si Roy nga naga-wave sa karon sa akon nga crush na crush ko gid. So, sa matutuod lang gid mga kabombo no, in the first place, do ka sala na gid man no, nga ang ining ginahimo bala ni Roy
sa nga crush ni Belen. Kaya nakaibalo man siya gali nga may nobyo. Ining si Belen, ato lang galing sa Manila. Galing kay ginapursu yagid gihapon, nagkapangaluya gid siya gihapon, nagkapamasyar gid siya gihapon kay Belen. Kumbaga do wala mo balagi na respeto man no, ang imo nga kapwa nga lalaki balado wala mo man gyud respeto ang relasyon ni Belen kag ni Pabs. Sa mo pa lang na actually no mga kabombo nga fact, sa mo pa lang na nga ginimo ni Roy nga kabalo siya may nobyo tapos ginapursuya gihapon. Mat makabig na nato no personally sa akong opinion nga red flag no mga kabombo. Tigaling kayang aton, di nga tagpadala no si Belen. Crush siya to sa high school no, kag nagaka-fall na gid siya. Ginakilig siya gani ko no kung gina-pursue siya ni Roy. Kay Aria do siya walang may personal, gid walang kabalatiagon niya kay kay Roy. Tiining si Pabs naman yung mga kabombo no. Si Pabs niya sadto do napilitan lang siya abi mo nga magsabat kay Pabs 7 years ago. 7 years na sila kadaan sa karon. Doon na pressure lang siya bala no sa ginatawag nga may mga friends niya, may mga boyfriend niya bing ako nga mga college friends. Ako yung wala gid ko boyfriend so ginsabat ya. Pero kung tulukon ta no, hindi man sila magdugay sang 7 ka tuig ni Pablo, no? Si Pablo kag si Belen. Kung wala naman naluyag ining si Belen kung wala ay nagaka-reciprocate ang iya nga ang balatyago no, ang pagpalangga ni Pablo sa iya. Imagine 7 years wala ka naluyag sa lalaki, matiis mo na ang magtinerdera. Kasi nahambal naman ganin ni Belen. Na-fall na siya, no? Na-fall naman to siya. Na-learn niya naman nga palanggaon ining si Pablo. Nag-comment, di ho, ikaw man, because si Jungkook nga super crush mo na nga luyag sa imuhan ang imo nga himuon. Mati mga kabombo, no? Anong tanaabi kay pag-abot sa imo nga crush, no? Taken ka na, miyara ka na sa sulod sang isa ka relationship bala. Ti kutulukon ta ining sa tunga bala ni Pablo kag ni Belen for 7 years no nila nga relationship sa karon natuto sa Manila si ni Pablo kung kaisa mahambal naton nga pagpanghangkat lang inimo sa relationship. Kambal kita gani, ang temptasyon hindi na siya kalain, ang temptasyon naga-disguise na siya nga manami, no? Paano ka nakaron matemptar kung hindi nakaron manami, di ba? Sumahambal na to kung kaisa, no? Ining mga amo siniblang nga mga hitabo, kung kaisa sa kadugayon nyo sa relationship nga duha, kung kaisa sa inyong over familiarity sa isa kag isa. Kung kaisa nagkakadula bala ang feelings nga ginatawag. Tapos kung may mag-abot abi nga bag-o, do dira nagaka-arise ang aton nga feelings. Kung kaysa hindi gid man na affection ang atong gakabatyagan, do na excite lang kita kay do ka bag-o nihaw, do ka lain nihaw. Kung kaysa pagpanghangkat lang na no sa inyong relationship kung i-entertain ko ni balayhan, kung anon ko ni siya balayhan, kaya imagine for 7 years kag si Pablo bala no, maayo gid siya nga lalaki, palangga niya gid ining si Belen, may maayo nga trabaho, kag maayo man ang imo nga relationship sa imo nga mga future in-laws, maayo ang imo nga relationship sa inyong mga ginikanan. Asa na siling mo na Belen no, na-learn mo naman siya nga palanggaon, kumbaga makambala ito nga palangga mo man si Roy, si Pablo, ka nagdugay ka mo gani no, sang 7 ka tuig. Kagang pagigugma bala no, ang love, hambal nila nga ang love ko no, amo na you feel butterflies in your stomach, love kung ginakilig ka, kung naga-smile ka nga, ikaw lang isa, nagatimo ka, nagapangugaspinggan nga, nagasmile. Pero sa totoo lang gid no, ang pagigugma, nagasugod na siya kung madula na ang mga butterflies, kung madula na ang mga kilig,
No, madula ng honeymoon stage. Kaya ang love, no, hindi lang na siya emotion, ang pagigugma, hindi lang na siya nga, ay feeling ko palangga ko gid siya, pero pagkabos mabugtaw ka nga, hindi mo na siya palangga, bulagan mo na lang siya. No, love is more than just an emotion, no, love is a decision. Decision mo na siya kung palanggaon mo siya, maskin wala ka na sang may kabatyagan, maskin kung kaisa do ka ilinit sa iya, maskin do kaisa ng do over familiar ka na bala sa iya, no? Ay na ang panugod sang gugma, no? Love is a decision kung nga palanggaon ko ni siya, no? Padayunon ko na yung pagpalangga ko sa iya. Sa mga tion bala Belen, no? Nga nagakatemtar ka nga ginakilig ka kay Roy, nga gina-imagine mo bang mo kaugalingon kay Roy, kisa gina-compare mo siya nga mas better ini siguro kung siya nga akong nga upod. Paramdamon mo nga tubtob sa no ayhan madugay inang kilig nga kabatsyagan mo. No, ining si Pablo 7 years kilala mo na, nakahibalo ka na sang iya nga batasan. Madamo na kamo sang inagyan. Hag for sure nangin maayo gid siya nga nobyo sa imo. Paramdamon mo kung ipursu mo ining si Roy, i-entertain mo siya. Ano ang mabatyagan sang imo nga nobyo? Ang if you would put yourself beyond his shoes, no, nga amo sina, ibaylo mo siya abi, panumdumon mo nga ginasakit mo or gakasakitan mo ang imo nga nobyo, makaya mo ayhan, ano ayhan ang imong mabatyagan? Kasi nasinling ta na sa isa ka relationship, no, hindi man na siya pares wala sa pagtubo, hindi na siya linear, nga rikta-rikta, nga nagapasaka lang yung relationship. Siyempre, may mga zigzag pa ina, no? May mga ara pa na, mga labay-labay sa kilid. So, posible, Belen, nga ining si Roy, no? Isa man dira sa mga distractions na ginatawag. Sa nasiling tana, kabalo siya gani nga may nobyo ka, pero nga aga sige pa siya Japon pursue sa imo, dira pa lang, red flag na, no? Do kasala na. Kumbaga, diriya kay Pablo, yung makambal ka nga stable, ka secure ka bala, kay kilalanay na kamo for 7 years. Ining kay Roy, do ka makambal ka nga marisgo ka pa. Pero sa gihapon, no, Belen, ang imo nga problema sa gugma, no, ikaw ang nakahibalo sang imo nga balatyagon. Ikaw, no, ang nakahibalo sang imo nga ginabatsyag, no. Kay sa tutuod lang, sa nasiling mo na ginahambal ko ni from a point of view nga palangga mo gid man tuod. Ining si Pablo kay nagapati ko nga 7 years ka mo, naluyag ka naman sa iya, for sure palangga mo naman na siya, di ba? Pero ikaw ang nakahibalo kung ano matutuod nga imo nga nagakabatsyagan kay syempre kalain man na bala, no, sa balatyagon. Or nga, kung arab lang ginapilit mo lang imo nga self, kung nakaibalo ka nga wala na sang gugma. Pero kung kaisa, i-check mo gid ang imo nga self kung basi bala, ano lang ni, pagpanghangkat lang ni, no, sa relationship. Kaya in the end, basi bala buyan mo tong si Pablo, ma-realize mo nga, yala, palangga ko siya gali. Dira naman kung kaisa, nagaka-realize ang worth sang isa ka tao mo kung madula na siya sa aton. So, advice ko si mo, Belen, pangamuyuan mo ang imo nga balatyagon. Kaya amo man ang isa sa mga first gid nga stage, no, sa nga solusyon sa aton nga problema. No, ikaduha lang na magpadala diri sang advice sa kapon lamang para ma-share kang ma-advisean kamo ni Bombo Jazz. Number 1, gid mangayo ta sang advice sa aton nga Ginoo. Dira naton ipa-utwa sang aton nga mga balatyagon. Makambal kita nga abi naton si Lord do ka seryoso, no? Pero sa tutuod lang, si Lord interesado gid na, especially sa part sang aton nga love life, sang aton nga crush life, no? Nanamian gid na si Lord mamati sang aton nga mga stories sa iya, especially about sa aton nga crush, no? Manami gid nga transparent kita sa Ginoo. So amo na, no, pangamuyuan mo ang imo nga balatyagon kay Lord. Hambal mo sa iya nga nagaka-tempt ko, Lord, nagasuwi ang akon nga tagipusoon.
kay do nagaka-fall na ko to sa isa. Kay nagapati kita kung magpangayo kita sang wisdom sa Ginoo, i-guide niya gid kita na, no? Ano niya gid na, giyahan niya gid na, no? Kung ano ang insakto, kung ano ang kabubuton niya sa aton nga kabuhi. Kaya siya wala nakibalo sa imo tagipusoon kag matutuod kinaya mga kabombong kung ara kabi sa decision making, especially thorn kaabi sa ilang nga duha, ti ako niya tawhanon nga advice, no, practical nga advice kag para sa akon amo ning insakto sa akon nga point of view nga didto kayong pabilin ka kay Pablo. Kay syempre ano nang bag-uhan lang niya ining si Roy kag for sure for 7 years ginpalangga mo naman siya, pero at the end of the day, no, maayo gid nga magpangayo ka sang advice kay Lord, no, kay for sure tutuod ginaya mga kabombo nga igiyahan gid kita na ni Lord paagi man sa aton nga mga circumstansya base may i-reveal ang Ginoo sa imo about kay Roy, no, nga ma-realize mo nga ayala tuod, no, hindi insakto. So mas manami gid nga sa author of love kita mismo, no, sa love himself kita pangayo bala sa mga signs, magpangayo sa pagiya kay ang Ginoo handa ginay magbuli kag magsabat sa aton kung magpangayo kita sa iya sang advice. Especially sa mga decisions bala nato, no, hindi gid kita magpatuga-tuga, hindi gid kita magpadala-dala sa aton nga emotion nga ay mas crush ko ni siya, mas ginakilig ko na si iya, sige bayaan ko na ni si Pablo, no, hindi gid kita magpatuga-tuga sa aton nga emotions, i-weigh tagid ang bagay-bagay kung worth it bala ini nga bayaan, kung worth siya bala sang amon nga 7 years relationship. Kag mas manami gid kag ang makasabat gid na, no, pangayo kita sang guidance, no, sa aton nga Ginoo. Kaya kita diri makatag kita sang advice practical, pero si Lord siya ang nakahibalo sang imo tagipusoon kag siya ang matutuon nga nakahibalo kung ano ang the best para sa imo. Belen, no, mabako lang guard your heart, especially nga may nagmamay-ari ng iyong puso, no, i-guard mo gid ang imong heart. The best thing to do gid, especially sa karon nga ara ka sa committed relationship, mangin loyal kag mangin honest, no, hindi ka maghimo sang sala nga mang-entertain ka sang iban kung nakahibalo ka nga may ara sang lalaki nga nagahulat sa imo ato sa Manila, may nagapalangga sa imo nga lalaki, hindi ka gid hindi mo pagsakito ng iya nga balatsagon kung hindi ka mo ni Pablo ang para sa isa kag isa, di may sakto dira nga pamaagi, no, ang Ginoo i-reveal na sa imo, hindi ina paagi sa pagpakasala, hindi paagi sa sa pagpangloib sang imo nga nobyo. So balon mo ining si Roy nga may ara ka sang nobyo, no, kabalo naman siya, kag hindi insakto man ang iya ginahimo, dapat i-guard mo gid ang imong heart, hindi ka gid magpasway sa iyaman nga pagpangaluyag sa imo, kay panumdumon mo committed ka, no, may nobyo ka, may ara ka sa sulod sang sa karelasyon. Madamogin nga salamat Belen sa pagpadala sang imo nga story, sa pagpadala sang imo nga sang imo nga eksperyensya sa pagpangayo man sang abiso, o kabay pa nga nakabulig man ang advice nga ginhatag naton sa imo. Antes kita magtakop, diri kita anay, no, sa aton nga words of wisdom from the Holy Bible. Ang aton nga words of wisdom ang aton nga ginkuha sa Zephaniah 3:17. Zephaniah 3:17, The Lord your God is with you, the mighty warrior who saves. He will take great delight in you. In his love, he will no longer rebuke you, but will rejoice over you with singing. Related man rin ang verse, nagikan sa Matthew 1:23, ang basang Matthew 1:23, The virgin will conceive and give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us.
Kanami gid sang Emmanuel nga pangalan nabot silingon, God is with us. Kanami man sa pagpanghangkat sa amo sini nga verse nga ang Ginoo nato no, ang mighty warrior nga nagaluwas, ang tagiya sang kalibutan, the one greater than anyone and anything is with us. So ano pa naabi nga pagpanghangkat maskin ano pa na ang kabudlayan ng atong mga pangtubang no, we may have an unknown future, pero ang fact bala nga upod naton ang Ginoo no, is enough reason na nga hindi kita magkahadlok, nga hindi kita magkataka, nga magpadayon ka sa pagtuo, kay hindi tayo nag-iisa sa journey ng ating buhay no, upod naton si Lord. Kag si Lord sa pagupod sa aton no, samtang kitang nagatubo, ti ginatudloan man kita na sang Ginoo no, ginaano niya kita no, tudloan niya makita sa mga dapat naton matun-an sa aton nga kabuhi. So sa pagupod naton sa iya no, mag-abide lang gid kita sa kaya Lord no, isik tagid ang kabubuton niya sa aton nga kabuhi, kay kung ano ang kabubuton sang Ginoo sa aton, amo gid ina ang the best no for our lives, because He knows what's best for us. So kanami gid nga ano no, encouragement nga maskin hindi naton wala kita nakahibalo kung ano nga aton nga mangin buwas damlag, pero the fact balang ara ang Ginoo sa aton nga buwas damlag, enough reason na gid nga makapadayon kita nga may confidence no, kag may kalipay sa tagipusoon kay masaligan gid naton ang aton nga Ginoo. Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa takna alas 3 ang hapon. Ginakulabos na kita sang oras, mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa aton nga palatuntunan ang kahapon lamang no, sa mga nagapamati sa 630 kHz kasubong man sa mga naga-comment sa aton nga Facebook Live. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon. Hindi ka mo naman maisa-isa no, pero kakabasahan gid naton ang inyong mga komento. Ini ang inyo temporaryo nga nangin kaupod, sining hapon si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o konsintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba kag pagsuka o kon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o konsintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba kag pagsuka o kon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababay ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa process kag Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Lolo Morris, tanawa bala si Buklan, ho? Wala pa huway ang pasiplat sa aton baligya. Kung hindi ako magsala, nagaplano naman siya nga magpangawat sang aton pinakas. Amugid. Magsabat ka nga huo, ha? Lolo Morris, bantayes ang maayo nga aton baligya, ha? Kay madamo subong kawatan, nagapasiplat lang. Maghalong ka sa mga makawat, ilabi na gid sa mga buklan. Kaglabaw sa tanan, maghalong ka man sa iya hinablos, kag boy, nga utro man kakawatan. Hoy! Balikuson! Sino ginapabati-batian mo? Lolo Morris, kabati ka? Basta gani may pilas, mahapdian gid. Sino ang may pilas? Ikaw naton ang may pilas, Balikuson! Dugay na na! Pula gyapon magpali! Bastos! Same to you! Mainit ang ulo mo, Asunsyon, haw? O ari, magbakal ka sang utan. Diri na lang ipautwa sa utan ang imo. Kainit.
Ay, uray, ikaw gali. Nagainit ba tuod ang ulo ko? Kay inang bata ko nga lalaki. Wala sa ginahimo. Kundi nga magtulog lang kag magkaon. Uy, amo gali. Kag ano ang iya ginahimo? Nagabarkada kag nagainom? Wala uray Wala ina siyang bisyo. Wala man gani nagapangaluyag. Kag wala man siya naga-istambay sa kalye. Uy, amo gali. Wala man gali isang problema Asunsyon eh. Pareho man na sa akon hinablos. Wala nagabarkada. Wala nagainom. Wala man nagapangaluyag. Ugaling kay hindi iya palakaon. Hindi pala kaon? Ay tindiin siya uray. Ato sa ila balay. Ara siya sa wheelchair. Gamay pa siya, piang na siya. Amo na nga, wala gid siya nagahalin sa ila balay. Matan, amo ining buhaton tao. Ano, Chotagoy? Samtang nagakanta ako, habuyon mo sa bato ang likod balay ni Baricoson. Chotagoyaw? Siyempre, kung nagakanta ako, hindi ako mapasibangdan nga akong nagaboy. Amoy nang ginasiling nga good alibay. Abaw alibay. Kag kung magtinupa ng bato dito sa likod, natural, mangusisa si Baricoson, kag bayaan niyang ilatsangge. Kag kung wala na tao ang ilatsangge, dalagan ka sa atubang, kag sabniton ang pinakas. Ako masigil lang kuya kanta diri sa bintana eh. Chotagoy, basi ko madakpan kita. Hindi Hindi kita madakpan. Bantay lang bala. Maski nalakat na. Kuha na to bato. Mabatian mo gani nga nagakanta ako. Habuyan mo sila na bato, ha? Ato na si Matan. Anika. Anong kantahon ko man? May paka sa idalom sang taytay, may paka. Uy, may paka nagakanta si Buklan sa may bintana, ho? Amo matuod? Maluyagon magkanta, pero ang kanta, hindi maluyagon sa iya. Lolo Morris, may naglagpok sa aton likod balay. Pero sige magyapon ang kanta ni Tagoy. Hindi. Ato naman.
Dali ka, Albina. Mangusisa kita. Dali. Ay, hala. Wala man diri tao, Albina. Kagang animal nga buklan. Sige gihapon ang kanta niya, ho? Sino ayan na nagapanghaboy sa aton atop man? Mabalik na lang kita sa sulod, Lolo Morris, Oo, Albina. Uy, Bala. Wala na nagakanta si Buklan? amo matuod. Wala na siya nagakanta. Uy, hala, Albina. Wala naman ang aton pinakas nga nagakabit. Hala. Wala na matuod. Ang aton pinakas sir gakabit diri. Wala na. Hala. Ano ang natabo? Nga ang inadula ang pinakas? Lolo Mores, may pagbanta ako. Kahimuan naman ininibuklan. Bro, si Tagoy ato sa may bintana. Kag nagakanta lang kaina. Ay, hindi ko yung magpati May labot ka diri si Buklan. Eksperto na siya sa mga hukos-pukos. Hoy! Buklan! Ibalik ang akong pinakas! Anong siling mo, Barikoson? Ibalik ang akong pinakas! Ay, nga akong pagitaan mo sa pinakas mo. Hindi pa lang aara niya sa imo. Bastos! Sintoyo! Ay, Barikoson! Hindi mo ko sagad hilabot diri, ha? Nga ako ba si bangdan mo? Anong labot ko sa imo? Hoy, Buklan! Nakaibalo ako nga may labot ka sa pagkadula sang akon pinakas. Man pag-untat sang kanta mo, nadula man ang pinakas ko! Ay, ari, karon iya nga. Nga kung pagitaan mo sang imo pinakas. Nagkadto ko na sa tiyanggi mo, ha? Wala ko di gani makahalin sa may bintana nga nagakanta sang may paka sa idalom sang taytay. Diin si Matan? Ay, ti mali ko kung sa diin na saya. Nagwat niya guro ka mag-computer. Ginsugo mo gid ang boy mo naton nga kawaton ang pinakas. Ay, pag inugay gani Barikoson, ha? Basi ko ni ako sa talaybel. Ako sarto! Wala ako sang pasibangdan nga iban magluwas sa imo Buklan. Ibalik ka dahil ang akon pinakas. Ang pinakas mo guro nga ginatago nga madula maayo pa. Pareho sang bokol mo nga nagakabit. Ibalik ang pinakas. Ibalik sa Barikos mo. Buklan, Buklan, Buklan. Barikoson, Barikoson, Barikoson. Lolo Morris! Tatlo
Tingala ko gali nga sa kay Albina kapaiya nagapatudlo. Samtang ari ko di iya nga nakatapos masteral. Ano sinunggo ang house? Kaputot, kundi balay. Alam nga dyan si mo, Lolo Mores. May masteral mo. Ano naman sinunggo ang home? Ay, sus, kadali sina, kundi puluyan. Alam nga dyan si mo, Lolo Mores. May masteral mo. Amo nagali mo na tunan si Masteral? Ano naman sa Ilonggo ang hotel? Ay, sus kaputot! Hotel? Ano pa kundi ilistaran? Alam gali si mo, Lolo Mores, no? May masteral mo! Tring-tring! Dali diri anay! Nga, Day Rusing? Ano ining ginatag mo sa akon? Kape ini o kontsa? Ano ang sabor, Day Haw? Ang sabor daw sa langis. Ay, ti! Hindi niya kape, Day Rusing. Ang aton kapiya, ang iya sabor, daw sa gas. Class, ang aton leksyon subong, amo ang natungod sa riddle. Amo inang inyo assignment. Oh, ready na ka mo? Ako gining tukso ni Mama. Filimon! Di da! Magsugod ka na, Filimon. Basaha ang imo nga riddle. Yes, ma'am. Napatay ang baston. Nagkanta ang lula. Napatay ang lula. Nga nagkanta ang tatay. Napatay ang tatay. Nagkanta ang anak. Napatay ang anak. Sino karon ang nagkanta sa anak? Pinasahi ang riddle mo nga ina, Filimon. O karon, sino ang makasabat? Murat? Sino ang nagkanta sa anak, Murat? Ang apo eh. Sali! Te, sino man gali? Si Freddy Aguilar. Igobla ni kay Padre Abrahamo. Ako lang pirming ginasugo niya nga mang limpyo sang ribulto nga gamay kag dako. Ba, nano ni? Nagalinog? Wala,
Sang linog! Hindi pa ako luyag na mapatay! Hola! Ariso! Nagapakanto di! Tabangi ako. Hindi pa ako gusto nga mapatay. Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Flash Paradio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton kag makigbahin kita sa ila kalipay kag pag-antos nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sa nagligad, nagpakuno-kuno sila ni Minyong kag Rico nga mga pulis agod makapang hold up. Kag isa ka babayi ang ila na biktima, kag ginagawan sang cellphone. Nagdiretso sila sa ila safe house kag mag-ilis kag among pagdala sang cellphone nila sa nagapamakal sini. Diri sini nga bahin mapadayon ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Sige na, dali na. Paburutan tayo ng motor, Oh? Matagsigap, ha? Okay, Sapwan lang tong duha ka biktima nga nadulaan sa cellphone, bro. Abogate, dito kita madiritso sa aton safe house, ha? Sa guba ba nga budiga? Mainis sana kita sa mayo naton. Pagkatapos,
Dalon ko mga cellphone ngayon sa nagapamakal. Ote, pilang baligya mo sa duha ka cellphone? 20,000? Ay, wow! Kadako man gali. Uy, mayo to nga klase sa cellphone mo. Kagdako pa maginansya sa nagbakal nga to sa cellphone mo. Kamahal ka daan sa mga cellphone nga to? Ay, dali lang. Hmm? Nga taglima lang kalibo sa aton kay 20,000 manaihan ang inbaligya mo sa duha ka cellphone. Ah, sige na mla. May partihan pa ako sila nga mga pulis. Yan ang mga pulis kaya nga urig para nga wala kita sang buligaso. Kagang uniforme pa nato mula, arkilado pa to. Bayaran ko wala to. Sa sina makahulan mo kita liwat. Tag 5,000 sa aton, okay na. Rico, nakabati ka sa natabo sa duha ka pulis nga piki? Atong nag-intobla sa isa ka lalaki kag babae sa mulaw? Ate, oo. Ngaw, nadakpan na? Wala. Pero kayo kabalo kabla kung sinong duha ka pulis nga to? Kabalo ka? Ha? Nga, sanday sino? Si Oswald kasi minyong. Ano? Nag-strike sila nga duha lang sila? Anika. Nga nakaibalo ka sinaw? Ginmandaran ko ni Minyong. Nagkadto kami silimnan. Kaginmandaran niya ako sa beer kag inasal nga manok. Damo sa kwarta mo. Nagapuka lang kita niya. Patood? To daw. Sang uli na hubog siya. Sus, nagtikal siya sang ginimo lang ni Oswald. Amo na nga nakaibalo ko. Grabe no. Sila nga duha lang yung strike. Amo gali. Buka dasig si ila ba? Apang nga ginbuhat nila inaman? Nga wala ta nila ginpaupod man? Madamo ko no sa koneksyon na si Oswald. Muna nga wala silang dakpan. Kaga mo na nga damo sila kwarta. Te, ano ka ron ang buhaton mo? Manugid ka sa mga pules? Hindi nano nga manugid man. Basi kung pati ako patyo ni Oswald manugid ko. Amuman ko. Kag nagaplano gani ako. Nga hindi lang ko mag-upod sa atong tropa. Kay man nagsiling si Lola Isme nga sa pagbukas ng klase. May eskwela na lang ko sa TISDA. Uy, to Drek, may eskwela ka sa TISDA? Di, anong kuha mo nga kurso? Kusinero Ha? Makusinero ka? Oo. Maayo ko na ina nga kurso mo. Pwede ako makasulod bilang cook sa isa ka hotel. Dason, pwede man ako makasulod sa barko bilang kusinero. Amo gali? Oo. Sintiyo po bala sakon. May eskwela lang ta. Nakulbaan ko yung masagod upod kanday Oswald ya. Ati, ore ka. Maupod ko si mo. Bati ko maeskwela ka mo sa pagbukas ng klase, Rico, Sinte. O Wald. Amo man ko Wald. Nagsiling si Lola Isme nga maeskwela lang ko sa TISDA. Kuna mo na ano nga kursong kuhaon nyo? Mangin cook. Ay, makusiniro ka gali? O Wald. Amo man ko Wald Amo man nga kursong kuhaon ko para nga makatrabaho ako sa vapor. Dako ko na sweldo da mo. Ati, maayo naman ko na mo sina. O sige, mag-eskwela ka mo. Pero eskwela lang ha. Kag hindi ako maluyag nga magpanugid ka mo sa atong ginabuhat diri sa barangay. Ha? Kiputo nyo gid ang mga baba ninyo. Kay ang baba kuno nga nagakipot, wala ginasubay.
Ama tuod, nalipagid ko bala mo nga nagbulag sa aton sa Sinti kag si Rico. Tugod na kapati ako nga mabulyaso gid kita sa pila ka adlaw. Madakpan gid kita. Mga kubardihon ng duha nga to. Hindi pareho sa imo iya nga damol ka sulok-sulok. My guts, kuya mo. Amo gid, correct. No guts, no glory. Ginpahibalo ni Rico kag Sinti si Oswald bahin sa ila plano nga mag-eskwela bilang cook. Ginpaandaman sila sini nga hindi gid magpanugid sa barangay sa ila ginabuhat. Ginkalipay ni Oswald ang desisyon sang duha. Tugod nagapati siya nga sa pila ka adlaw mabuking sila kung kubardehon ang duha. Sa pagpadayon ko pagid. May hold up po naman kita minyo nga. Ano? Sino? Ang kolektor bala sang bangko. Ano? Hold up po naton ang kolektor sang bang... Ay, budlay na ya, Guro Oswald ya. Sa ano naton ma-hold up sa lakyan sang bangko kay armado na ya? Pati hindi Hindi sa lakyan sang bangko nga nagapangulikta sang kwartang hold up po naton. Ang hold up po naton amoy ang kolektor sang Turko. Madugay ko na nga ginapanilagan ang mga hulag nila sini. Kag mahapos lang niya. Daw ano kahapos aw? Mahapos pa rin sa nagakukot ka sa liso sang sandiya. Ang kolektor nga ina, nagapauli nga mga kasisid mo na bala, hapo na. Maragapanukot pa ina sa iban nga barangay mo. Kag sirom na sa nagapauli. Kag ang maayo pa, kay medyo wala na sang tao ang dalanon. Mabantay kita sa dalan nga ginaagyan niya permi, kag sa sina, mahapos ang pag-hold up naton sa iya. Basi may dala siyang armas? Ati oo. May dalagid man na siya nga armas. Apang hindi niya sa makagabot sa armas niya kung maunahan naton siya sa dungan. Halimbawa ano? Di kundi amo ni ay, kundi may motor ka man, amo ning buhaton mo. Ang motor, tumbahon mo sa tunga asang dalan, kag kuno abi ginakaayo mo. Ako naman niya, nagauyat ako sa flashlight, kay ti ginasuga ko sa imo, kay ti sirom na mo. Kag kung magpanaog na sa gani, lampusan ko sa sang flashlight sa ulo, kundi mahapos lang pag-hold up naton sa iya. Kag dason, kuhaon kong iya bag nga nahigot sa lawas niya, sa sina, makuha naton ang mga kwarta niya. Pero paano kung makilala niya kita? Hindi niya kita makilala Maguti. Nagatakot kita sang helmet mo. Kag isa pa sirom na. Ha? Nagagamit gani kita sa flashlight. Ti pasilakan ko ng mata niya. Ti okay man. Pwede man na. Ti sige na. I-plaster na nato ng imo motor sa tunga sang dalan. Kay ti mapilitan sa nga magdulog. Ati okay Ano na? May kita ako motor, kag duwa ka tawo. Abiriya guro sila ay. Hindi ko dira makaagi kung hindi ina mapahigad. Madulog na lang ako. Ara na. Mga amigo, naano ka mo? Ay, Meg, nabiriya kami Nagadali na gani kami pero ambot hindi man nagihapon makayo. Hindi man kami abi makahibalo kay ti, hindi man kami mekaniko mo. Ako may jutay nga nabalon. Mabulig ko sa inyo kayo. Ati, salamat gid ko makabulig ka sa amon, Miga. Ano na tabo? Nagdulog sang hinaling motor nga ini. Ara na. Nagaduko na sa may motor. Karon, lampusad ko sa ulo sang salsalon ginuuyatan ko. Ari na. Ara, natumba na siya. Nagadulot pa sa ulo niyang punta sang salsalon nga ginampus ko sa iya. Well, nagasumpit ang dugo sa ulo yaw. Bida
Ari na, kuhaan ko ng dala niya ba nga bag ginahigot niya sa hawak niya. Bebe. Abaw, kabukat sini. Ako ang mga partida sini sa inyo, minyong Sige. Mabalik na kita sa aton hideout Ati okay Sinti, kabati ka ba na sa balita? Ano nga balita, Meg? Ang kuprador sang lindeng ginhold up. Kaya ginlampusan nila sa salon, tubtob nga napatay. Uy, amo gali. Di anong nakuha siya, Meg? Ano? Kwarta 40 mil ko nung nadali. Grabe ba? Amo na ko nung sinuktan mo. Ang lain lang, kaya ginpatay ginilang ginhold up nila. Ari ko, Meg, basi sila naman ni Oswald ang nag-hold up? Amo man na nagasulod sa ulo ko. Basi sila, kagasta subong, wala pa madakpan sa mga pulis ang suspek. Pero mabakod yung suspitsyo ko nga, sila giniamig, silang naghimo. Pero hindi man ta makasugit sa mga pulis nga sila, kiti basi kung may malain man nga matabo sa aton. Amo matuod. May lang gani kay nakabulag na kita sa grupo nila. Kung wala, ayhan, maumig kita nga duwa mo. Amo gid. Mirna, kung sino man na naghimo sang pag-hold up sa pobre ang kolektor sang lending, gabaan kung pani siya. Pabay ilang da, nay, Pabay ilang yang pulis nga magdakop sina sa ila. Ayo, gali, nay. May bugas ka pa da? Mahulam ka naman bugas. Wala kami da bugas. Ginutang ko lang na gani sa tiyanggi mo para may panyaponon kami. Ay, te. Maano na lang kami gali siniya, nay? Ay, gaahaw. Hindi ba lang nga may obra man ang bana mo? Nagaano ya si Hector, haw? Di ng sweldo niya? Di niya ginadala? Ano gadyang obra niya, yanay? Kay ahaw man lang siya nga construction worker. Kag wala subong obrang iya ginaupdan nay nga kontraktor. Di wala man kami kwarta Gani nga wala man kami sang ibakal sang bugas. Tungaon ta na lang nabala na yung ginutang mo nga bugas. Para nga may makaon man mga apo mo. Hey, ambot. Abot sa imo, Mirna. Sige. Kuha atong katunga. Huunay Aring bugas sa lamesa, Naputos pa inigali sa plastik. Tungaon ko ini Kag maayo kay may duha ka bilog na tinapa. Kuhaon ko ining isa Hustuhan lang ini nga may sudanon kami subong. Kita mo galang ining si Mirna. Pati ang tinapa, ginhilabtan pa niya. Ginkuha pa ginyang isa. Buambot Hindi ako makaibalo kung anong buhaton ko sa bata ngayon Ay sa amo na lang nila ginasalig ang pagkaon nila. Bilang ko dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa, tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong katuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom. Radyo Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako diri. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary.
idulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagliga. Gin-report sa pulis ang pagsulong ni Gas sa balay ni Aaron kag ang pamahog niya. Apang wala man siya magdugay tungod ara man si Wilfred nga nagabantay. Samtang sa pihak nga bahin, nagpaupod si Eva kay Aaron sa pagkuha sang iya mga gamit sa balay ni Alice. Kag amo na lang ang iya kakibot nga ginpang ukay na ini ni Gas. Kag ginsugid niya ini kay attorney. Samtang padayon man ang pag-atipan ni Eva kay Lily nga asawa ni Aaron. Sa pagpadayon ko pagid, Lily, nakalakat ng duha ka bata, kag amo man si Aaron. Gusto mo bala nga dalon ko na diring imo pamahaw? Wala ko ginagutom. Karon na lang. Luyag ko nga mahambal ka. Magpungko ka, Eva. Sige. Luyag ko nga makahambalanay kita. May pamangkot lang ako sa imo. Kag mapakitluoy ako sa imo kung kinahanglan. Lily, hindi mo na kinahanglan nga mapakitluoy ka pa sa akon. Mabulig ako sa imo. Hulat ta kung anong ako ni pangabay sa imo. Si Aaron, kang duwa ka bata, palayason duri kung mapatay na ako. Nakaibalo ako nga ang balay nga ini. Hindi man dapat nga mapabugal. Apang sa matao diri si Molly. Isa na ini kapuloyan para sa amon. Malipayon kami diri. Ang amay ni Sid ang nagadumala diri. Kag si Aaron, mamukod pa ang lawas. Kag wala pa sang balatian. Kag madulaan man ako sang puloyan kung mag-abot na ang adlaw ko. Nakaibalo ako nga malipay ka diri bisan paano. Mabatian ko ikaw nga nagakanta. Amo man si Gracia. Nagasugwilanon ako subong sa imo. Pati sila madulaan man sang puloyan. Hindi pa ako maluyag nga mapatay. Luyag ko nga makatiner pa sang madugay. Agod hindi sila madulaan sang puloyan. Apang hindi na ako makapadugay, Eva. Kapoy na ako. Luyag ko nga hindi na lang ako makabugtaw. Kag amoy ni ipangabay ko sa imo. Mapakasal ka bala kay Aaron kung mapatay na ako? Ako nga bala nga mga anak ang akon mga anak. Kag kapasugot ka nga mag-estar sa puloyan nga ini. Anong siling mo? Mapasagot ka bala nga magpakasal kay Aaron? Kag inako po ng akong duwa ka anak kung mapatay na ako. Nakaibalo ako kung wala na ako. Madamo sang matuhaw nga mga sugilanon. Apang makasolbar ini sa tanan nga butang. Makabalik sa imo ang Rosevilla. Kag ang akong duwa ka anak, may maistaran nga puloyan. Kag may ikaduwa nga iloy na mag-atipan sa ila. Kag pangapinan ka ni Aaron sa mga tao nga nagahandom sa pagtapak sang imo matarong.
Gani, ginpaminsaran ko ini sa maayo, Eva. Kada kay balo ako. Nga mo lang ini nga akong gusto nga matabo para sa aton tanan. Palanggaon kong mga bata mo, Lily. Apang sa tiniun nga ini, hindi naton inapaghambalan samtang buhi ka pa. Daw pareho bala nga gusto ko na nga mapatay ka? Kag nakahibalo ako nga hindi ina matuod. Ay, nakahibalo ako. Kag si Aaron, mapakasalayan siya sa akon? Sa banta ko, hindi ina mabuhat ni Aaron. Makigsigulanan ako sa iya para sa imo. Lily, maminsar anay ako parte sa mga butanga ini. Pero wala ka nagapamatok, hindi pala. Kung magpasugot ka, hambalon ko si Aaron. Ang matuod, hindi ako makapamatok. Apang hindi ako maluyag nga mapakasal si Aaron sa akon, bangod lang sa kwarta. Eva, nakaibalo ako nga mamag-an ang buot mo kay Aaron. Amo man sa mga bata. Oo, Lily. Ay, kag nakita ko nga amo man sila nabatyagan mo para kay Aaron. Ay, Eva, tagabatyag na ako sang kakapoy. Ginatuyo na ako. Nagpiyong ang iya mga mata. Ay, kaayuhan ko na lang ang habol kagbayaan ko siya diri. Lily, gindalan ko ikaw sang pamahaw. Kagin paminsar ko ng ginhambala naton. Kag nakahimo na ako sang pamatod. Mapakasal ako kay Aaron kung amoy ng gusto niya. Kag mapasugot ako nga makighambal ka siya para sa akon. Kag hagaron ko ang duwa ka mga bata nga magpamasyal kami sa balay nila ni Jeannie. Agod nga makaangkon ka mo sang panahon nga makasugilanon sang maayo. Ay, Eva. Salamat sa imo, ha. Nalipay gid ako. Amo ining maayong kabuhaton naton. Ang akon mga anak, mabutang na sila sa maayong kahintangan. Salamat, ha. Madamo gid nga salamat, Eva. Ay, nalipay gid ako. Nalipay gid ako. Sige na. Magkaon ka na. Mabalik lang ako karon dugay-dugay para nga kuhaon ng plato. Ay, oo. Eva. Hindi ko gid malimtan ang kaayo mo nga ini. Kada kay palo ako. Mangin malipayon ka mo ni Aaron. Nahangpan ni Eva ang buot silingon ni Lily. Gani nagpasugot siya sa gusto nga matabo sini. Gani ginpangabay niya si Lily nga siya na ang bahala sa paghambal kay Aaron sang iya nga plano. Sa pagpadayon ko pagid. Lily, kuhaon ko ng plato nga ini, ha? Nagahigda siya. Kag naglantaw ang iya mata sa gwa sang bintana. Kag wala siya nagapamisok. Diyos ko! Hindi! Lily! Hindi! Ang iya pulso! O sisaon ko!
ang mabatsyagan nga pulso niya. Patay na siya. Kiputon ko na lang ang iya duha ka mata. Malakat ako. Paibalon ko sini si Aaron. Makadto ako siya ulubrahan. Ay, arang balay ni Sid. Kag wala ako makahibalo. Kundiin ang mga tao nga nagatrabaho. Ay, mamangkot ako sa iya. May kinahanglan ka? Mamangkot lang kung tani ako. Kundiin si Aaron. Tungod, patay ng asawa niya. Oh, ha? Ay, dali. Magsulod ka. Kay pahibaloon ko sini si Sid. Kay mapasugo kami sang tao. Agon nga masugat kay Aaron. Ara na si Sid. Kag nagasunod sa iya si Aaron. Anong ginabuhat sang babae nga ina dire? Ha? Ginpahibalo lang niya nga patay na si Lily. Dali ka anay sa kusina. Mag-inom ka anay sa mainit nga kape. Eva, ano natabo? Aaron, patay na si Lily. Apang malinong ang kamatayon niya. Wala siya magantos. Nagpiyong ang iya mga mata. Kag nakita ko ang kasubo sang iya nawong. Salamat. Nakapauli na kita rin sa patio. Kabisan paano, napahamtang na natin si Lily sa iya katapusan nga palahuwayan. Aaron, may nakita ako nga duha ka tao sa balay. Patod niya si Sidney na. Kaya pahibalo niya ako nga magharin ako sa balay niya. May duha ka tao nga nagapanguha sa nga mga gamit. Kaya ginapanghaboy niya sa gwa. Dili lang kamo ha. Palapitan ko sila. Sid, anong bot silingon sini? Nga ginapagwa ninyo nga ako mga gamit. Kaya ginapanghaboy ninyo sa gwa. Ginapahalin ko na kamo. Kinanglan kong balay ini para sa iban nga tao nga luyag mag-arkila dire. Hindi amo sina. Kinahanglan, hatagan mo ani ako sa isa kasi nga plaso. Oo. Pero ginabusahan mo nga akong balay eh. Kag makawit ni si Jack, nga hindi mayong kahimtangan sang akong propiedad sang mag-abot kami. Hindi matuod din na. Mahipid kag matinlo ang balay sang maghalin kami pakadto sa patio. Hindi mag-intra dire. Ay, kamo! Hindi kamo maguntat. Nakahibalo ako. Nga ginapanghambal mo, Aaron, butig tanan. Hala! Padayunan ninyong pagpagwa sa ilang mga pagkabutang. Boss! Madali lang. Wala gibla kamo sa pasunaid. Bago lang malubong ang asawa ko. Hindi siya pagsapaka. Nagadali kita. Bossing! Eva, ang ka mga bata. Si Gracie kay si Molly. Hindi dapat magkakita sa natabo ngayon eh. Kaya sige na, maglakat ka na. Maglakat ka mo. Dito, luwas ka mo dito. Oo, Aaron. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio
Bumbong. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox, kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o konsintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba, kag pagsuka o kon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnant ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy
healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer. Standard Time, 15 minutos sa kaligal sa tak na alas 5 sa hapon. Mayang hapon mga kabombo, bilog nga Western Visayas, bilog nga kalibutan. Nagapalag ng palatuntunan ng Bombo News and Views sa afternoon edition. Karang na daw sang Martes, Hulyo 5, 2022 sa kagaron lito na kita sa ato sa ring ang mga headlines. Tatlo ka mapasayro nga nagabantay sa Ceres Terminal sa Dumaguete City. Pelason matapos maglapaw ang bus kag nagbunggo sa ila. Numero sa mga applicants nga nagpila sa COMELEC Bacolod agud magparehistro mas nagdo
doble pa subong nga adlaw. Election officer sa Bacolod panawagan sa mga aplikant sa voter registration nga magdalagid sang kumpleto nga dokumento. Mga komite sa sangguniang panglungsod nga hatagan sang prioridad mahibaluan buwas. Numero sa volcanic earthquakes nga naka-record sa palibot sa bulkan Kanlaon nagnubo sa nakaligad nga 24 oras sang sa Domingo. Suspetsado nga naniro sa Independence Day Parade sa Illinois, USA nadakpa na. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 16 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sa hapon mga kabombo. Kakaroon lito na kita sa detalye sa ato sa ring nga mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Pon si Espino. Tatlo ka mga pasahero nga nagabantay sa terminal sa ang Pilason matapos mabungguan or nabungguan sang naglapaw nga series bus sa Dumaguete City Terminal sa Barangay Kalindagan, Dumaguete, Negros Oriental kay Inasang Uto. Sa interview sang Bombo Radio kay Jade Ceballos sa Media Relations Officer sa Valcar Transit Incorporated, ang bus nga ginamaniho ni Joby Lahos, 43 anyos, sang Santa Catalina nga may ruta nga Dumaguete Bayawan vice versa. Makitan sa footage sang CCTV nga wala nakapreno ang driver pagabot sa terminal kag nagbunggo sa mga nagapungko nga pasahero. May isa nga naipit sang goma gani napilitan ang lalaki nga yara sa terminal nga ihayaw ang bus antes gin paisol sang driver agod nga makuha ang pasahero. Santo sa report sa report sa Dumaguete Police Station, ang mga pilason ang nag-edad 14 anyos, 12 anyos, 7 katuig. Suno kay Ceballos, alas 10:30 sa aga nagpasang iya zero accident incentive ang silahos bangod sa 15 katuig sini nga pagserbisyo, matinlo kag mayong iya record. Pagkauto nagluntad ang aksidente ko sirin na naglapaw ang nasambit nga series bus sa terminal kag nabungguan sini ang mga pasahero nga nagabantay. Suno sa Media Relations Officer nga pagkatapos sa insidente, ilaging kuan sang footage sa ang pagchekyar kag wala man sang defect sa unit. Sunod diri na paidog pa ang series bus kag nakuha sa maayo nga pamaagi gani hindi makabi nga mechanical defect kaangay sa ginahambal sang driver. Magitan man sa footage nga mahinay kag yara lamang sa 10 km/h ang padalagan sang driver. Dako naman ang pagpasalamat sa Valcar Transit Incorporated nga hindi seryoso kon patal ang injury sa mga biktima kag sila ang gidala na sa Balay Bulungan. Ang bus company naman ang magasabat sa balayran sa ospital. Sa karon padayon pa nga ginaimbestigahan sa Valcar Transit ang driver sang series bus. So, to think na nakuha siya sa maayo nga paagi, nga wala siya, napaidog siya namon. So, meaning, hindi siya mechanical defect, just like sa ginampas ng driver. Sang 10:30, sang aga, ini nga driver nga involved sa amo sini nga incident, kuha pa niya sang iyang zero accident nga incentive. Pagka 11:30, amon siya nga tabo. No? Ang dako mo namon nga pasalamatan, kay wala gisang seryoso nga tabo sa amon kung mga pasahero nga kahulat pala. Si Jade Ceballos, ang Media Relations Officer sa Valcar Transit Incorporated. Samtang nagdubli pa ang numero sa mga applicants nga nagpila sa Commission on Elections sa Comelec Bacolod sa ikaduha nga adlaw sang voters registration para sa SK kag barangay elections nga patigayunon sa Disyembre 5. Suno kay Juliet Bailon, isa ka Iloy nga nagupod sa iya bata nga magparehistro. Alas 4 ang takna sang kaagahon nagpila na sila agud makatemprano apang sang nag-alas 7 na sang takna sang aga. Mayara sang nagluntad nga gamay nga ginamo bangod madamo na ang nagsinalot sa pila nga bag-o pa lang nag-abot. Suno kay Bailon, unfair man sa mga nauna nga nagpila ang mga nauna pa kumparar sa nagpila na sang madugay. Suno diri sila na lang ang nagahimo sang tikang agud nga indi masalutan kaangay sang tandaan kung sino ang tawo sa una kag likod agud may baluan kung may nagsalot sa pila. Bali, ang guwabe mamang ginapag na mo, istorya na sa mga iba nga, hindi man na mo kilala nga. Ang atubang mo, kagang likod mo, bantayan mo kung sinong ginasundan mo para mabalaan kung may nagasalot o kung wala. Damo, may nagasalot? Kaya ma'am, hindi malikawan, kaya ma'am. Ang nila nga, ay hindi na itong upod ko man, kay masunod ko to sa iya. Siyempre, unfair man na samon mo. Nabatian si Juliet Bailon, Iloy sang applicant sa voter registration. Samtang nagsuhitsyon man si Aba Distrito, isa sa mga nagapila agud magpa-transfer sang rehistro sini nagikan sa Banwa sang Hinigaran nga dapat ihatag na lang sang Comelec ang 200 sa 50 nga numero agud hindi magtuner sa pila ang mga hindi malabutan sang numero.
Nagapanawagan ang pinuno sa Commission on Elections COMELEC Bacolod sa mga magaparehistro nga kumplituhon ang mga requirements sa tion nga magpadulong sa ila opisina agud nga malikawan ang pagbalik-balik. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Attorney Katrina Trinio Canya, ginbaton nga application for registration o ginabaton nga application for registration ang nag-edad sang 15 anyos pasaka. Sano kay Canya, kalabanan nga nag-apply sa karon ang mga kabataan apang ang karamuon sa mga nag-apply pareho lamang sa nakaandan. Ginatag ba ni Kanya nga nagatag sila sang number sa good makita lamang kung pila ang ila ma-accommodate. Kada adlaw bagod luyag man nila ma-accommodate ang mga nagapila apang hindi naman ini masarangan sang system nga gingamit sang COMELEC. Suno sa election officer nga nagahatag sila sa numero bangod kung hindi man sila maghatag kag papilahon lamang ang mga pumuluyo amalin alas 8 sa aga tubtob alas 5 sang hapon mga kigman ang mga iniya. Suno kay Kanya ginpakamayo na lang sang COMELEC Bacolod nga temprano nga tag sang numero agud hindi na mahago ang mga nagapila kag wala sang kasiguruhan nga ma-accommodate. Sunod diri kada adlaw mayra sa masobra sa 300 ka mga gina-accommodate nga magaparehistro. Sunod kay Kanya sa isa ka adlaw mayra sa 300 ka priority number nga ginhatag ila opisina kag wala diri na ang yara sa priority lanes. Ginatag man sa election officer nga subong 250 lang ang ila ginhatag nga priority number bagod mayara kahapon nga labilin nga 39 nga wala matapos ang pagproseso. Suno pa diri ang problema sa COMELEC nga mahina ang proseso bangod ang mga nagaprehistro ang kulang ang mga gidadala nga mga dokumento. Ginpahigban sa ring ang basic requirements sa pagprehistro ang valid ID nga nakabutang ang address kung sariin nagapuyo sa syudad sa Bacolod kad kung magprehistro ang nagaedad sang 15 tubtob 19 anyos kinahanglan ang sang photocopy sang live birth, original copy sang live birth kag valid ID. Ang COMELEC ang wala nagabaton sa live birth kag marriage contract nga wala sa upod nga valid ID. Kahapon meron sa 275 nga na process nga nagprehistro kag 99 diri ang mga nagaedad 15 tubtob 19 anyos. Ang aton nga total registrants kagahapon nga na process is 295. 99 sila da mga 15 to 17 years old nga sa SK naton. The rest samo na siya new transfer, deactivation, correction, samo na siya tanan nga types of application. Ang kabay sa pagpaig ni Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya. Ginpalapnag man sang Barangay Sumag sa syudad sang Bacolod sa mga residente ang announcement sang Commission on Elections nga nagumpisa na ang voters registration para sa SK kag barangay elections nga patigayunon sa bulan sang Disyembre paagi sa pagpost man sa Sangguniang Kabataan Facebook page sang barangay. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay punong barangay Rodney Carmona, ginpa-post niya ang impormasyon sa FB page sang SK sang barangay agud nga mapalabot man ni sa mga pumuluyo ilabi na sa mga pamatanon nga first-time voters. Suno kay Carmona, mahimo na nga may nagparehistro nga mga pumuluyo sa barangay kahapon. Ginpahayag man sini nga mahimo man nga pila ka mga residente nga nagparehistro ang mapadalagan man para sa SK kag barangay election. Kinabuligan man sang barangay ang mga pamatanon nga nagarequest nga mahatagan sang service agud nga makapadulong sa COMELEC sa syudad sang Bacolod sa pagparehistro. Wala man sang problema sa iya kun madayon ang SK kag barangay election subong nga tuig. Nagpanugyan man ini sa mga residente nga wala pa makaparehistro ang magparehistro na samtang timprano pa kag malikawan ang malaba nga pila agod magparehistro. Siyempre, ang aton nga COMELEC, no, before hand pa post na sila mga page nga may registration stay sa Sumag, post sa mga advertisement nga ganong masugod na ang registration sa COMELEC. Ang ating mga presidents, ibabalot na mga sugod ng registration, siguro, kaya Sumag, kung may harap mo ito nag-plug to. Nabatian si punong barangay Rodney Carmona sang Sumag syudad sang Bacolod. Natala na nga makiginunanon ng Commission on Elections COMELEC Bacolod sa mapunong barangay sa syudad para sa ginalantaw nga pagbutang sa satellite office para sa voters registration para sa SK kag barangay election. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay punong barangay Rodolfo Pico sa barangay Mansilingan, ginpaybalo sila sa presidente sa Association of Barangay Captains, Councilor Lidigres Gonzales Palen sa ginpaligan nga liga ng mga barangay meeting kahapon nga makiginunanon ang pinuno sang COMELEC Bacolod buwas Miyerkules nga daw kag ginalantaw nga maghatag sa impormasyon
angot sa pagbutang sang satellite office sa mga barangay para sa voters registration. Suno kay Pico, ginahimo sa mga punong barangay sa karon ang pagpaybalo nga nag-resume na ang voters registration apang kinahanglan nga magpadulong sa Comelec office Bacolod. Nagparugyan man si Pico sa mga pumuloy nga mas maayo nga magpreso na samtang temprano pa kag wala man siya sa problema kon barayon. Ang barangay election sa bulan sa Disyembre apisar kagin pahayag ni House Speaker later First District Representative Martin Romualdez nga ipaiway lamang ini agud nga magamit ang budget para sa Bayan Bangon Muli program sang bago nga administrasyon. Sa meeting naman sa Liga ng mga Barangay, inform kami ni Councilor Lady Glass, ang EBC President, na sa Wednesday was, may ara kami may dialogue kami sa Comelec. Posible ba sa Comelec may ihatag information sa amon bahin sa dog na propose lang satellite registration. Si Punong Barangay Rodolfo Boy Pico sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ginpahayag ni Bacolod City Councilor Alf Victor Espino nga buwas, Miyerkules nga adlaw may baluan ng mga committee sa sangguniang panglungsod sa Bacolod natagan sang prioridad. Suno kay Espino, nakapatigayo naman sila sang caucus kag halos tanan man nga miyembro sang council ang present, kalakip ng sectoral representatives magluwas kay Councilor M. Ang. Sunod diri wala man ini makaintende kung nga agi na pamangkot gid ang mga ginaprioridad nga mga committees. Bangod sang una nga siya ang kabahin sa majority sa konseho, wala man ini ginhambalan kung sa diin ini nga committee ibutang. Bangod may napaminsara naman ang super majority kung sa diin siya ibutang apisar nga may naluyagan siya nga committee nga pamunuan. Suno sa konsehal dapat kung nagpapili nga magserbe sa publiko dapat wala sang pili kung sa din inibutang ang komitiba sa SP nga pag-alagaran. Suno kay Espino ginalantaw sini nga bilang nabilin nga senior nga councilor sa konseho bangod 18 anyos na siya nga nagapangalagad bilang konsehal sang syudad nga isa kadako nga pagpanghangkat ang ihatag sa iya nga committee. Ginpahayag man sini nga interesado siya sa Committee on Laws sa sangguniang panglungsod bangod nakaserbe na ini nga vice chairman sa nasambit nga committee sang si Anay Councilor Dindo Ramos pa ang chairman. Ang reaction was, I think, wala pa resolution ang tanan, no? Well, that is correct, no? Sa matter of fact, ako hindi man ko ganikin, hindi nga mamangkot sila kung anong mga committees ang gina-prioritize naman. Because ako gani isang una, sang ara ko sa majority, wala man ko ginpabalo kung ano ang committees nga gin-prioritize because I want to serve in some committees that at the end of the day, gali na disidihan naman sang at the time we were the super majority. Nabatian si Bacolod City Councilor Alf Victor Espino. Nagpasalig ang provincial administrator sa probinsya sa Negros Occidental nga hindi apektado ang mga infrastructure project sa probinsya Pisar nga ginbuhinan sa 10% national tax allocation. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Atty. Refrando Diaz, kalabanan nga mga proyekto ang gipunuhan sa national agencies kangay sa patindugon nga slaughterhouses sa probinsya sa Negros Occidental. Ang slaughterhouses may budget nga 49 million pesos kada isa kon sa din may pundo nagikan sa World Bank sa dalong sang PRDP program kasubong man sa ang nga pagatuguron sa POY sa syudad sang Sagay nga gipunuhan man sang World Bank through grant. Suno kay Diaz, 10% lamang ang proyekto nga iga-shoulder sa provincial government kag 10% man nagikan sa national government. Suno sa provincial administrator nagapangita ang probinsya sang makuhaan sa pondo sa agud nga mapadayon ang mga importante nga proyekto para sa probinsya. Sa Negros Occidental sa piyak sa pagbuhin sa national tax allocation sa probinsya. Gipaigban sini nga sa bulig sa mga kongresista sa probinsya sa Negros Occidental kag sa bulig man ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez naka-access ang probinsya sa dugang nga pundo nagikan sa national government. Some of them will be funded by national agencies, mga slaughterhouses, no? Which at least have a budget of about 49 million to 50 million each, is funded by the World Bank, no? Under the PRDP program. So, number 2, ang mga bridge to nga mention manigo, no? Sa Tuy, Sagay, it is also going to be funded by the World Bank. Ang kabayan sa pagpahag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Samtang nagbubuo ang mga volcanic earthquake sa Bulkan Kanlaon suno sa pinuno sang Negros Occidental Provincial Disaster Management Program Division kon PD-MPD. Sa nakaligan nga adlaw, 41 ka volcanic earthquakes ang na-record sa palibot sang Bulkan Kanlaon, apang 17 ka mga volcanic quakes na lang ang na-record sa nakaligan nga 24 oras. Ang volcanic quakes ang madetect lamang sang seismic network sang FIVOX kag hindi mabatyagan sang tawo. Suno kay Dr. Zfar Gerhardt Kailian, ang nasambit nga bulkan ang nagapabilin sa alert
level 1 o kung low level of unrest sulod na sang kapin 5 katuig. Suno kay kailian mayara na sang contingency plan nga nakahanda ang probinsya para sa aktibidad sang bulkang Kanlaon. Suno sa PD head, ang mga residente malapit sa bulkang Kanlaon ang ginaabisuhan nga mag-evacuate sa tion sang alert level 3 na ang bulkan. Ang mga evacuation centers ang makita sa Banwa sang Murcia kag sa barangay Mailom kag Ilihan sa syudad sang Bago. Nagapadayon man ang monitoring sang PD sa aktibidad sang bulkan. Liwat man siningagin pahanumdum nga wala sa makasulod sa 4-kilometer permanent danger zone sa bulkang Kanlaon. Nagpanawagan man ini sa mga pumuluyo nga magpangamuyo nga masami nga hilway ang probinsya kag mangin preparado sa tanan nga tion. Yes, Bombo Erlin, no, may yung aga. May yung aga, para tagpamati siyang Bombo Radio. Ay, Bombo Erlin, no, Kanlaon Volcano, as of today, no, may ara lang siya sang 17 volcanic earthquakes. So, nagnubo siya subong from 41 to sa nagligad, no. And wala man sila, Bombo Erlin, nagpasaka sang aton nga alert level, no. So, ang ginahambal ni Secretary Solidum is hindi siya magmatic, no, but phreatic eruptions na siya. Nabatian si Dr. Zifar Gerhard Kailian, pinuno sa Provincial Disaster Management Program Division. Magapanilag ang Bacolod City Public Schools Teachers Federation nga kag magaupod sa mamayong programa ni Department of Education Secretary kag Vice President Sara Duterte Carpio. Suno kay Richard Hilangre, ilaging paabot ang magamayong nga programa ni Duterte kag ini ang panilagan anay kag pagaupda naman kun maayo. Nagalawom sa Hilangre nga tagan sa Vice Presidente sang pagtamod ang 10-point agenda sa mamunudlo kangay sa mga gadgets sa maini pag-review sang 2 katuig nga pandemic agud ni mabulaan kun sa din ang kakulangan sa competencies pagtudlo sa Philippine history sa high school, paglikaw sa historical revisionism kag pagbasaka sang sweldo sa mga manunudlo. Nagalaw man ini nga ma-credit na ang overtime sa mga manunudlo sa tuig 2020 kung sini masobra sa 77 kadlaw ang maini nga nagtrabaho. Nagin panawagan man sini nga ang Magna Carta sa mga private school teachers kag academic freedom kung sa diin kung tani mera sang ligwa ang mga manunudlo nga makadiscuss kag ma-improve ang ilang lesson nga hindi maridtag o kon mapasibangdan nga katapos sa makawala nga grupo. Nagaparawagan si Hilangre sa mga ginikanan nga hatagan sang tsansa ang tiglikom sa ahensya kung ano ang maayo nga maprograma sini para sa mga kabataan. Panilagan sanay kung anong iya nga mga mayo dira nga programa kagok na naton. So ang aton nalayan concerned teachers nagpanawagan man sang 10-point agenda in education sabay pa nga tamdon ni forthcoming Defense Secretary Sara. So ang utang dira ang mga gadget, ang pag-review sang 2 katuig nga pandemya kundi ang aton nga dapat nga kakulangan dira sa aton competencies, no. Ang kabay sa pagpahayag ni Mr. Richard Hilangre, Presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation. Kag sa katapusan nga balita sa Illinois, USA, nadakpan na ang suspitsado nga naniro sa Independence Day Parade sa Highland Park, Illinois, USA kaina sang kagahon kung sa anom ang nagkalamatay kag dinusena ang pilason. Suno kay Bombo Correspondent Ray Haleco, direkta sa Franklin Park, Illinois, nadakpan man giliyon ang suspitsado nga nagpwesto sa rooftop sang isa ka building antes ng luthang sa mga nagalantaw sa parada. Suno kay Haleco, ang suspetsado ang ginkilala kay Robert Bobby Crimo III, 22 anyos, kag ginakabig nga armed and dangerous. Santo sa report si Crimo III ang naaresto sa Lake Forest. Gimbalik naman ini sa Highland Park samtang nagapadayon ng investigasyon. Na-recover sa mga pulis nagikan sa crime scene ang rifle kag ginatumod pa sa mga otoridad kung sa diin ini naghalin. Suno kay Haleco, sa tion nga mayara sa mga events kag pagtililipon sa US, do nakaanda na lang may nagakatabo nga mass shooting. Sunod diri ang kalabanan nga nagahimo sang kaangay nga krimen ang luyag lamang nga mga masapakan o kon kulang sa atensyon. Ginalantaw man naging planuhan sang sospek ang mass shooting. Nagpanugyan man ini sa mga Pilipino nga nagapuyo sa Estados Unidos nga maglikaw sa mga pagtililipon agod nga hindi na mangin biktima sang mass shooting. The congressman already called me, Congressman 30, informing me that Councilor Asisio is interested in running. And I talk also with our councilors. Istoryahan ta psychology bla mga tao nga kulang sa atensyon mo wala na yung paraan matagaan sila atensyon. Oo. Suno sa balita nadakpan ini nga suspect nadakpan din sa gilayon ini nga person of interest o ginatawag naton nga suspect isa ini sa kaputi, no, white American.
Nabatian si Bombo correspondent Ray Haleco direkta sa Franklin Park, Illinois, USA. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos sa nakaligas sa tak na 5 sa hapon. Antes pa magkita magtakop, ato na panabalikan naton nga mga headlines. 3 kapapasayro kadagabantay sa Series Terminal sa Dumaguete City, Pirason, matapos maglapaw ang bus kag nagbunggo sa ina. Numero sa mga applicants nga nagpila sa Comelec Bacolod agud nga magparehistro mas nagdoble pa subong nga adlaw. Election officer sa Bacolod nagpanawagan sa mga applicants sa voter registration nga magdalagid sang kompleto nga dokumento. Mga committees sang guniang panglungsod nga hatagan sang prioridad mahibaluan buwas. Numero sa volcanic earthquakes nga na record sa palibot sa Bulkan Kanlaon nagdubo sa nakaligat nga 24 oras sang sa Domingo. Suspitsado nga naniro sa Independence Day Parade sa Illinois, USA nadakpan na. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 36 minutos sa kaligat sa tak na 5 sa hapon. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition. Karon nga daw sang Lunes, petsa o kon Martes, petsa 5 sa bulan sa Hulyo, tuig 2022. Kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat na sa upo-upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kag sa aton sa nga Bombo News Analysis. Agin padala sa isa sa mga kodyatag parmati sang Bombo Radio Bacolod. Ginbasa ni Bombo Daniel Acciones may tiguro dugang nga duha ka tuig. K-12 nga programa sa edukasyon ang pag-reviewhon. Kung nakabuligid man ini, amo ang dapat nga ibaluon. Isa na kadekada nga ini ang ginpatuman, apang ang benepisyo daw sa hindi lang makitan. Amo ini ang resulta sa wala matunaan sang tulid ang programa. Dako ang gingastos ang gobyerno nga kwarta sa pagtukod sa mga infrastruktura kag pagsweldo sa mga maestro kag maestra. Kung sa tiyon nga mapamatudan nga ang iya sini katuyuan ang wala maserbihan kag nabutang lamang sa wala kapuslanan, sigurado nga ini ang makaangkon sang katapusan. Bangod nga ini ang pagauntaton kag lain naman nga programa ang pagadihunon. Makaluluoy lang ang sa sini nga programa ang naabtan. Duwagid katuig ang ila pag-eskwela nga gindugang. Mga ginikanan biktima man, dugang nga duwa ka tuig ang ilagin pasan sa paghatag kay tutok kag inday sa allowance. Masyado ini kabugat, ilabi na kung ikaw, pigado man. Ang ini nga pangunang-una pananawan ang ginpadala ni Dionisio Abalayon sa Barangay Estefania, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog, Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligasak na alas 5 sa hapon. Welcome kanan pagbalagad sa iyo patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Martes ng edisyon sa iyo patutunan, petsa 5 sa bulan sang Hulyo. Kamusta na kamamasok kayo naman ng matagplamati, mga kabombo namon sa kabusan ng 61 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod, mga kabombo nato niya sa kabusan ng probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatutok na karon live sa atos ni FB ka YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mabayan sa Pilipinas, di mabayan sa Kalibutan. Ilan na makita anong batay nato papalagan sa ngagas niyo palatuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Masako-sako na palibot ya sa sulad sa Bacolod. Inong puli na sa aton sining mga trabahante. Kapo dito sa tagsadrik hapon, Bombo Dennis Rubica. No mabalita, nga aton pagtamod sa aton si mga na mabalita lokal, isa ka bangko ya sa mga sulad sa Kabangkalan, ginransak, ginsulod sa mga kawatan. May mga nagradula ko nito nga mga armas o kunpusel. Santang sa ato si mga nagapaunang mabalita sa palibot ya sang pungsod, Presidente Bongbong Marcos magapagkikita sa Chinese Foreign Minister nga si Wang Yi. Ang bala ng pagpabakod pagid sa relasyon tungo sa Pilipinas kag sa China, samtang COVID booster shot sa mga nag-edad 12 to 17 anyos
aprobado na karon sa Department of Health. Sa balita nato niya sa luwasang pungsod mga kibanan, kapin 50,000 ka mga pumuluyo sa syudad sang Sydney, Australia, ginamanduan nga evacuate bangod sang pagluntad sang pagbaha. Sa muna mga balita aton kabata mo, balita aton ni Mayman Silingapon, pagpangalagad siya pinatuntunan Bombo report sa afternoon edition. 49 minutos na naklabay stock na alas 5 sa hapon. This time ko ata mga balita na tipo ni Bombo Carla may defensor. Ang isa ka bangko ginasulod, ginransak sa mga makawat. Wala pa kami mula sino nga mga suspetsado yung nagsulod. Dahil report tingin panguha atong pila ka mga importante nga bagay. May mga armas pa nga nagkala kuha ang mga suspetsado. For sa man ka stabbing incident, sa sur nga ba niya sa atong probinsya, nga gintunaan man sa kamatayon niya sa biktima. Of course, sa pilapagay kadugang update mga balita, man kebenan, especially maintaining doon tutungin tiro bala sa may kuhan sa may 18th Lacson Street, Barangay 5, sunod sa Bacolod, dumayara na sa suspect ang mga kapulisan sa sining insidente sa pagpanglutang file na nga ni kaso sa aton sila nga polis pwede pa nila ma-divulge ang ngalan sa sospechado. Kung mo ni ka-update ang pag-imbestiga sa atong pulisan, may mga kaso kangay sini, may ma-identify mga suspect, sa daw ka namin masinta to mabisan atlan suspect pumapailan sa kaso kag mapapanaugan sa later sa warrant of arrest daw masulhay mas pamilya. So sa pagilan niya, report ni Bombo Carla with defensor gikan sa patrol. Bombo Carla, mayong hapon, Kevin. Yes, Bombo Danny. So isa ka mangugumag hindi tiro patay sa may sitio Bali, Barangay Agboy, Cantudin, Negros Occidental. Ini ang mong kilala kay Angelito Chavez. Angelito Chavez, 53 anyos, kag residente ini sang nasambit nga lugar, Bombo Danny. Susunod kay Police Major Ronald Santillan, acting COP sa Canduni Municipal Police Station, Bombo Danny. So ini ang biktima samtang gikan ini siya sa ginaubrahan niya, Bombo Danny, pangumahan niya mapauli na ini sila upod sa iya sining asawa o galing kiti na una lang ini siya sa iya sining asawa kay ma-attender pa ini siya sa iya sining karbaw, Bombo Danny. So nabatian na lang sa iya sining asawa nga mayara sa lupok, Bombo Danny. So hindi nila sa gilayon nakitaan nga may natiruhan na Bombo Danny, bangod nga ang alagyan is palikuon. Then ang iya sining asawa miyara sang nasugata nga lalaki, Bombo Danny, pero hindi man niya mahambal nga amuto ang suspetsado, Bombo Danny. So samtang palapit na ini siya sa area, nakita niya na lang ang iya sini nga ba na nagahamyango na, Bombo Danny, nga mayara sang igo anom ini ang igo sa iya sini o kon anom ka mga fire cartridges ang nakitaan sa area, Bombo Danny, kag mayara sang igo sa ulo ang biktima kag mayara pagidigo sa lawas, Bombo Danny. So ang suspetsado nagkasuksok ini siya sang gray nga jacket kag nagpalagyo sa wala na hibaluan nga nga area, Bombo Danny. So sige yung gindala ni ang biktima sa Canduni Rural Health Unit, pero ini siya deklarar nga dead on arrival, Bombo Danny. So ini ang pagpangusisa sa kapulisan, Bombo Danny, sa barangay. Ang ini nga biktima ni Bombo Danny si Angelito Chavez is mabuot ini siya, Bombo Danny. So muna ang panagsayon sa barangay kapitan sa barangay Agboy, Bombo Danny. So Bombo Danny, pamatian nato na pahayagikan kay Police Major Ronald Santillan. Bali ang atong biktima sa farmer siya, din siya sa nag-obra sa talamnan. Oo. So hapo lang after sila mag-work, nagpuli na siya. Kapod yung maning iyang asawa, galing kay doon naguna-una sa asawa niya. Kaya doon pa sa iyang karabaw, si kaso. So along the way, papuli na sila balay, siya tiro sa hindi pa makilalaan nga persona. Nabati amin sa iyang asawang lupo. Pagkatapos, tigay daw hindi makita ang area. Makay doon kapaliko. So, samtang kapalapit sila mo ito nakita yung niya galiban ang gintiro.
Okay. So after sina ang may tao sa nasugata, so hindi pa mamambang nga mo dito ang tiro kay sugata yung manang naglabay man ng sugatan niya. Tapos ang mga ito nakita yung bana nga na may mga igo may mga pilas na igo sa gunshot wounds. Oo. Sila kabilog ang igo sa banay, sir, kasi ini dapit. So initial to na mga paglantaw do anom, isa sa ulo, 3 sa lawas, kung sa 2 sa tiil. Oo. Sir, na-identify na kung anong gingamit niya firearm? Bali for for identification sa atin ng crime lab. So may na-recovered ng kanon ka basilyo. Oo. Okay, pero hindi pa ma-identify sa ng firearm. Okay. So, sir, at bali daw, ordinary na siya nga pumuluyo na siya sa sitio, bali, barangay Apoy. 40 naman sa pag-interview sa barangay, wala man siya record na tao. Oo. Kung describe sang kapitan, mayon sa nga tao. Yes, sir. So, ang ilalani, sir, nga bukid, hindi na kung hindi siya gaugra man ini, sir? Bali na doon nag-ubra na sila. May tagiyaman ang ginobraan nila. So, subong, sir, ano ni ang ginalantang initial na motive, sir? So, ang pa rin hamon, subong nga ginatinghuan gid sa pang-investigasyon para mabalangay ko na ang motibo sa pagpatay sa biktima. Isa lang ang ating suspetsado. Bali, pag-abot sa may Aritsyo, sa kando ni Aritsyo, bali na-declare siya, dead na tayo ba? Yes, pamudani sa mo na pahayagikan kay Police Major Rodalda Santillan regarding ni sa nagluntad nga shooting incident sa area sa Barangay Agboy, Kanduni. Pamudani so patay ng gila sining investigasyon kiti initial nga background sa biktima isa farmer lang pamudani kaga normal lang gid nga tawo pamudani magaway man initial sang kontra dira sa area sa Barangay Agboy pamudani. Yes, Bombadani samtang ang area sang Kabangkalan na City Bombadani sa isa ka bangko ang gingkawatan ay ini nga bangko yara sa may area sang Guanzon Street, Barangay 1, Kabangkalan City, Negros Occidental kag mga biktima diri among ginkalalakan day Hilbert Binson, 42 anyos, isa ka security guard kay residente sa Barangay Biniquil, Kabangkalan City, Jun Pabalan, 44 anyos, security guard man kag residente sang Barangay Hilamunan, Kabangkalan City kag si Arvin Kabakoy, 38 anyos, isa man ka security guard kay presidente sa Barangay Biniquil, Kabangkalan City, Negros Occidental, Bombadeni. So sa impormasyon nga gather sang kapulisan sa Kabangkalan City Police Station, Bombadeni, suno kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy COP sang Kabangkalan City Police Station, ni Bombadeni ang isa ka bangko sulod ini sang wala ba kilalaan yung mga suspetsado gisulod ang area sang stock room ini sila Bombadanis nagpadulong ini sila sa second floor nga area kag gingkuha ang plywood nga naka-open sa empty nga ang natabon bala Bombadanis nga plywood sa gingkuhaan sang aircon, so gingkuha ini kag ginsulod ang stock room Bombadanis sa area sang second floor. So ang mga suspetsado nakakuha sang 13 ka live ammunition sang 12 gauge shotgun ini panag-iyahan ni Gilbert Vinson, security guard Bombadanis, 11 ka live ammunition sang 12 gauge shotgun na ginapanag-iyahan ni security guard John Pabalan, kag pulo ka live ammunition sang 12 gauge shotgun na ginapanag-iyahan ni Arvin Kabakoy Bombadanis. So hindi sila itanan Bombadanis nga mga live ammunition ngani yara sa drawer sang lamisa Bombadanis nga ayara sa ila sini nga stock room. So Bombadanis sa pag-imbestigar pag sa mga kapulisan sang kung gabi wala sang security guard nga on duty Bombadanis. So ini gina-requestan pa sang CCTV footage para at least mahibaluan kung sino ning mga suspetsado ang nagsulod sa isa ka bangko sa area sang Kabangkalan Bombadanis. Bombadanis pamatyan ang yes Bombadanis. Pati ako na karon tingog ni Sir Melgarejo damalanan tas tiempo ta. Yes, Bombadani, sa mo ng report, gigikan sa patrol, ni si Bumbo Carlamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo.
Salamat kay Bombo Carla, Defensor. Mga balita dulong sa patros nga po palagay siya patuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Tambay na kamo sa mga balita tipon niya sa Bombo Radio Bacolod sa sa Bombo Network News. Makaligan lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikalima na sa buwan ng Hulyo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Cabinet meetings posibleng gawing mas madalas. Ilang tagubilin inihanay ni President Bongbong Marcos Jr. sa mga kalihim. Ang Philippine envoy naman sa Amerika nilinaw na walang mga Pinoy ang naitalang nasugatan sa Chicago mass shooting. Turnout sa unang araw ng voter registration naging maganda. Nasa 300,000 hanggang 400,000 eligible Filipino voters. Inaasahan pa na magpaprehistro sa Barangay Sangguniang Kabataan elections ayon sa COMELEC. Ang NBI Deputy Director na si Medardo De Lemos naman itinalaga bilang OIC ng National Bureau of Investigation. At Private Hospitals Association of the Philippines nababahala na sa kakulangan ng mga nurses sa buong bansa. At sa international news, nasa $750 billion tinatayang halaga ng kakailanganin para sa muling pagbangon ng Ukraine mula sa giyera. Sa ating balitang palakasan, Brooklyn Nets malabo pa raw na agad pakawalan sa namalipat sa ibang team ang NBA superstar na si Kevin Durant. At sa entertainment news naman, abangan mamaya ang national costume ng mga kandidatang kalahok sa Binibining Pilipinas, inaabangan na. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Posibleng gawin umano ng mas madalas ang cabinet meetings ng Marcos Cabinet. Ito ang sinabi nga ni President Bongbong Marcos Jr. kasunod ng unang pulong na kanyang dinaluhan at ng mga miyembro ng gabinete ngayong araw. Paliwanag ni Marcos, may mga isyong nangangailangan ng agarang linaw at mabilisang tugon, kaya bibigyan nila ito ng mas malaking atensyon. Katulad na lamang ng aspetong pang-ekonomiya, food crisis at maraming iba pa. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Spoken about, hindi kami natapos simply because there was so much to talk about. So I am planning perhaps for the next 2 or 3 weeks to accelerate the number of cabinet meetings, baka 2 a week muna. Hanggat maliwanag na, it's important to me that the entire cabinet understands what it is we are trying to do, how we are going to do it, what the timetable is, and how it all fits together. And that's what we made a good start on today. Before that, yesterday, as I'm sure as you have reported, I went to the Department of Agriculture so that I could also get a good idea
of exactly what needs to be done. Bahagi po yan ang naging pahayag ni President Bongbong Marcos Jr. Samantala, ilang adjustment naman ang aasahan sa pagbabalik sa face-to-face classes ng mga estudyante sa darating na mga buwan. Kasama na ang pagtitiyak na may booster shots ang mga bata para na rin sa kanilang kaligtasan. Mahigpit din naman ang tagubilin ng Pangulo para sa issue ng fuel subsidy para sa mga libreng sakay kung saan kasama rin mismo ang mga estudyante sa makikinabang ng naturang mga programa. Narito pang bahagi ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. But students will ride for free on LRT2. Which is going to the university belt. So yes, so that's what we are. We extended the fuel subsidy, and we moved the subsidy or the subsidy for riders to the LRT to assist our students who are coming back in September. So far, I think we are still, because if we look at where we started, we still have the capability to handle the new COVID cases. Luckily, when we should not look at the number of COVID cases in the same way as we looked at them in 2020 and 2021, because this is this is Omicron. Okay na to have the 2 doses. That gives you good immunity. But with Omicron, you apparently need a third dose, which is a booster dose. So we will be encouraging that, especially for younger people, because again, we have to be concerned about their return to school. So that's the general policy. We will reinstitute again the vaccination drive, so that we can at least feel safer when the children go back to school. Bahagi pa rin mga kabombo ng mga naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sa iba pang mga balita, iniulat naman ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na walang mga Pilipino sa ngayon ang naitalang nasugatan sa mass shooting na nangyari sa Chicago, Illinois, USA nitong July 4, kasabay ng Independence Day Parade na ikinasawi naman niya ng 6 na katao, 36 naman ang sugatan. Ayon kay Ambassador Romualdez, nakipag-ugnayan agad si Philippine Consul General Susana Paiz sa mga otoridad doon, subalit tumanggi muna ang mga ito na magbigay ng detalye hanggat hindi pa nabiberipika ang mga biktima. Anya, nasa tinatayang 300,000 mga Pilipino ang kasalukuyang naninirahan sa May, Illinois. Nagpaalala naman ang envoy sa mga Pilipino sa naturang lungsod na maging vigilant at maging maingat sa lahat ng pagkakataon dahil sa tumataas na bilang ng mga insidente ng Asian hate crimes sa Amerika. Samantala mga kabombo, nag-anunsyo nitong araw ang Kalayaan College na nasa Quezon City upang ipalam na tuluyan na rin na magsasara ang kanilang pasilidad. Sa abiso nga ng naturang kolehiyo, ipinabot nila ang kadahilanan ng pagtigil ng kanilang operasyon ay bunsod na rin ng patuloy umanong kalugihan na pinatindi pa ng pandemya. Ang naturang kolehiyo ay una na rin itinatag noong taong 2000 ng University of the Philippines professors, kabilang na si dating UP President Jose Abueva. Binuo ang institusyon para magbigay ng dekalidad na tertiary education doon sa mga estudyante na hindi nakapasa sa UP admission exams. Batay nga sa Memorandum of Agreement sa UP Diliman Campus, ang mga faculty ng Kalayaan College ay binubuo ng UP professors at teachers. Sa paliwanag ng kolehiyo, labis umanong kanilang kalungkutan sa hakbang at wala silang iba pang option kundi ang ipasara na ang paaralan. Ang Board of Directors ng Kalayaan College Incorporated ay nagdesisyon na tapusin na ang kanilang operasyon dahil na rin sa patuloy na financial losses. Dala na rin ng pagkonti ng mga populasyon ng mga estudyante dahil sa krisis. Pagiging pinal na ang pagsasara nga ng Kalayaan College kung formal na itong mararatipikahan ng majority ng mga stockholders.
nasabi ring sinabi ho ng Commission on Higher Education sa kanila na ang desisyon na magsara ay nakarating na sa naturang tanggapan. Ang Kalayaan College na nasa ika-22 taon na rin ay meron hong mga kurso bachelor's degree programs sa 4 divisions, yung Science Information Technology, Humanities and Communication, Business Administration, Social Sciences at kung ano-ano pang ibang mga kurso na kanilahong ino-offer sa kanilang mga estudyante at ganun din ang kanilang operasyon na sinundan naman ng mga iba pang ino-offer doon ho sa naturang paaralan ay kanila rin hong ginawa ang naturang desisyon para sa kapakinabangan ng natitira pang assets ng paaralan at yung college doon sa Bulacan dahil pa rin sa epekto ho ng krisis sa pandemya ay kahalintulad din ang naging kapalaran dahil dyan sa pagsasara. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, napapag-usapan yun hong mga apektadong paaralan sa atin hong bansa. Sa puntong ito ng atin hong balitaan ay makakausap po natin ang tagapagsalita ng Coordinating Council of Private Educational Association of the Philippines o COCOPEA, si Attorney Joseph Estrada. Magandang gabi po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program, Attorney Estrada. Magandang gabi po sa inyo, Bombo Dennis and Bombo Everly at sa inyong mga taga-subaybay at taga-panood ngayong gabi. Unang-una, nagkaroon na ho ba ng anunsyo hinggil dito sa mga schedule sa face-to-face classes? May mga koordinasyon ho ba sa inyong panig ang Department of Education bunsod ho nitong ilang mga sinasabi na posibleng maging adjustment para ho sa face-to-face classes lalo na sa hanay naman ng mga private schools, Attorney Estrada? Malinaw po ang kagustuhan nating lahat at sa pamumuno nga po ng ating Department of Education at palagay ko yung tanong na kung tayo ay babalik sa face-to-face ay talagang sang-ayon tayong lahat. Ang tanong na lang ay kung kailan natin maipapatupad ng talagang 100%. No? Yun ang talagang aspiration natin, makabalik tayo sa dati. Noong pong May 21, naglabas po ang ating Department of Education ng circular, yung pong DepEd Order 17. Ito po yung guidelines para po sa pagbabalik po ng ating mga paaralan sa face-to-face classes. At dahil po dyan, ang ating pong mga private schools ay patuloy pong naghahanda at nagko-comply po doon sa guidelines na pinalabas ng Department of Education. At sa pagkakaalam po sa ngayon ay mga nasa higit 1,000 na ang pinapayagan ng DepEd na makapagbukas. Yes, Attorney? Check natin muli yung linya ni Attorney Joseph Noel Estrada, mga kabombo. Importante yung kanyang sinasabi sapagkat marami ho dito ang apektado kung magkakaroon pa ng ilang mga pagbabago at yung status mismo ng mga kasali dito sa face-to-face classes ho na ito. Check natin muli yung linya ni Attorney Estrada. Attorney? Yes, naputol po ako. Yes. Opo. Okay. With your indulgence, Attorney, may katanungan din ho ang aking tandem dito, si Bombo Everly Rico. Bombo Ever? Yes, Attorney, kayo po ba ay nagkaroon na rin po ng audience or pakikipagpulong po kay Vice President Sara Duterte na siya nga po nga bagong Department of Education Secretary, pahinggil naman po sa concerns po in part of private schools, po dito po sa pagbubukas po ng face-to-face classes, Attorney? Kahapon po ay nagkaroon ng online or virtual na meet and greet ang aming pong kinatawan sa amin po sa COCOPEA, mga heads ng aming mga national associations. Nagkaroon kami ng meet and greet with Vice President Secretary Sara Duterte Carpio. Pero mabilis lamang po 'yon at pero malinaw po yung mensahe ng ating Vice President na tututukan niya at palalakasin yung partnership between public and private sectors in education at lalong-lalo na titingnan yung mga pagsasara at yung
yung ating pagbabalik, no? Makabangon muli yung at lalong-lalo na yung ating po mga private schools. Yun po ang naging mensahe niya sa amin. Ay, balik naman po sa akin. Natugunan na po ba, attorney, yung mga hinaing ng private schools? Dati kasi, nung na-interview po namin kayo, ay may mga karaingan. Yung hanay po ng mga pribadong paaralan, lalo na nitong nakalipas ho na talagang kasagsagan ng mga kaso ng COVID-19. Ito ho yung concern ay tungkol dun sa suporta ng gobyerno para dun sa mga nalulugi talagang paaralan na binabanggitin ho natin kanina. Yung mga nawalan ho ng trabaho dahil pati yata yung mga janitor. Siyempre, damay ho dito, yung non-teaching staff. Kumusta na ho ito, Attorney Estrada? Sa ngayon po, ang tulong na ating pong pa rin na hinihintay ay yung expansion ng mga subsidies, mga suporta sa ating mga estudyante, lalo na sa basic education. May mga existing subsidies po tayo, ayon sa batas. Pero po yung diretsyong tulong sa ating pong mga pampribadong paaralan, wala pa po. Yan po ay patuloy pa nating itinutulak sa maraming mga dialogues at palagay ko yan po ay isa sa mga pag-uusapan sa mga panukalang batas ngayon pong darating na 19th Congress. Ito naman ho, Attorney, medyo controversial itong sinasabing hindi raw naging effective ang K-12 program ng pamahalaan. May mga pag-amin galing mismo doon sa ilang mambabatas na nagtulak ho nito. Mukhang sila mismo ay ganun ang paniniwala. Ano ho ang pananaw ng inyong hanay tungkol ho dito sa mga panibagong mga panukala na baguhin yung K-12? Ito kaya ay makakaapekto doon sa kabuang sistema, structure ng atin hong edukasyon dito ho sa ating bansa. At anong proseso yung pagdadaanan kung sakali, Attorney? Kami po ay naniniwala na yung K-12, yung batas po natin, yung RA 10533 ay tama po yung pagpasa po natin yan dahil buong mundo po ay nasa 12-year basic education program na hindi po tayo maaring sa palagay ko ay bumalik pa sa 10-year basic education program, kundi siguro nararapat talaga din na tingnan ulit na pag-aralan yung implementasyon pero hindi para baguhin, hindi para tayo ay bumalik sa 10-year basic education cycle, kundi paano natin papalakasin at masasagot yung mga naging problema sa implementation. Actually, next year pa natin malalaman at makikita talaga yung mga graduates ng nakatapos ng 12-year basic education program. Yung nag-kinder, nag-graduate ng senior high school. Next year pa po yun. So, palagi ko napapanahon na nga para tingnan natin kung ano yung mga naging kakulangan at paano natin papalakasin at aayusin yung mga naging problema sa implementation. Isa pang aspeto, Attorney, kung sakasakali, ito nga kasi ay sabi, ang pangako ng mga mambabatas nung ito ho ay tinatalakay pa lang, dinidinig pa lamang ho sa Kamara at Senado, pagkatapos daw ng K-12, kumuha ng K-12 ng estudyante, pwede na siyang mag-apply ng trabaho. So, pero yung malaking sector ho dito ng yung mga employer at iba pa ay kumbaga hindi pa nakikita na hinog yung graduate ng K-12 program. Ano ho ba talaga yung pinakang goal o yung pinakang target? Ito ba talaga for employment na ho ba sa tingin po ninyo yung produkto ng K-12? Yun ang ating kasama sa sa aspirations and goals and objectives ng K-12 law. Tama kayo, dapat yung graduate ng senior high kahit papaano pwede na siyang magtrabaho, kasi yan ay katumbas nung second year high school nung tayo ay nasa 10-year basic education cycle pa. So palagay ko ang kailangan nating gawin ay talagang siguro increase yung participation ng ating mga industries at pakinggan sila ano ba yung mga hinahanap nila, at least yung mga basic skills sa mga entry level jobs, at siguro pag-aralan din yung gaano ba karami yung academic subjects versus dun sa mga trainings and skills and immersion programs na dapat ay nakukuha na ng mga senior high school. So kasama po yan siguro dapat talagang reviewin din para matupad natin yung pangako ng K-12 law na yung mga estudyante pag nakagraduate ng senior high ay maaari na silang
pumasok sa trabaho, at least dun sa mga entry-level jobs or dun sa mga highly skilled jobs, no, sa ating po mga industries. Okay, dahil bago ho ang ating kalihim ng DepEd at siya mismo yung Vice Presidente rin, ano? At nagkaroon na po kayo pala ng pagkakataon na kahit papano ay magkaroon ng ugnayan, ano ho, dito sa kahit online, ano. Ano pa ho yung nakikita ng hanay ng mga pribadong paaralan para maisulong nito ho sa Marcos administration ang concern naman nung sa panig po ng mga pribadong paaralan? Siguro po yung napag-usapan din namin kahapon, yung aming messages, no, kay Vice President Sara, na siguro napapanahon na din para tingnan talaga natin yung paano palalakasin yung participation ng private sector sa ating pong Philippine education system para makatulong po kami na maitaas yung kalidad ng ating edukasyon at ng ating mga graduates. So marami naman po tayong gains, no? Marami nang naisulong itong nakaraang pong ating administrasyon at I think marami po tayong pwedeng maipagpatuloy doon. At again, kami po ay we offer our partnership with the government. And of course, we're also asking help, no, on behalf of our struggling schools. Kung maaari po ay tulungan din sila ng ating gobyerno para nga po talagang ma-operationalize natin yung partnership or yung complementarity between the public and the private sector in education. Okay. With that, maraming salamat po, Attorney Joseph Noel Estrada, tagapagsalita ng Coordinating Council of Private Educational Association of the Philippines o COCOPEA. Good evening, sir. Good evening po sa inyo lahat. Mga kabombo, nakausap po natin si Attorney Joseph Noel Estrada. Siya ho ang tagapagsalita ng COCOPEA. Sa tuloy-tuloy pang mga balita, mga kabombo, yung turnout sa unang araw ng voter registration, alamin ho natin, ano? Dahil dito ho ay makikita natin kung kumusta na ang trend dahil malalaman din ho kung naging effective ba yung mga panawagan ng COMELEC, ano? At gaano karami kaya itong nagpatala, ano? Alamin na ho natin sa ulat ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Everly, naging maganda raw yung turnout ng voter registration na isinagawa yung unang araw kahapon yan at yung muling pag-resume o pagbabalik nitong registration ay bahagi pa rin ng paghahanda ng Commission on Elections para dito sa isasagawang barangay at itong Sangguniang Kabataan Elections sa buwan yan ng Disyembre. At ayon nga kay COMELEC spokesperson John Rex Laudianco, kung pag-uusapan itong turnout ay mataas daw ito sa unang araw ng registration. Inaasahan din ng Commission on Elections na marami itong magpapatala ngayon, itong magpaparegister dahil sa Disyembre isasagawa itong naturang halalan at mayroon lamang limitadong araw para dito sa registration. Naobserbahan din umano ng komisyon na naging generally peaceful at maayos yung unang araw ng registration at umaasa itong komisyon na magtutuloy-tuloy ito hanggang matapos ang registration sa July 23. Kapag natupad ang kanilang target ay magiging 66 million na itong registered voters, mahigit yan. Itong sinasabi nga na nasa 23 million voters na ngayon, itong may edad na 15 hanggang 30 ang posibleng makaboto para dito sa SK elections. Ipinaliwanag pa ni Laudianco na itong pagdating sa botohan sa Disyembre 5, itong mga botanteng may edad 15 hanggang 17. So makinig yung ating mga listeners dyan, yung mga boboto 15 to 17 years old, tatanggap ito ng isang SK ballot lamang, habang itong 18 hanggang 30 years old, dalawa yung matatanggap niyang balota, yung kanyang pagbobotohan. Ito ay para sa SK at sa barangay election, itong 18 to 30 years old, habang yung 31 pataas naman ay isang balota lang para sa barangay election yung kanilang matatanggap. Kasabay nito muling nanawagan ang COMELEC na samantalahin itong isinasagawang registration. At narito pa ang tinig ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco. Sa ating mga kababayan, huwag po natin kalimutan, July 4 to July 23, 8 a.m. hanggang 5 p.m., Lunes hanggang Sabado. Kung meron mang holiday, bukas pa rin po sa pagitan ng Lunes hanggang Sabado ang aming mga tanggapan. Huwag po nating hintayin yung huling linggo, huling araw at huling oras
para po magparehistro. Tandaan nyo po, ang pagpaparehistro po dito ay para makaboto kayo hindi lamang sa barangay at SK elections, kundi para sa mga susunod pang halalan. Kung maalala noong May 9 elections ay gumawa ng kasaysayan itong ating bansa, ang komisyon maging ng sambayanang Pilipino matapos maitala itong 83% na voter turnout. Katumbas ito ng 55,549,791 na mga bumoto sa 65,745,512 na registered voters. Ito yung pinakamataas din na turnout sa automated election history dito sa ating bansa. Bombo Dennis, Bombo Everly. Okay, Bombo Gerald, ang concern ko rito, pagka ikaw ba ay nagpa-reactivate para dito sa barangay at sangguniang kabataan, reactivated na din yung status mo para sa next national elections, knowing na itong barangay at sangguniang kabataan elections, manual ito. How about yung sa automated? Nagre-reflect na rin ba ito? Pareho, Bombo Gerald? Tama, Bombo Dennis. Magagamit na yon kapag nag-reactivate ka ngayon, magagamit mo na yan sa mga susunod na halalan. Actually, kahit bagong register ka lang, kapag magpaparehistro ka pa lang ngayon, yung mga bagong magpaparegister ay magagamit na yan sa mga susunod na election. So kaya naman, yung panawagan ngayon ng COMELEC, samantalahin itong isinasagawa nilang voter registration sa ngayon dahil once na nakapag-register ka ngayon, sa mga susunod na halalan, magagamit mo na yan, Bombo Dennis. At yung mga magpaparehistro naman ay pumunta doon sa mga kanilang mga barangay, sa kanilang mga lugar. Dahil ang registration ngayon, Bombo Dennis, ay doon sa kanilang mga lugar dahil ito'y barangay election kasi ito at saka SK, Bombo Dennis. Kaya doon sila sa kanilang barangay mag-register. Hindi pwedeng kapag taga dito ka sa Makati ay pupunta ka sa Manila para magpa-register. Hindi pwede yun, Bombo Dennis. At yung ngayon, inaasahan na nasa 400,000 yung aasahan nila na magpaparehistro para dito sa halalan na isasagawa sa Disyembre 5, Bombo Dennis. Okay, sige. So, yung schedule na lamang, Bombo Gerald, so hanggang kailan? Nag-start na nung Lunes. Pero hanggang kailan ang registration na yan? Alam mo naman, yung mga Pilipino ay napakahilig talaga sa last minute. Kagaya ng sinasabi ni Attorney Laudianco. So, ulitin na lamang natin to give emphasis na lang para dun sa mga gusto pang magpatala, Bombo Gerald. Oo, sa July hanggang July 23 ito at yung mga may pasok naman ay pwedeng magpa-register ng Sabado. Maliban na lamang kapag nasa media kasi hanggang Sabado yung trabaho at yung iba hanggang Linggo pa. So, yung mga magre-register, Bombo Dennis, 8 to 5 doon sa kanilang mga lugar at yan ay nagsimula noong Lunes, magtatapos na yan sa July 23. Yung panawagan din ng COMELEC ay huwag nang mag-last minute itong ating mga kababayan dahil sigurado na mahaba yung pila. At wala pa namang paabiso yung Commission on Elections kung mayroong extension ng voter registration para sa halalan na isasagawa sa buwan ng Disyembre, Bombo Dennis. Sana nga malaman na natin kung anong resulta dun sa Kongreso, kung tuloy ba talaga o hindi ang December 5 Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Naghatid yan sa atin sa oras na 26 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Itinalaga si National Bureau of Investigation Deputy Director Medardo De Lemos bilang susunod na officer in charge ng naturang bureau. Hahalinhinan nitong si De Lemos si NBI Director Eric Distor. Sa inilabas na kautusan, sinabi ni Justice Secretary Boying Rimulya na mananatiling OIC si De Lemos hanggang sa Hulyo 31 o hanggang sa may maitalaga na bagong director ng naturang ahensya. Una nga dyan ay nanilbihan si De Lemos sa NBI simula pa ho noong 1985 at nanungkulan bilang assistant director sa nakalipas na 12 taon.
Samantala, nakatakda namang dumating dito sa bansa mamayang gabi ang high-ranking official ng Chinese government na si Chinese Foreign Minister Wang Yi at makikipagpulong ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para talakayin ang pagpapalakas pa ng bilateral relations ng Pilipinas at ng China. Inaasahan din na magko-courtesy call ang Chinese Foreign Minister sa bagong talagang Department of Foreign Affairs Chief Enrique Manalo bukas, araw yan ng Miyerkules. Si Wang ang unang foreign minister na panauhin ng bagong administrasyon. Ayon kay Foreign Ministry spokesperson Zhao Lijian, si sentro ang pagbisita ng Chinese Foreign Minister sa bilateral relations ng Pilipinas sa China, ang practical cooperation at maging ang regional at international issues. Nakatakda namang makilahok si Wang sa expanded bilateral talks kay DFA Chief Manalo at magbibigay din ito ng speech sa paglulunsad ng Samal Island Davao City Connector Project at gayon din ang signing ceremony ng Memorandum of Understanding sa pagbibigay ng financial services para i-promote ang kooperasyon sa pagitan ng stock exchanges ng Pilipinas at ng China. Samantala, inatasang muli ng National Telecommunications Commission sa ikatlong pagkakataon ang mga telecommunication companies para mag-issue ng kanilang babala sa publiko laban ho dun sa naglipa na pa rin ng mga spam text messages at nag-aalok ng mobile phone nag-aalok dun sa mobile phone users ng malaking sweldo. Sa inilabas na memorandum na may petsang 29 ng Hunyo ay pinag-utos nga ng NTC sa Dito Telecommunity, Globe Telecom at Smart Communications na magpadala ng nasabing warning sa mga subscriber mula ho July 5 hanggang July 11. Nauna nang nag-issue ng kaparehong direktiba ang NTC noong May 27 at June 9. Ngunit sa kabila ng mga naunang abiso, patuloy pa rin ang talamak na pagpapakalat ng mga peking job offers at iba pang kahalintulad na scam sa nakalipas na buwan ng Hunyo sa mga telecommunication networks sa ating bansa. Kaugnay nito, inatasan na rin ng NTC ang telcos na i-block sa madaling panahon ang mga SIM cards na ginagamit sa naturang mga hakbang para sa naturang fraudulent activities at upang mapalakas pa ang public information campaign para magkaroon ng awareness ang publiko sa naturang issue. Binigyan pa ng pagkakataon ng mga telco ng hanggang 15 ng Hulyo para magsumiti ng kanilang written reports at compliance sa naturang naging direktiba ng NTC. Dumako naman tayo sa iba pang balita. Ang panukalang batas para sa pagbuo ng Medical Reserve Corps isinusulong yan sa Kamara. Habang si Vice President at Education Secretary Sara Duterte naman kinuhang consultant si dating Secretary Briones. Alamin yan sa pagbabalita ni Bombo Anali Soberano. Isinusulong ngayon ng 3 miyembro ng House of Representatives sa pangunguna ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez ang pagbuo ng Medical Reserve Corps para sa agarang deployment sakaling magkaroon ng health emergencies gaya ng COVID-19 pandemic. Ang nasabing panukalang batas o House Bill No. 2 ay inihain sa Kamara noong Biyernes. Kasama ni Romualdez sa pag-author ng nasabing batas si Tingog Party List Representatives Yeda Marie Romualdez at Jude Asidre. Ayon sa Measures Explanatory Note, ang nararanasang COVID-19 pandemic ay naipakita nito ang kakulangan ng bansa sa healthcare system para tugunan ang surge ng mga pasyente na nangangailangan ng medical care. Ito ay dahilan na kulang ang mga medically trained personnel ng bansa. Batay sa latest data mula sa World Health Organization na mayroong 6 medical doctors per 10,000 Filipinos noong 2017. Mas mababang ratio ito na inirekomenda ng World Health Organization na 10 physicians per 10,000 population. Kumpara sa ibang Southeast Asian countries, ang Singapore ay mayroong 23 doctors per 100,000, Vietnam, Thailand at ang Timor-Leste ay mayroong 8 doctors
per 100,000 people. Sa mga developed countries naman, gaya ng Italy at United States, ang doctor population ratio ay 40 and 26 per 10,000 population. Sa ngayon, ang bansa ay may shortage na 290,000 health workers na ang nagpapalala dito ay ang annual migration ng 13,000 healthcare professionals. Ayon kay Congressman Romualdez, ang nasabing panukalang batas ay naglalayon para ma-enhance pa ang capacity ng ating bansa na makapag-produce ng kinakailangang manpower at palawakin pa ang human health resources, lalo na sa panahon ng disasters and public health emergencies sa national man o local scale. Sinabi pa ni Romualdez, ang mobilization ng Medical Reserve Force ay trained ang mga ito para tugunan ang mga pangangailangan at luwagan ang burden sa ating healthcare system. Primary mission ng proposed Medical Reserve Corps ay suportahan ang public health system sa panahong may health emergencies. Ito ay binubuo ng licensed physicians, kabilang ng yung mga retired na hindi na practicing sa mga hospital, medical students na nakakumpleto na ng kanilang first 4 years ng medical course, graduate ng medicine at mga registered nurses. Samantala, prioridad naman ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na palakasin pa ang basic education sa bansa. Ang pahayag na ito ni Duterte ay matapos siyang formal ng maluklok bilang kalihim sa Department of Education. Inihayag din ng pangalawang Pangulo na kailangang itayo muli ang education sector para mas magiging malakas at mahusay ito mula sa impact ng COVID-19. Sa pulong kasama ang mga miyembro ng Private Educational Association, sinabi ni Duterte na umaasa ang gobyerno na magkaroon ng appropriate action and effective solution para sa mga private schools na nakakaranas ng losses. Anya, mahalaga ang build back and build back stronger and better. Ang migration ng mga estudyante naman mula private schools patungong public schools ay napakalaking pilay din sa public school. Giit pa ni Duterte na dapat tulungan ng Department of Education ang mga private schools sa pagtugon sa COVID-induced education crisis. Hiling nito ang konting pasensya habang patuloy na inaaral ng departamento ang mga gagawing hakbang para maresolba ang mga issues and concern. Pakinggan natin ang pahayag ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte. And as I take the task of being the next Secretary of the Department of Education, I take inspiration from you, from your courage, dedication, your commitment, your integrity, selflessness, and your grace. But I will also take the task with a reminder that we shall continue to find ways to improve basic education in terms of access, equity, quality, resiliency, and governance. To produce learners who can achieve their full potential as individuals who are responsible, skilled, knowledgeable, productive, and determined to achieve their dreams for themselves and for our country. We look forward to working with you as we take on the task of helping our children become our country's asset. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya mga kabombo sa ating entertainment news. Itong ating mga pambato sa Binibining Pilipinas ay antabayanan ho mamaya-maya mga kabombo kung ano yung kanilang mga naging tampok dyan sa mga pre-pageant activities. Tinutukan ho yan ng ating Bombo Radio Entertainment Patrol. Samantala, nag-abiso ang Department of Foreign Affairs o DFA ngayong araw na pansamantalang matitigil ang kanilang authentication services sa 4 na consular offices sa Metro Manila simula ho sa huling bahagi ng buwan ng Hulyo. Ito ay para bigyang daan ang intensive training ng mga personnel ng naturang ahensya, kabilang na sa mga consular offices na pansamantalang matitigil ang pagtanggap ng mga authentication applicants ay sa consular office sa NCR West
sa bahagi po ng Maynila mula Hulyo 18 hanggang Hulyo 29, yung consular office din sa NCR East na nasa bahagi naman ng Mega Mall dyan ho sa Mandaluyong mula August 1 hanggang 12, at yung consular office sa Northeast doon naman ho ito sa Cubao mula August 15 hanggang 26, at sa consular office sa NCR South sa bahagi naman ng Alabang mula ho August 29 hanggang September 9 ng kasalukuyang taon. Subalit maaari pa rin na magtungo ang mga walk-in applicants sa DFA Asiana dyan ho sa Parañaque City. Para naman sa mga aplikante na mayroong scheduled online appointments sa consular office, lalo na sa NCR West, mula ho July 18 hanggang 29, maaaring magtungo sa DFA Asiana sa pagitan ho ng oras na alas 8 at yan ay sa umaga, at alas 4 naman pagsapit ng hapon. Mangyayari lamang mga kabombo ay dalhin yung appointment confirmation at yung mga dokumentong kinakailangan dito. Samantala, desidido naman si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na panagutin ang mga nasa likod ng questionabling pagkamatay ng mga preso na sinasabing dahil yan si COVID-19 infections doon sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Kaugnay nito, nakipagpulong ang Justice Secretary sa bagong talagang officer in charge ng NBI na si Medardo de Lemos matapos na maghain ang NBI sa Department of Justice ng isang murder complaint laban sa ilang tauhan ng Philippine National Police na sangkot umano sa pagkamatay ng mga high-profile inmates. Ayon sa abogado ng Office of the Secretary of Justice na si Attorney Jose Dominic Clavano, nais ng Justice Secretary na i-validate muna ang mga ipresentang facts, subalit nais nito na siyasating maigi ang naturang insidente. Una nga rito ay isiniwalat ni NBI Deputy Director Ferdinand Lavin na nasa 22 tauhan ng PNP National Capital Region Police Office ang pinangalanan bilang respondents sa murder complaint. Lahat ng mga respondents na nakadestino sa New Bilibid Prison nang masawi ang mga high-profile inmates ay inakusahan ng 8 counts of murder. Kung maalala, mula Mayo hanggang Hulyo ng taong 2020, nasa 9 na high-profile inmates sa Bilibid ang nasawi umano dahil si COVID-19. Kabilang na dito sina JB Sebastian, Amin Imam Boratong, Eugene Ho Chua, Francis Go, Benjamin Marcelo, Sherwin Sanchez, Willie Yang, Shuli Lim Zhang at Hong Kin Sing na kilala din sa pangalang Jimmy Ang. Bombo Weather Update. Sa atin hong binabantayan na lagay ng panahon, nagbabala mga kabombo ang Pag-asa DOST na mga pag-ulan na naman at posibleng pagbaha sa ilang bahagi ng ating bansa dahil sa namatang bagong low pressure area. Natukoy ang sentro ng naturang namumuong sama ng panahon sa layong 365 kilometro sa silangan ng Katarman, Northern Samar. Nakapaloob ito sa Intertropical Convergence Zone, yung nagsasalubong na hangin na may magkakaibang temperatura at direksyon. Umaabot ho ito sa Southern Luzon, lalo dyan sa Bicol Region. Yung Visayas at Mindanao ay abot din ng naturang mga kaulapan. Namatan nga ang makapal na ulap na maaaring magdulot ng malalakas na buhos ng ulan sa Visayas, Bicol Region, Caraga Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, maging sa bahagi ng Palawan, Quezon at lalawigan ng Aurora. Good news naman dahil maaari na ring magpabakuna ng booster dose sa mga kabataan na edad 12 hanggang 17 anyos. Ayon yan sa Department of Health. Ayon kay Undersecretary Maria Rosario Vergere, nakasaad sa guidelines na lahat ng mga lokal na pamahalaan o vaccination sites na handa ng magsagawa ng pagbabakuna sa mga minors na mayroong trained healthcare workers at mayroon ding mga sapat na supply ng COVID-19 vaccines ay maaari nang simula sa pagbabakuna yan ng booster dose sa mga minor de edad. Batay sa DOH, tanging ang Pfizer vaccines pa lamang ang pinapahintulutan sa ngayon na ibakuna bilang unang booster dose para sa mga kabataang edad 12 hanggang 17 anyos. Paalala naman ng ahensya na ang mga batang kabilang sa pediatric population ay dapat na magpabakuna ng unang booster dose na mayroong 28 araw na agwat para sa mga kasama
makasali sa listahan ng immunocompromised o yung mayroong mga mahinang immune system at 5 buwan naman para sa mga general population. Samantala, nilinaw naman ng DOH na ang mga batang edad 5 hanggang 11 taong gulang ay hindi pa maaaring maturukan ng booster shots. Paliwanag ng kagawaran na kinukumpleto pa ng Food and Drug Administration at maging ng Health Technology Assessment Council o HTAC ang pagsusuri bago simulan ang pagbabakuna ng booster sa naturang age group. Nauna na ngang inaprubahan ang pagbabakuna ng booster dose sa mga menor de edad 12 hanggang 17 anyos noon pang Hunyo 21 po yan, subalit hindi pa agad na sinimulan ang pagrolyo ng booster dose sa mga kabataan dahil na rin sa binabalangkas pa noon ang naturang guidelines. Wala pa manong plano si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magbawas ng government workers. Ito naman ang inilahan ni Department of Social Welfare Secretary Erwin Tulfo sa ginanap na cabinet meeting nitong araw dyan sa Palasyo Malacanang. Ayon kay Tulfo, inilatag nila sa Pangulo ang ideya na magbawas ng tao para makatipid ang gobyerno sa ilalim ng Pandemic Recovery Program. Pero ang sagutan niya ng Chief Executive ay ayaw nitong mawalan ng trabaho ang sino man sa bahagi po ng gobyerno sa panahong ito ng pandemya. Ayon pa kay Solicitor General Menardo Guevara, naging produktibo naman ang 4 na oras na cabinet meeting at nakatuon niya ang atensyon ng Pangulo sa mahalagang bagay kasama na ang issue kung paano makokontrol ang inflation, pagtitiyak ng seguridad, lalo na sa pagkain, pagsuporta sa sektor ng transportasyon at pagbabalik ng face-to-face classes. Sinabi ni Guevara na ang iba pang areas of concern ay pag-uusapan sa mga susunod na pulong ng kanilang gabinete. Mahusay niya ang pangangasiwa kanina ng punong ehekutibo, bagamat ito ay unang pagkakataon na nagkaroon ng cabinet meeting at ang paksa at talakayan ay naging produktibo. Inilarawan pa ng Solicitor General ang Pangulo bilang eksperto doon sa talakayan sa issue at organisado rin ang kabuuan ng kanilang unang cabinet meeting. Samantala, personal na pa siya naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung gaano kadalas ang gagawing pagharap nito sa mga mamamahayag. Ito ang naging tugon ni Presidential Communications Operations Office o PCOO Secretary Attorney Trixie Angeles nang tanungin kung gaano kadalas ba ang posibilidad na makausap at tumanggap ng mga tanong ng media si Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Secretary Angeles, kung may mga usapin sa tingin ng punong ehekutibo ay nais niyang direktang pag-usapan ito o buksan sa media ay gagawin ito ng Pangulo. Sa ngayon anya kasi ay hindi nila masasabing regular na harap sa media si Pangulong Bongbong Marcos habang wala pa rin namang opisyal na tagapagsalita ang punong ehekutibo. Samantala mga kabombo, itinaas ang yellow alert sa Luzon Power Grid. Yan ay naitalapog kaninang hapon matapos na makaranas ng force outages ang 4 na planta. At ayon nga sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, naunang inilagay sa yellow alert ang Luzon Grid kaninang alas 10 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga at kaninang hapon 1:00 hanggang alas 4 ng hapon. Batay nga sa NGCP, ang 4 na planta na nakaranas ng force outage ay yung 2 planta ho dyan sa Bulacan at itong 668 megawatts at ganun din yung area ho dyan sa Calacá, bahagi po ng Batangas at meron din ho doon pa sa karatig nitong lugar kaya ho apektado ang kanilang serbisyo. Nakakaranas din ng aberya ang iba pang mga planta kaya't kinakailangan umano ng maintenance shutdown kaya't inaasikaso na ho yung Masinloc 1 sa bahagi naman ho ito ng Zambales na may 165 megawatts. Dahil dito nasa kabuuang 1,439 unplanned available energy sa Luzon Grid na mayroon lamang net operating margin na 236 megawatts ang naitalang nananatili bilang kanilang supply.
Samantala, isinusulong naman ngayon ng isang mambabatas ang paggawad ng Special Economic Powers kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ay upang makontrol ang hoarding ng essential items sa bansa, mapangasiwa ng problema sa transportasyon, maimbestigahan ang market abuse sa energy sector at mapalawig pa ang pautang sa mga negosyo na gumagawa ng mga essential goods. Sa pakikipag-usap nga ni Albay 2nd District Representative Jose Maria Salceda kaya presumptive House Speaker at Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez, kanyang inirekomenda ang tinatawag na Bayan Bangon Muli o BBM package para mabigyan ng special powers ang Pangulo sa layong mapababa ang kinakaharap na mataas ngayon na presyo ng mga bilihin sa bansa. Ang naturang proposal ay magtatagal ng 18 buwan at sa panahon na ito ay magkakaroon ng anti-hoarding powers si Pangulong Bongbong Marcos, gayon din sa pagbibigay ng insentibo sa produksyon at pagbibigay ng mga loans sa mga supplier ng essential goods at anti-price gouging powers para mapigilan naman ang economic impact na naitala sa kasalukuyan dahil sa mataas na inflation rate. Ayon kay Salceda, ang year-on-year inflation rate o bilis ng pagtaas ng mga bilihin sa kasalukuyan ay pumalo na sa 6.1% na siyang pinakamataas naman mula noong November 2018 kung saan napakaliit anya ng indikasyon na ito ay bababa sa mga susunod na buwan. Sa natura ding proposal, mabibigyan ng transport emergency power ang Pangulo at pag-mobilize sa armed forces para i-expedite ang mga programa. Nais din ng mambabatas na magkaroon ng motopropyo powers o agad na pag-aksyon ng walang formal na request mula sa ibang mga partido para sa Department of Energy, Philippine Competition Commission at gayon din sa Department of Trade and Industry para imbestigahan ang posibleng market abuse sa energy at mga essential goods sector. Kuha tayo ng mga balita mula sa mga lalawigan at iba pa mga kabombo. Sa mga nakalap na impormasyon, yung Private Hospitals Association of the Philippines ay nababahala sa kakulangan ng mga nurses, hindi lamang dito sa Metro Manila, pati na sa mga lalawigan. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Iloilo. Patuloy na kinukulang ng mga nurses sa mga private hospital sa buong bansa sa higit 2 taong pandemya ng COVID-19. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Elmer Pedregosa, National Vice President for Visayas ng Private Hospital Association of the Philippines o FAPI at siya ring Administrator ng Iloilo Mission Hospital sa Iloilo City, sinabi nito na kinalulungkot nila na hindi pa rin natutupad ng gobyerno ang mga ipinangako nito sa kanila sa ilalim ng Bayanihan Act. Ayon kay Pedregosa, marami pang ospital na hindi nakakatanggap ng special risk allowance at hazard pay na talaga namang inaasahan ng mga health workers. Anya, hindi lingid sa kaalaman ng karamihan na hindi ganon kalaki ang sweldo ng mga nurses dito sa Pilipinas. Napag-alaman ang standard ratio ng nurses sa mga ospital ay 1:2 patients para sa intensive care units, 1:7 sa mga wards at 1:8 sa normal na sitwasyon. Kahit marami anyang bakanting kwarto, baliwala rin kung wala namang doktor at nurses na mag-aalaga sa mga pasyente. Because there's so many nurses already leaving the country. We're calling the attention of the government that there's really a serious issue in terms of number of nurses on duty on hospitals in the country. And I think this has been also recognized by the new government in the speech of the new president. Si Dr. Elmer Pedregosa para sa Bomba Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Samantala, nasa 2 katao naman ang patay, kabilang ang minor de edad na maswerte namang nakaligtas matapos tamaan ng kidlat doon sa lalawigan ng Pangasinan. Alamin yan sa nakalap na balita ng Bombo Radio Dagupan. Agarang binawian ng buhay ang 2 kalalakihan mula sa Barangay Rosario sa bayan ng Lingayen dito sa lalawigan ng Pangasinan matapos na sila'y tamaan ng kidlat. Batay sa kwento ng isa nilang kasamahan na maswerteng nakaligtas na kinilalang si Iris de Guzman Jr., 15 years old, nagkayayan lamang silang maglaro ng basketball sa isang open court malapit sa kanilang bahay nang biglang bumuhos ang malakas na ulan na sinabayan pa ng kulog at kidlat, kaya't minabuti na muna nilang sumilong sa isang puno. Sa kanilang pagpapahinga, hindi nila lubos akalain na sila'y tatamaan ng kidlat sa mga sandaling iyon. Walang suot na damit, pantaas ang mga biktima nang mangyari ang insidente. Naputol at bumagsak pa ang ilang malalaking sanga ng puno na saktong tamaan sila ng kidlat.
Tila na kuryente ng malakas ang buong katawan ni Iris sa mga sandaling iyon. Pero bunsod na rin na kanyang maagap na pagkilos. Maswerte itong nakaligtas. Agara naman silang isinugod sa pagamutan ngunit idineklarang dead on arrival ang dalawa niyang kasamahan. Pupunta kami doon sa may kubo, tapos nagkwentuhan kami, doon na biglang kumidlat. Ako, bigla akong nakatalon, yung dalawa, yung isa natamaan, tapos gumapang lang sa isa kong kasama. Natamaan tong pako, hindi ako makalakad nun. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Yung maltreated OFW galing sa Saudi Arabia nakauwi na sa ating bansa at lubos ang pasasalamat sa tulong ng Bombo Radio Philippines at ng iba pang mga naging bahagi po para siya ay makauwi ng mabilisan sa Pilipinas. May ulat ang Bombo Radio Coronadal. Lubos ang pasasalamat sa Bombo Radio ng isang maltreated OFW sa Dammam, Saudi Arabia matapos naligtas na nakauwi sa bayan ng Tiboli, South Cotabato. Personal na tinungo ni Ms. Charmay Domeng, 27 years old, may asawa at 2 anak ang impila ng Bombo Radio upang magpaabot ng pasasalamat na tinulungan itong ma-rescue mula sa malupit nitong employer at makauwi sa bansa. Ayon kay Doming, nagpalakas muna siya at tinapos ang quarantine bago pumunta sa impilan upang personal na ipaabot ang pasasalamat ng kanyang buong pamilya dahil kung hindi umano sa nagsumbong sa Bombo Radio, hindi minadali ng agency nito ang pagpapauwi sa kanya. Matatandaan na noong March 26, 2022 ay humingi ng tulong ang pamilya ni Doming dahil sa kondisyon nito. Si Charmy ay sumuka ng dugo at halos hindi na magalaw ang katawan ngunit patuloy na pinatatrabaho ng kanyang employer. Isang buwan din siyang pinatrabaho sa kaibigan ng employer nito dahil sa hindi umano sila magkakaintindihan. Doon niya naranasan na makulong sa loob ng bahay na walang pagkain kahit na tubig. Tiniis niyang inumin ang tubig sa CR para lamang umano mapawi ang gutom at uhaw nito. Matapos makapanayam ng Bombo Radio si Doming at ina nito ay agad na kumilos ang agency nito gayon din ang Polo OWA at ipinoseso ang pagpapauwi nito sa bansa. Agad naman na binigyan ng exit visa ng kanyang employer si Doming at kinuna ng ticket pauwi sa Pilipinas. Kaugnay nito, nanawagan si Doming sa lahat ng OFW na gaya nito na maging matapang sa anumang hamon sa ibang bansa at makipag-unayan din sa Bombo Radio sakaling may problema ang mga ito. Pasalamat ako sa Bombo Radio kasi tinulungan nila ako na makauwi ng ligtas sa pamilya ko. Lalong-lalo na sa mga kababayan kong OFWs. Kung nangangailangan din kayo ng tulong na kung mayroong nangyayari sa inyo na hindi maganda sa Saudi or sa ibang lugar, kahit saang-saang lugar na kung ano man ang mangyari sa inyo, pwede kayong lumapit dito sa Bombo dahil kaya kayo tulungan at para makauwi kayo ng ligtas sa pamilya. Basta Radyo Bombo! Si Charmy Domeng, isang maltreated OFW sa Dammam, Saudi Arabia at sa ngayon nakauwi na sa bayan ng Tiboli, South Cotabato sa kanyang pasasalamat sa Bombo Radio Coronadal. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Don Hart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato sa radyo. Bombo! Bombo International News. Humigit kumulang $750 billion ang halagang kakailanganin para sa reconstruction ng bansang Ukraine mula sa pinsalang dulot ng gyera. Sa Ukraine Recovery Conference sa Switzerland, inilarawan ni Ukraine President Volodymyr Zelensky at ng mga government ministers ang malawak na pinsala na idinulot ng inilunsad na full-scale invasion ng Russia sa Ukraine simula pa ito noong Pebrero 24. Iginit ni Zelensky na ang muling pagtatatag ng kanilang bansa ay hindi lamang obligasyon ng iisang nasyon, kundi ng buong mundo at binigyang diin na ito ay ang pinakamalaking kontribusyon na maibabahagi bilang suporta sa pagkakaroon ng kapayapaan sa buong mundo. Inihayag naman ni Prime Minister Denis Shamal na ang pagkumpiska sa mga assets ng Russia at Russian oligarchs ay siyang key source para sa recovery ng Ukraine dahil sa inilunsad na bloody war nito at ng malawakang pinsala sa Ukraine na kailangan nitong managot.
Sa reconstruction plan ng Ukraine government, unang tututukan ang agad na pagbibigay ng mga kailangan ng mga apektado ng gyera at ang pagpondo sa libo-libong long-term reconstruction projects ng Ukraine. Bombo Entertainment News. Ang national costume ng mga kandidatang kalahok sa Binibining Pilipinas, inaabangan na. May chika dyan si Bombo Marlene Padiernos. Excited na sa mga pakulong national costume ng mga kandidatang kalahok sa Binibining Pilipinas 2022 ang ilan sa ating mga kababayan, kabilang na siyempre ang mga beauty queens na sina Precious Lara Kegaman at MJ Lastimosa. Ipinahayag nila ito matapos ang ginawang pasarela ng mga naggagandahang dalaga suot ang swimsuit na idinisenyo ni Justine Aliman at sapatos naman na gawa ni Jojo Bragais. Ayon kay Miss Universe of Philippines 2014 MJ Lastimosa, bagamat may iilang mga disenyo na ng national costume ang kanya nakita, ay nasasabik pa rin daw siya sa darating na Hulyo 16 kung kailan irarampa ng mga Binibining Pilipina ang kani-kanilang national costume. Magandang pagkakataon daw ito dahil nabibigyan anya ng kalayaan ng ilan sa ating mga kababayan na ipahayag ang kani-kanilang mga talento at pagkamalikhain sa pamamagitan ng sining. Medyo may idea ako. Nakita ko yung iilan, yung mga photos, since friends ko naman yung mga ibang gumagawa ng national costume. But I think it's nice that we are given the freedom to express our talent, diba? Kasi pag mga festivals naman yan sa ibang mga probinsya na napupuntahan natin, nakikita naman natin yan. Kaya why not celebrate it on a national level? Sinabi naman ni Miss International 2005 Precious Lara Kegaman na beautiful Filipino women naman ang kanilang pinakahinahanap sa kompetisyong ito na magbibigay inspirasyon para sa iba pang Filipina, partikular na ang mga kabataang nagisilbing susunod na henerasyon ng ating bayan. We are looking for beautiful Filipino women who will be able talaga to inspire and empower others. Yun talaga. Samantala, sa mga susunod na araw ay tiyak na magiging abala ang mga kandidata dahil pagkatapos ng gaganaping national costume sa July 16 ay isasagawa naman ang Parade of Beauties sa July 23 habang sa July 31 naman ay idaraos ang pinaka-inaabangan sa kompetisyon na ito na Grand Coronation Night na gaganapin naman sa Smart Araneta Coliseum. At para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na ito lang ang 55 pesos 09 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 02 centavos. Ang Singaporean dollar may katumbason na 39 pesos and 47 centavos. At ang Saudi Arabian Rial 14 pesos 68 centavos habang ang euro ay 57 pesos and 42 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son,
who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio Bombo. Madamogid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 4 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagkapalag na para tuntunan, zona libre. Karoon niya daw sang Martes, petsa 5 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Sa ato sa ring pagpalagad pagulop na ita, karoon nga gabi may kapod na ang iyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Top-top naman kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pira kamadalagwan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwas ng pungsod, pira kamadalagwan nga mga balita sa Batag sa Nampang, kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sang bukos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters at sa ring nga mga Bombo Correspondents. Bombo volunteers na maghatagman sa pira kamadalagwan nga mga balita, pinakuloy nga ma-report nga nagkananabo assign sa resitag sa camera of responsibility. Antes ang tanan pagtamyoto sa ato sa nga mga kauturan mataga Permatita Broad, mga pinanggata nga Menegrense. Kama Bacolod noon nga dito sa lasang pungsod. Nga nagalantaw na karagap mati sa aton piragi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. So sa Facebook, i-search so lamang mo official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. No, kag mag-like ka mag-follow. O tapos aton nga mga live programs. Ini pagkalipatan nga i-share, no? Kaya sa at the same time sa bansang YouTube. Sa YouTube naman, no, search na, no? Subscribe ko mo dira sa amon official YouTube account ang Bombo Radio Bacolod. Hindi na makabato na kamo sang live nga mapanatuntunan sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Ang aton siring nga public affairs program. Siyempre, kalakip man dira ang pagpapati naton sang mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pagpanagad sang pang Martes nga edisyon sang Zona Libre. No, so kadasig lang sang lakat sang panahon nato na, no? Do ginaalas lang. Sunod nga aga pagbugtaw ta Sabado naman, Domingo naman. Pero di rin na kita makabanan sa siring pagtutok ta na, no? Sa siring official naman. Kapag pungko sa parangakuan sa magdadaog sa naligad sining eleksyon, may bag-o nga nagdaog, bag-o nga opisyales, no? Kag at the same time makabanan na, no? Sa bahin sang mga ginpang re-elect man. Ang opisyales ya pero abisa aton, no? Sa bahin sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. 6 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Anong labing talopang doon pinakamadalagkuan nga mabalita sa mga top stories of the day. Madalagkuan sa ring mabalita lokal, no? Tutok kita iya makabanan sa bahin sang ikaduwang adlaw sa pagpungko sang Benitez administration. Sa ikaduwang adlaw, no, nareresari nga magtibirades man naging hiwat yan ni Mayor Alfredo Benitez. Sa tilikdan ko nung Domingo sa gabi, no, inisya ang naglibot-libot sa Bacolod Central Market nga naga-short tapos nagabayo, no, nablang pangtulog na lang gida, no, manog tulog ni siguro pero naglibot pa siya. Kagagin na payag na diri makabanan nga ti sa palamukutanon ko kung dala pamangkot nga ako nung damo basura sa Central Market. Tinano ba gulang kamarasmas o basi ko nagahuragok na ni si Mayor Benitez kag nagbungkalas bala kag nanghagad bala sa driver niya nga siya malakata. Di ba pa Central Market ta, no? So siya doon na tingala pasaya ko, no?
Kasaling niya ng tawag sa rigani niya, nawala ka damo basura sa Central Market tao. Hindi magdamong basura sa Central Market kay ginarayahan na da sangkwan, nagaraya da ang manubaligya isda, manubaligya utan, manubaligya sang mga sudan, mga kalaruton. Dito na lipat tao si Mayor Albihaw, no? Ngati sanguna do ginhimo yung magaling issue ni against sa kay Mayor Bing Nordia. Nga balon yung tiyo amo ning sitwasyon karon sang kuano sang Bacolod Central Market hindi mariglo. Pero pag alas 3 sa hapon ti amo gid man ang sitwasyon pag sinako sa tao alas 5, alas 6, alas 7. Pagka alas 8 kag alas 9 puas na manada kag may minagapang limpyo man. Bagay baguhan lang ni sa dia, no? Sa Bacolod, that's why nga hindi pag isa kaadap kung ano mga sitwasyon base sa ibang nga lugar, magbisita si Mayor Albi, makibot naman siya. Ay amo gali na di. Amo na ding sitwasyon sa bahin sa syudad ya sang Bacolod. Sa kwa naman sa bahin sang sa Bacolod City Government Center. Ginatun-an na di makabanan ining pagkuan ang mga department heads dibla, no? Though may tendency nga ipang reorganize mga department heads kay dapat kay kuno nga ibutang gid yang nagakadapat nga mga department heads kag base sa ilang nga mga eksperyensya, no? So ti daw may kuan out, may something fishy out. Kasi ang hindi mag-upo da iya sa aton, no? Amo ning ang aton nga lokaton. Kag ang ma-identify nga ti tawo gid ni Mayor Bing Nordia nga amo ang ginbutang niya da sa sinaka departamento, nya kakson ta na dia. Pwede man na iya pagi sa akon nga mando pagi sa executive order i-floating ta siya. Mahimo gid na Japon iya sang isa ka chief executive. Amo na pabalantayan tada, no? So mga department heads, ti may mabag-o na kuno. No, nga mga department heads karon niya nagpulong ko, ang iban niya ti nagmalatomato na lang kuan, especially ni mga kuan bala, mga co-terminos, appointee. No, so ti nagmalatomato na lang sila iya kuno makabaran kuan ng tawag sa gani ng biya. No, sa ila si tagsa ka mga palangakuan siya ti matiner pa ko di maislan man ko Japon. Daw ang kumpirmado, no, Ma'am Jubilin Canoy, amo ni ang anay assistant ni Congressman Greg Sataya. Daw in charge siya sa scholarship program ni Congressman Greg Sataya. Daw siya na kuno karon ang tagpamuno sa Public Employment Services Office o CONPESO. Lain gid man ko nagapatay-patay kaya sa nigad sa ning eleksyon kaya nakita nato ni si Ma'am Jubilin Canoy nagasaka gini sa entablado mo, nagasinggitan gini ako no sang kuan mo Mayor Albi Benitez ni kunti may reward sa Bombokem. Lain gid man ako magpatay-patay ka sa kandidato mo nga kuan nga suportaran tapos ti ang kuan no ang ginatawag nga tawag sa gani ng political accommodation. Nya kay nagbulig kagid sa akon, no, nagpatay-patay kagid bulig, ti tagaan ta ka posisyon. Uy, ti ang mga konsyal ni Mayor Albi nga way nagdalaog, no, pinangtagaan niya man sang obligasyon, mga consultant na. Anay Councilor Homer Baez, no? Anay Councilor Sonia Verdiflor, si Patrick Lacson nga naghugpa madis Bacolod. Alin sa Sarabia kon sa Ibi Magalona, nga way gani kadaog to mayor sa Ibi Magalona. Si nga kwarta man ni Mayor Albing na gasto ni sa iya, kag isa pa gid, no, si Bart Orula. Mayo na ya si Bart Orula, igaid nyo na iya sa kwan sa mga merkado ta. Para matutukan yung ibla masyado mga merkado kaysa kuno ning konsultan sa mga merkado mo. Ako suggestion ko lang igaid nyo na si Bart Orula. Ano man sa agad mo ning chairman sang Committee on Markets ang una nga daw gid pulos 13 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi sa aton yung pagpalaga daw pagidabing tolol pang don. Naton yung mabalita report karon ni Bombo Ansidol Surilla, no, dari man sa aton sa nga pagpalagad may gipatawag ka ina nga press conference. Si Anay Bacolod City Mayor, Anay Congressman Monico Nyok sa Puente Bella. So,
ini kuno may kang tanan sa sining kaso no nga na dismiss. Nga anay Bacolod Mayor no Monico Puentebella gin kalipay ang pagka-dismiss ang ikawalo perte nga kaso nga ginfile sa iya sang kampo ni anay Mayor Bing Noraria. Nagpanugyan sa anay alkalde niya magpahuway na kag i-enjoy ang retirement. Huway pa na sa magpahuway guras Mayor Bing, matyagan ko lang. Kung si Mayor Bing pa, seti gusto nyo pa mag-fight. Ma-fight pa kamo. Basta ara lang kamo sa likod ko. Fight! Perte mabungbukin, no? Amo ginayo mo, no? Siling niya na, siling niya, gusto nyo pa mag-fight? Ti ma-fight kita? Niya basta ara lang kamo? Ti fight! Perte mo. Kasadya ka interesante sa politika des Bacolod, no? Ang politika, may madaog, may maperdi. Basta eleksyon, muna wither lang, no? So, that's why nga, hindi ka kapakot, no? Nga siling ti, ikaw gidyang mga, ikaw nang nanggamot da, ikaw nang nagda asta sanu. Di ba? So, ti makabanan, sabay sa ato sa rin nga makauturan, no? May tsimpo nga ti imo subong, ako naman buwas. No? So, kagulong ng palad lang buhay, parang gulong ng palad, Minsay nasa ibabaw, minsay nasa ilalim. Ko si Ma'am Lindokto pa siya Bombopons, ginasunod niya gali si President Duterte sa Davao kag Mayor Isko Merinos Manil. Ay, no? Bagay ti iya man na iya, no? Diska, urge man na, no? Pero galing kay damo to kuno nagka talupango to siya, no? Kuan man na gani, no? Puto ops man lang. Para may i-post lang kuno sa iya nga Facebook page nga pila na ng follower niya subong, mga 140,000 na. Ang iya nga follower. Ti pahamot si pero ba si, no? Ito kapakot kay daw ginakuno-kuno man si Mayor Albi Benitez nga mapadalagan senador. Sa 2025 tibiyaan niyang sudad sa Bacolod, no? So tapos ang isa pagid ka naparimuan ta, no, nga daw may gana sa or kundi sa choices na kundi sa kuno mag-decide kundi sa maka-decide nga magpadalagan senador ang makauha sa sang cabinet position sa Marcos administration. Teke tama. Sige, no? So, istoryahan tayo karon yung mga kabanana, no? Diri man sa bahin sa ato sa rin nga pagalagad, diri sa ato sa rin nga palatuntunan. Kagati, of course, no? May duga pa rin sa bumbuan ang budget sang City Mayor's Office kuno halos na ubos na sa rin nga tuig 2022. So 22% na nabilin nga budget tubtob matapos ang tuig 2022. Hala. Hindi nagkaladto ini. So may araman din pahayag yung makabanan ng tagpamaba ni Mayor Alfredo Benitez nga si Attorney Lisander Dilag or kilala kay Attorney Bong Dilag. Report ni Bombo Dennis Rubica dari sa aton sa ring pagpagalagad sa aton masari ang palatuntunan, no? Ang ining inaugural session, no? Sang ang panaliwigan si Governor Bong Lacson kag si Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Ang nagtambong sa sesyon. Ang mga pahayag diri sang duha ka mamatagas ng opisyal sang aton sa iyang probinsya, no? Sa Negros Occidental. Diri ni sa morning first nga session, no? Inaugural session sang siling batch sang sangguran panalawigan members dira sa Kapitolyo Provincial. Kon sumasamanta ika-36 na ini, no? Nga sesyon sang Provincial Board. Samtang duga pa sa diri nga mabalita report man karon ni Bombo Carla Medefensor. Ang Philippine Drug Enforcement Agency may pahayag may kagtanan sa saning asod-asod nga maserye asod-asod, no? Sa mga shooting incident or serye sa mga shooting incident diri sa may bahin sang syudad ya sa Bacolod. Mostly ni, no, sa mga sa mga tawag sa gani sa mga biktima, no, mga may kaso sa illegal nga droga
o drug related, tanong reaksyon sa PDGani, mayroon lang gani-gani, kaya why no perito ng PDGano, o kay ginapang tumba na lang o why mababalaan, no, kung sino ang responsable sa likod sini, sang pagpanumba, no, sang sang mga drug personality sa may syudad sa Bacolod. Pabor sa PDGA ni Goro masiling ka kahit i-operiton mo pa nga nang klatumba na kag at the same time makaben dugang pa karon nga mga impormasyon ang kaso ni Adiva, no, dira sa barangay 5 sa may syudad sa Bacolod, may suspect na ang aton nga mga kapulisan. Unatan magwa ang motibo because kuno sang hindi niya pagbayad sa utang nagasupot ang utang niya nagdako. Hindi ko nagdako utang niya mano ka pa, no, kay way ka man sang basante nga trabaho, kung regular nga trabaho ti nga ka balo na magita nga ginlagas ini siya, no, sang sang aton sa rimak o kung sa nga suspetsado, no, kapag kalabot dira sa likod sang isa ka gasoline station, no, sa barangay 5 likod may isa ka universidad, no, sa barangay 5 ini siya ginluthang patay. Kaya siyempre dalakuan nga mabalita nasyonal. First nga cabinet meeting ni Presidente BBM, no, ang ang nangin madinalagon, no, sa palasyo sang Malacañang. Ang pag-recover sa ato sa ring ekonomiya, no, labing una nga topiko kag siyempre food security nga preparahan naton sa sining from pandemic, no, to endemic nga sitwasyon naton sa sining salakay pagpanghalit ni COVID-19. Kag siyempre istorahan ta man ni karon, no, ang ining pagveto, no, sang aton presidente bot sa ligon way niya ginpermahan, no, ang ining 736 billion pesos, no, ka Bulacan International Airport, do mo ni kanong mangin bag-o nga Manila Airport. Di supposed to be duwan ni tani, no, ang Ninoy Aquino International Airport kag ang Bulacan International Airport nga nagbalor sang 736 billion pesos. Pero man na lang kulang, di suguran na ang construction sa didiri makabanan. So ti kadako-dako nga pundo ni subong ang recovery, no, ari pa kita sa recovery kag daw kumbaga nalugmok ginang aton sa nga ekonomiya. Sang pungsod Pilipinas bagod man sang COVID-19 pandemic. Ti isa sa marason ayhan, no? So may kaupod datong karon isa sa mga political analyst man, lawyer diri sa syudad sa Bacolod, Attorney Jomax Ortiz. So katong tahom tani ni, no, sang Bulacan International Airport, no, kag syempre ti may mga plano pagid subong ginisurhan na super majority ay ning pag revise, no, sang aton nga konstitusyon. Isa dira, no, ay ning pagpalawig sang termino sang presidente, no, from 6 years himuon ini 10 years. Di kon 80 anyos kanabi nga nagdaog ka nga presidente, no, tapos 14 years man 90 anyos, wala pas pa 90 anyos. So bugat simpo niya nga daan mag 70 ka, 65, 70 do nagaugod-ugod ka na. So ti matigayon blayan ini. Kay do kanamo lang sa mga plano ti ari man ang isang kalong man ang utok niya lang tolo man niya si Representative Arnolfo Tibis Jr. Nga nagfalsa sang House Bill 610 renaming the Ninoy Aquino International Airport or NAIA to Ferdinand Edelin Marcos International Airport. Ambot anong nakao niya si basi na katulo ni sa bagangan. Huwag naging obrahon ng mga katapo sa House of Representatives, pero majority sa mga House of Representatives nagapamatok sini. Ano ning iya obra yan ni Congressman Tibis pahamot, no, sa administrasyon ti mo kalang dabla sa ang mga bagay nga yawaryo ng taon niya bla bulig ka mo na solusyon sang pagbangon sa aton ekonomiya, no, sang pungsod Pilipinas bagod nga ginhapay tanan sang COVID-19. Problemahin nyo na mga constituency sa Negros Oriental, Congressman Tibes, no? At na da makakaon 3 beses sa isa kadlaw. Anong sitwasyon da sa Oriental ang mga constituency da? Tiyan ano ay nagmug problema sa COVID, ha?
Sa gutom, ay address nyo ang gutom, ang kapagiduhon, no? Subong Hulyo, ang nutrition man, tutukin nyo diyo. Kung nagluto, guro, kung muna mga roskaldo, kung mga burger wheat na guro, no? Mga sampurado na guro panghatag sa konstituen, so na pasalamatan pa kamo. Yung mga way pulos, yung mga labay-labay nga istorya, kuris-kuris ni imo. Di may na kay Tibes, no? Siya lang isa. Hindi ka pag-updan sa majority sa mga lawmakers, yung mga kaupdanan mo da. Privilege speech ka. Ano gini mo rason na be? Nga akamyuhon mo gid na, no? So damo ni mga nagaalalo-sulublang alam diri sa pungsod Pilipinas hindi na pagdugangi. Unbelievable. Grabe ha. Kag pinapay karon kami impormasyon sa rin mga kabang aton nga pagatutukan no? Dari sa aton sa rin nga pagparagan. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 24 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Inyo na ba tanaw to sa rin nga mga headlines, detalye sa mga balita at agdata na pila ka mapromdom. No? Balikay kita pagkatapos kinamang sa rin. Standby! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo?
kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo, kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos sang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Sa ring pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligid sa takna alas 7 sa gabi. Sige, this time katanta unang report no nagikan sa Bacolod City Government Center. Apo sa kay Bombo Ansindo Sorilla, ang budget kuno sa mayor's office do pila na lang no, do jutay na lang kuno nabilin. Tabo basi may nagtakab no, so tapos ang kabugusan nga budget ni Bomboan no nga 22% na lang ang kabugusan nga budget yasang syudad yasang Bacolod ti panotan ng paiguon may ara pagitanom ka bulan July, August, September, October, November, December no, we have 6 months to go pa no, sa sining nga tuig 2022. Sa hindi ka itong i-approve na ito nga budget man, mga 3.5 billion pesos ang aton nga budget gayon approve diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. No, so ti mo ning ginapamangkot naton bala no ang ining outgoing administration o kon ang previous administration pila ang na-declare nga cash on hand kay pila man na-declare diri nga cash on bank. No, ti ko magamo sa ni kulangon ta budget tas ni matapos ang ini nga tuig, no? So may posibilidad nga ti mapapasar ka sang supplemental budget ang Benitez administration. Kag isurahan ta man ning pag-dismiss ang kaso no ni former Mayor Monico Nyox Montevilla. So far di kawalo ni nga kaso nga gin-file sa iya na dismiss o plano nga pasakaan ni Wat no sang kaso ang nag-file sa iya. Kasi nga ti kun ako lang ya okay man lang taning ako lang yang ginapasakaan pero may mga involvado diri. Naplangati daw ay kuno sang kwan na wala sang labot ginadala pa. Yan daw unfair naman na. Patian na to no ang report ni Bombo Ansido Sorilla sa bahin sa ato sa ring pagpalagad nagikan sa Bacolod City Government Center. Bombo An sa report, please come in. Bombo Pons, 22% na lang ang nabilin nga budget sang City Mayor's Office. Okay. City Mayor's Office. City Mayor, hindi kabugusan. Oo, kay wala sang data si Attorney Bong Dilag bilang spokesperson ni Mayor Albi Benitez na harungod sa kabugusan iya nga budget kay mantiya na sang city accounting kag sang city treasurer na dira nga mga departamento Bombo Pons no. Anyway, 22%. Butang balon, ang City Mayor's Office alone may gastuhon siya sa bulan halin sa bulan sang Hunyo nga 78,445,475 pesos and 28 centavos, no? 78.4 million. Ang May alone, Bombo Pons, nakagasto ang syudad sang 160,661,275 pesos and 28 centavos. So, meaning, ang difference na 82 milyones, no? So, meaning to say, Bombo Pons, 78 million na lang gidya ang kwarta nila sa City Mayor's Office. Paiguon na nila halin June up to December. So, it's June, July, August, September, October, November, do 7 months. Tiyan ang bagay nila, tido pilo pa ang gasto ko no, sang Mayo, nga sa isa lang yakbula, nakagasto ang syudad sang 160 million sa City Mayor's Office alone. So, that is why nga, that is why nga ang hambal rin ni Attorney Bong Dilag, medyo austerity measures. Sila, di ba Bombo Pons, damo naghahangla, subong nga ma-job order casuals. Actually, kita personally, sang kahapon nga daw nakita tagito sa government center, no? Damo doon naman ginabit-bit nga papel, damo doon nagahulat. Pero sa announcement ni Mayor Albi Benitez, yan, naghahambal siya nga
kung pila ang kinahanglanon sa mga departamento ti amo na sila mag-hire kay subong bumbupons hindi pa mo nakdamo ang ginhire man gid nila ang ginhire lang nila ang ang cleaners bala ano ni street street cleaners. cleaners so ang mga traffic enforcers no amo lang gid na siya mga guards da nila so amo pa lang gid na siya ang na-hire nga makita naton mga nakaputi pero sa government center bumbupons jutay lang gid kaayo dukas kaletal pa lang gid la ti mga permanent mga regular employees. So kay hambal ti makini lang gid sila because nga ti sa city mayor's office alone hambal nila ni Attorney Bong Dilag amo pa lang gid yang amo na lang gid na yang budget nila nga nabilin bumbupons na sa pamatian naton bala ang spokesman or spokesperson ni Mayor Albi Benitez si Attorney Bong Dilag. It appears that the remaining balance insofar as the job orders are concerned now, the general services as of June 2022, for the office of the city mayor, the balance is 78,445,475.28. That is as of June 2022. For the office of the city mayor, we have 78,445,000. But I can compare this for June, for May, I think, for May. Ang sang May, the balance as the record show, supposedly the balance is 160,275.28. If you compare this May, the May budget that has been translated into appropriation language, I wish to emphasize, including the POSO, the CTR, the GPO, the GSO, accounting, etc., etc., etc. Now, as of the record appears that as of May, there is the balance of 160,661,275.28. You deduct that, and by June, the balance has been reduced to 78,445,475.28. So you see the difference between June and May. The difference between June and May, to our calculation, is 82 million. 82 or 88? 82 million. No? The difference. Now, 82 million in a span of 1 month, from June to May, 82 million, you divide that by 30 days, that means the city government spent no less than 2.9 million per day from June to May. If you divide the difference, ang 88 million by 82 million by 30 days, mga 2.9. In other words, translated into layman's language, every day, the city mayor's office alone was spending 2.9 million a day. 30, that becomes 82 million. Di ba? Para lang na sa mga JOs. I do not know. What I'm trying to say is that the city mayor's office spent this money as per our... No, I believe it's for the whole, I think. It's for the whole city mayor's office. Whether the breakdown, I cannot forwardly say that I have the facts there. Well, by budgetary requirements, I think they did not overshoot also. But the point is, the margin was very, very big. Ala? Oo, so amo na ang ilang ang confirmation ni Attorney Bong Dilag. So tay makini-kini lang kuno sila bumbuponsa hasta mag December no sa sining nabili nga kwarta sa city mayors alone no city mayor's office alone. City mayor sa ti kun kulangon magid until December bumbuan anyway may leeway man niya ang chief executive nga magpapasar sang supplemental budget para sa mayor's office Oo. Damo man na pamaagi bumbuponsa. Correct. Anyway, apat na ka-executive orders subong bumbupons ang napirmahan sa City Mayor's Office.
Isa to sa executive order atong good governance. Una to Truth Commission to Bumbupons. Good governance na to atong pag-pursue. Tiway na to yung Truth Commission, guro? Ay, good governance na ang nagbulo sa to. And Hindi then, to yung mag-prosper kay bisan ang presidente ganito nagtukod sa Truth Commission, former Chief Justice ang head sa to, unconstitutional ganito ang sa Supreme Court. Oo. So, good governance. Hindi ito yung maka-first base? Oo, good governance. Ikadwa nga executive order niya, mabalik bala, kundi nag-memorandum man siya nga mabalik ang tanan sa mother unit. Oo. Bumbupons, ikatatlo nga ginpirmahan niya nga sa executive order number 003 series of 2022, an order for the removal, clearing, and reorganizing of all spaghetti wires located at the main thoroughfares. Di ba nagkambal na siya nga ang spaghetti wires sa munang himuson niya. Sidewalks, streets, roads, alleys, and public places in the city of Bacolod. Do ka na mo, kinakabot-gabod nga mga, ano na ganito bags na Bumbupons, na mga kable ka telepono, sky cable, LDT ka globe, amo na naman ng Protect Sabada. Oo, amo na siya, and then nagpermahan niya ina executive order kahapon nga adlaw. Apat actually ka EO kahapon nga adlaw. Ang EO niya nga ni ginpermahan niya actually Bumbupons July 4, no? And then same EO executive order number 4, no? July 4 niya manigin permahan an order convening the Bacolod Traffic Authority Council, no? So agud ma-address nila ang worsening traffic problems sa siyudad sa Bacolod, no? So miyembro sini sang Bacolod Traffic Authority Council, meaning BTAC, amuning city legal officer sang Guniang Panlunsod, chairman sa transport o traffic, ang City Planning and Development Office, ang City Engineer, ang LTFRB, LTO, Bacolod City Police Office, City Prosecutor, ang Planning Sector, si Mr. Frank Carbon, sang Business Sector, Mr. Albert Villanueva, sa Transport Sector, Ms. Shirley Mapa, representative from Transport Sector. So monitor, evaluate, ano gidya ka pigot ng trapiko naton. And then siyempre ang gabantay sa dalan amo ning mga nakaputi na subong mga traffic enforcers. So yes. Sa mga enforcers ni bala bisan mag habyog sang kamot nila daw katiga. Notice mo man? Ang mga baguhan kay gali ni sila Ang mga baguhan. Tinga tani gin-retain ta na lang to yung mga inablabilin kada bala sang kwan sa mga urig na bala nga kabalo na gid. Para daw kakaladlawan bala subong sa ngaton nga mga traffic enforcers. Na-notice mo man? Na-notice. Pertib ka ni ka-worse ang traffic. Kung hindi ka malaw maghabyog sang kamot na. Nung ini, do ako mahabyog. tayo na lang kuya kabunggo kay nasang tulok sa ila kay ano naman? Kana yung fight, gidya. Abi gani naton Bubupons. Mayo ka na minson mo. Tiway ni mapang training? Amo na gani pamangkoton naton. Actually, why pa man gani. Actually, kay nagin pamangkot si Attorney Bong Dilag. Kung ang 44 nga gin-retain to, di na to? Sa opisina lang to, guro. Sa bitaw? Hindi na naton makita sa dalan. Actually, bago gidya Bumbupons. Kaya everyday sa dalan ta mo. Everyday sa dalan kita. So, mahibaluan mo, matandaan mo kung sino dira ang mga traffic enforcers. I am sure, mga kauturan ta familiar man. Subong niya maski habyog sa kamot kag liso, Bumbupons. Tamaan gidya kalayo. Do ka layod gidya, no? Do ka hindi man blayas napi, do maugtas ka, gapugok ang traffic ko, do hindi ka balalo mag-traffic. Sa tuod gidya, no? Sa obserbasyon naton. Ano doon nahuya sila? Do hindi pa bala ang self-confidence. Although ang self-confidence nila Bumbupons alang-alang pagid. Although ti-mentiondihan ta kay bago, pero abi gani naton niya na may na-retain nga mga traffic enforcers. Ito lang to yung si Sir, ito bala Bumbupons ang traffic enforcer nga may ang legend na bala, maski din nara siya. Pero magluwas na may mga wala na iba. Hindi may ara pag ko nakita ng babae na blang cute-cute, mga sexy. Correct. Ang snappy na. Tuwa lang sila, pila lang. Pero ining halin sa Lacson, Bumbupons, pakadto sa downtown area, pakadto sa diin nga lugar, bago bisan diri gani sa Robinson dio, dili kabalo. Do di kabalo, ano ning gahabyog sang kamot siya? Anong ining habyog sang kamot siya? Do may hawid nga do lalakwit.
Oo. Dapat ni Makita sila mo gid ato siya. notice sa landa, iway man sa silinga daw gina criticize sa sila dahil kay mga baguhan mo. So pero ang pamangkot ako na Hindi seminar ni ilaw-lahog. sila, ano mga hand movement da, no? Sign. Oo, kaya hindi Oo. lahog ang sa dalan. Oo. Hindi mo niya mapatawad kung like in case kung Kung ano binungguan yung na, mga hindi na white karon? ginap. Oo, because nga do hindi kisa ablang habyog sing ila kamot do hindi amo. No, although baguhan, pero abigin naton may ginpang retain anyway, i-follow up talang ina Bombo Pons no sa Bacolod Traffic Authority Office. Basta night shift tong mga bago ang mga Ay. daan or nano. Training Manila mo pero dapat may mag-guide na sa ila, no? Oo, kaya ang sa adlaw yung bumbupons do kaalang-alang pagid no. So mga baguhan gid, magbaguhan gid. Anyway, bumbupons no, amo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. By the way, bumbupons before ko mag-extra, may isa pa dumaripat man taman. Oo, si former Mayor Monico Puentevella, by the way, bumbupons. Another case dismissed ni, ikawalo na ni nga dismiss niya ang kaso. Ang balya, tanan ko ang kaso, dismiss. Ikawalo na ni ang gin-file ni Mr. Sammy Montoyo, no? Sa dispositive portion diri bumbupons nga ginpermahan ni Carl Vincent Sasuman, Graft Investigation and Prosecution Officer 2 sa dispositive portion, wherefore the criminal case for violation of Section 3 is dismissed for lack of probable cause. The administrative case for misconduct is likely dismissed for lack of substantial evidence. So, gin-review ni Director Preliminary Investigation, Administrative Education and Prosecution Bureau, Eufemia Bacalso, Assistant Ombudsman for the Visayas, Carla Juris Narbios Tangco. Ang recommending approval ni Paul Elmer Clemente, Deputy Ombudsman for Visayas. So dismissed, no? Ini gin-file sang complainant ni Mr. Samuel Montoyo for violation of Section 3 of Republic Act number 3019 as amended Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ang ginfilean kaso Monico Puentevella, Anay City Mayor, San Bacolod, Jerome Solinap, General Services Office Chairman, Bids and Awards Committee, Joseph Oserna, Assistant City Engineer, Harry James Magbanwa, Maintenance Foreman sang City Engineers Office sang siyudad sang Bacolod, no? Sila ni ang ginfilean kaso alleged purchase request sang February 2015 requested para sa procurement sang 61-seater bus with a brand new engine, no? Nga gin-award sa Nika Trading nga sole bidder. Dumduman mo ni Bumupon sa January 27, Nika Trading, 61-seater nga bus. So, ginpailan ni sila kaso kat hindi sila conforme ni sa mga proseso. Anyway, na-dismiss ni siya Bumupon for lack of probable cause. Pamatiyan naton ang kabahin sang reaksyon ni former City Mayor Monico Puentevella. Na-dismiss na so praise the Lord. Nag-succeed ka lang mag-propaganda kung sa akon. Ginusar mo para pidihon nyo ko. Pero karon na-dismiss pa lang ang event ko. Kaya mo na siling ko. In the end, the truth shall prevail. You know, ako niya para sa akon. Enjoy your apos, enjoy your family. Galing kaya mo na, you know, kung karmahon ka na yan. You know, karma comes to everybody nga hindi mayong ginimo mo. You know, pinakusar mo ko na mo damong akaso, dismiss niya nga ako, ikaw yan, buhi pa yung imo. But for me, enjoy your retirement. Tanawa ko, you know, I'm giving medals to the country. Gold medals. So, you know, everybody has a time, whether hindi na tadaya magsagi, hindi ka na daya magsagi, papanggamo, tapos na, your time is up. And I'm sorry, but masubo ang ending. Sa pinaka-latest ni Mayor... Masubo ang ending mo. Mayor, sa pinaka-latest ni ang kay Montoyo, ni si Mayor, former Mayor Bing Maning behind si... Kay si Montoyo is executive assistant sang alkalde, trusted. Hindi lang nga sip-sip, kundi trusted kay executive assistant, imo tao ginaya mo. And all these cases were raised against me by Montoyo. So si Montoyo, gidyang lagson kuman pangitaan ko med Diyos on how to straighten his life. Hindi na siya kabalik sa City Hall.
June lang amo na mas very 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 strange kaysa December ginpirmahan na ni Martires. December ini pero pag-abot sa halin ko sa abroad, halin ko sa akon Hall of Fame tong awardee sa Albania, pag-abot ko sa Balaya arang sobre June nasa December pagali ni tani na dismiss. So, ako, I don't really care anymore what time. Importante lang in the end, the truth shall prevail na na-dismiss na ng kaso kunta sa ako. Ikawalo ni Mayor. Ikawalo ni Subong. Tapos na tanan? Sanan wala na. Wala ka na pending. Wala. I did this conference in fairness sa tanan ng mga tao nga wala sala, wala labot, nga ginpasakaan kaso upod sa akon. Nga wala sala. Ako malang nahingabot nila, tani ako lang nila ko saron. But there are people na wala sala, wala labot, nga ginakusar, hindi naman ay eksakto. Ang buhay sina, karmahon ka sina mo, tingin karma gini. Ang ginahamba niya dira Bombo Ponce si former Mayor Bing nga ma-enjoy na lang kuno iya retirement, na kuno mga musina. So, anyway, parehom lang sila sa Mayor Monico o gapile man kaso sa iya? Actually, damo ko man kaso nga pending, no? Ngaraman si sa Mayor ganit tawo nga ginagamit mapal kaso against kay Mayor Bing? Oo. Nga nagka-dismiss man, so daw baylo-baylo lang, no? Bulos-bulos lang. Atay. Bulos-bulos. So, anyway, bumupon, subong niya, i-dismiss, no? Ining kaso nga ini. Ikawalo na nga kaso nga na-dismiss sa Office of the Kaso Ombudsman. kriminal ni? Ombudsman? Yes, criminal. Okay. Sa criminal ni siya bumbupons, no? Ang criminal case. Grabe. Amo ning na-dismiss, no? Criminal kag administrative duha. Dismiss tanan. So bumbupons, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 54 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa alas 7 sa gabi. Kuan man na, no? Wither man Japon. Subong, labi ang pagpasalamat, no, ni former Mayor Nyox Matavilla, presidente ni sa Subong, sa samahan ng weightlifting ng Pilipinas, no? Kasunod sa pag-dismiss sa ikawalo nga kaso. Plunder case, no? So dito mga kabaranti, bisan di kanina sa pwesto, no? Ongoing in Japon yung mga trials. No, kay kung sa pwesto katapos filean ka kaso, direkta gina dayon sa Office of the Ombudsman or there is sa may kwan bla, sa bahin sang kwan na sa local court, no? Or ibang kita direkta na lang yan sa Office of the Ombudsman kay administrative mo. No, maka-file ka lang sang kaso sa sitting officials, elected sitting officials, no? Is either sa local court or rekta ka sa Office of the Ombudsman. Di daw na-mention nyo to si Martires, no? Ombudsman, sa Ombudsman, no? Nga case o pinakasangka, kuragin sa Korte Suprema, no? Kaya magsangka na sa Korte Suprema sa Court of Appeals, no? Kuha niya, kaso kriminal na, no? So, may mga news man kita, gati ang mga gin-file man to sa kay former Mayor Bing Nodia, pang-dismiss man, pero do, kapila na ni sa kay Mayor kay Sir Nyox, no? Puente Villa, daw pila na ni kabisis nga nagka-dismiss ang kaso against sa iya. So, ang mga rason na sa likod, lack of evidence, no? Lack of probable cause. That's why nga gin-dismiss, no? So, cleared na siya. But I think may ma-plunder case pa rin siya. No? Grabe, no? So, muna gali ang imong posibleng atubangon bumbukim, no? Kung mangin official ka sang imo tong kwan, nga lugar order ka, bis bakulod mangin official ka di, especially kung mangin local chief executive ikaw, kung mayor o kung vice mayor. Even if you are a councilor, no, or a lone district representative, pwede ka dyan mapailan. May tao na may mga concerned citizen na mapile sa imo, no? Somehow, ang ini nga mga kaso ni, no, libog mo ni kagkatol naman sa ulo mo. Sa mga nagapurungko nga kwan, nga mga official na to, especially kung naraan to sa Office of the Ombudsman, no? Nga grabe nang sinabtanan nyo kung ano. Instead nga matutok ka tiriya sa prerbisyo mo ya sa mga constituents mo, no? Amo pa na yung atubangon mo. Anyway,
kung sitting chief executive ikaw, you can hire, may leeway kayo that you can hire a set of or a group of battery of lawyers da, no? Amo nang asikaso sa imo da, no? Nga kaso. Oh, no? Mas importante nga ti hindi mo lang gid totally nga pabayan, no? Kay sang una may ari kita di balita nga isa ka mayor, no? Wa gid ka balik sa pwesto niya, no? Na-dismiss kasi iya sa pagka-mayor kay pinabayaan sang lawyer niya. Di kung ikaw nga may kaso dapat teke ka man da, no? Maki-update ka man di nga ti isalig mo lang tanan. O ti karon, no? Kay ginsalig mo lang tanan to, way kay gid nang siling daw meeting to ti, way ka na gid ka balik. O mo nang problema, no? Kay ti madalman ka da. So anyway, may mga diskarte man sila daon how to to padag-on ang kaso or mo da no batuan mo para ka-dismiss, no? So congratulations no kay Senyor Petubilla kay because nga na-dismiss ang kasong gin-file ni Mr. Sammy Montoyo, no, executive assistant ni Mayor Bing Nardia. Agot sa siling bus bla, no? Tikbalo kita dugin pabalik pa ni gani, no? Return pa ni. Tapos nagbakal gid niya man isang bag-o nga Bacolod City Bus, no? Ang administration ni Mayor Bing Nardia. Pero ng City Bus na to, tatlo kabilog na. Ang City Bus Balantayan tapa ni, no? Kay instead nga pula na yung pinta niya sina Bombokim, no? Tapos may mamaskara dances, sura sa mamaskara dances, laban-laban basi mapuganti na ni. Imo na ning puti kag may combination sang blue. Bisan ilabo mos bato. O kay ang pulaya ti senyales niya mo, no? Sang color na sang the administration. O ti subong kambyo puti. Ama traffic enforcers siling sa isa ka konsyal nga nagdaog, no? Siling niya ti hindi silaw kay puti. Ti kuan man da bata pero pamulitika na dayo, no? Ako if ever gid man kung ano matabo kung hindi matakpakot sa swerte ta, no? Kay pass is pass bala, no? Nano pag na mawigit kapag imo asang istorya bo nano. Tutuke bala da ang pagserbisyo sa tawo bala. Tunida especially kung baguhan kamo nga mga konsihal, no? Kung baguhan kamo ko sa ti adiri si Councilor Jason Villarosa, bata pa niyang klase konsihal, daw siya nang pinakhubin, no? Konsihal prong utok ya pamulitika man, no? Totoking imo da nga kwan, no? On how to participate sang ang inyo blada nga mga kwan sa sa City Council, no? Ang internal rules nyo tun inyo da, ang parliamentary procedure nyo tun inyo da. No, so piloto ni siya tapos nagakwa sa sanglo. Somehow ti may bulo background naman siya. But ti magamuni kung kwan masaga ka pa ka pitik da ka wigit sa istorya, ti di na naiya mo trabaho mo na. Natapos ng eleksyon pabayin nyo na da, no? Sagad pak mo kwigit sa mga istorya, no? So paligbin nyo daw kung anong makapaayo serbisyo sa Pumuloyo. Ara, desiderin nyo ang Libertad Market da. Palibogin nyo da kung paano nyo na mapalimpyo, mapahamot da. Kay ti nagasugid man kamo no? May pagbago. Ti amo na salin sa inyo daw. Merkado ta ti baho man Japon. Solusyonin nyo. Hindi nga ma-intra pa kamo, hubin pa kamo, iyan ihatag na sa mga old age na matigulang da, hindi nga, no? Hubin pa kamo ginkargahan nyo ng utok nyo sang pamulitika man. Kag speaking sa ngaton nga mga traffic enforcers, no? Ti panawagan ta ni si Major John G. Liba, no? Kay tinobserbaran naton, sir, ako first time pa man lang ko yan nakalabay kay ina, no? Sa lagyan nga ti may enforcer, kag diri sa Unhanta, no? Diri sa Mall de Blas sa Robinson, no? May mga traffic enforcer din kit anta ang dira sa may area sang Lacson, no? Lacson Street. So dito may ara man to sa may intersection na sa Vitya, no? May ara man da. So tina-notice ta lang, no? Do kapigaw gid ini siling ati baguhan ni kunano before ta magsalang sa mga enforcers na dapat may training na sila kay magabyog sa mga kamot nila stop, ti dogo lang alang pa, may paghawid pa. Kung isa do kakaladawan pa, no? Ti okay man nga nag-ilis ta bag-o kay ti ang tong unaya sa pulahan to ya mo. Ti ang diri sa putian,
no, dapat kwanta man na i-training ta before isa lang. Ano bala? Kaya kubudlay sa inyo man na gani ba naghalin nga dapat ay ibilin ang iban sa dito ng eksperensyado na. Di nga ang amo ning resulta, no? So daw instead nga ti nagadali kay imo iya, no, para makakadto ka sa kaladtuan mo, especially kung you are in a hurry, no, nga ti medyo late ka na sa imo sa ning opisina, no, ti nagapugok ka pagida, ti buhin pagid sa imo nga kuan nga late. Isak minutos gadaan piso. Buhinan ka pagid. Ti hindi ni manami, no, kay ti ang mga intersection naton, no, nagapulugok kay ang mga enforcer ti kuan gid baguhan gid no, do di gid balo. Kung ako ni, no, mahar tato bla sang kwan or i-training ni sila anay. No, kung sa bagay, kakuya gani pa ulang tawon, ang mga intersection ng mga traffic lights, tinguan ta na lang ng makaandar na. No, kay daw ay pulos bala nga, kay daw ay survey bla, ang aton nga mga traffic lights. No, wala survey. Gatindog na daw wala gasiga, butangan ta enforcer. Naglala pagid gani ang traffic kung may enforcer. Babayaan mo na lang gani na ang mga driver ka malatomato na lang gilinsindianay na lang gani. No, mas nami pa kag smooth pa, no? Ang dati lang nga mabinungguanay da karon ti lain pagid. Mas labi ka pagid nga naghalong. Pero ang lain pagid kay may traffic lights na butangan pa enforcer, naglala pagid. Nagkinaburigal pagid ng trapiko ta. 4 minutos sa kaligid sa taknang rason sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Debat sa ato sa ring para tuntunan, no? So sa iban pagkikita nga mga balita, diri national kita anay, no? Ang ining kwan bala, Bulacan International Airport, no? Actually daw kwan gid ani ang ngalan gid daw mo gini siguro, no? Bulacan Airport, City of Economic Zone. No? After nga gin veto, no? Sang aton sa nga presidente, President BBM, no? So damo to nagdayaw kay President Marcos kay ginveto niya, veto V as in Victory, Echo, Tango kag Oxford, no? Veto, no? Nagdayaw ang ma-analysis ni kay President Bongbong Marcos sa pagveto, no, niya sang Economic Zone Bill, no? Kay pilarmahan niya na lang ni tani. Ti imagine ang Bulacan Bulacan Airport, no? Katom-tom, one of a kind, no? Ka airport ini. Kuang gali ini, no? Nang because sa pagveto kay sa konstitusyon, ande sa ato na 1987 Philippine Constitution, the president has the power to veto, no? Sang mga bill nga ti ara na sa lamisa niya for signature na, no? So, ang ining international airport, no, sa norte, no, of the Philippine capital, even after presidential veto of a bill that would have created a special economic zone, no, the company, Makamang San Miguel Corporation would proceed, no, sa sininga building, no, sa international airport. So, ti San Miguel gigaling nagaduso sini, no? San Miguel remains fully committed to continuing on its path of growth through nation building and building the new Manila International Airport, no, seen as a solution to decades of air traffic and land congestion, no, that have severely limited the country's growth sa mga kabanan. So ang Filipino billionaire, no, kag San Miguel president nga si Ramon S. Ang, okay man itani, no? Iti mga proyekto nato nasa government stance, no, nga madula sa aton nga gobyerno ang $200 billion or equivalent sa 11 trillion pesos in a year nga kwan ini nga export revenue, no? Kay international man nimo from the planned economic zone nga gin reject or gin veto sa aton nga presidente. Imagine pila ini ang balor sa construction sang sining Bulacan International Airport economic zone, no? So this could amount amounting to 736 billion pesos, no? 736 billion pesos, no? Ang kinahanglanon nga budget para dire sa pagpatukod
So pero pamangkot ka mo, ano gid ayhan ang rason, no? Senador makabanan, no? Sang pagveto, no? Ni Presidente ni Presidente Bongbong Marcos, no? Tili pinsaron ta ang aton nga kuani gani ang aton nga problema pa karon una, no? Ang pag-recover naton sa ekonomiya. Wala man problema, veto man lang ni, no? Anyway, tiba si padayon naman ini kay we have a lot of problems. Aga ginapangatubang naton subong tiway pa matapos ang pandemya. Naton diri. So ano ginang tinutuyo? Sige. May paglantaw din, dugang opinion diri, no, ni Attorney John Max Ortiz sa makilala political analyst diri sa babayan sa Sudan sa Bacolod. Attorney, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Attorney? Hello? Okay. 8 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagkakalaga sa ato nga para tuntunan. Gaulan guro, no? That's why ingati do kuha ng aton sa ring signal, no? Dire mga kabanan, no? So sa mga kakauturan naton the same time sa aton sa mga kabom. Okay na? Sige, balikan naton. Attorney, may gabi. Okay, sige. 10 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton sa ring pagkakalagad. Diriman sa bahin sa aton sa ring palatuntunan, no? Ang ining nasabit iya makabaran nga pag-veto, no, sang aton nga presidente sang siring Bulacan Economic attorney, wala ko no audio mo nagasulod. So kuwarabe, no, paki-check, no? Kay di ka kaso basi why mo ma-on ang imong kwanda, no, nga audio. Okay na, Bombo Pons? Ang video niya, Bombo Kim. Okay na, sunod na to. Attorney, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Okay. Sige. Walang alang, guro. 10 minutos sa kaligan sa tak na resources sa gabi sa ato sa ring palatuntunan sa Zona Libre. So, sa mga taga-paramati naton. Pero, amo mula na, no? Akon may kwan ko, may ara ko sang ginantaw sa likod sinikon nga agin veto, no, ni President Bongbong Marcos ang pagpatukod sa Siring Bulacan International Airport. Ang isa na sa mga rason, no, sa didri makabanan, gati damo pa ta mga problema. Pero pwede ba rin Japon, no? Di ba ligad may mga gipang veto man si former President Rodrigo Duterte, no, sang sang tublang SSS ang dugang, no, nga SSS pension, no, veto man to, pero ti ang House of Representatives pwede man ni Japon sa House of Representatives, no, override liwat naman no, okay. I-present ina, no, so ti may liwi man sa Japon. Pero ang aton diri sa nidre makabaran nga ti katahuman ni tani revenue ti imagine 11 trillion pesos a year. Basi kun amo ning isa sa mga solusyon nga makabayad kita matamat sang utang naton sa bahin sang utang sa pungsod Pilipinas sa labuot na subok sa 12 trillion pesos na sobra, no? So ti sa 11 trillion pesos a year nga revenue naton hambal ni Ramon Ang. So tidod ako ang posibilidad no, nga makabayad kita na dugang sa revenue ta, no? So pero ti basi mangutang naman ta kay ti masalig naman ta kay may nagbayad naman ta mo. Ang utang ta na masinampaw-sampaw na lang bla. So amo ni karon no, ang isa sa mga revelasyon man, no, sang sang San President bilyonaryo nga si Ramon Ang. Sige, balikan ta, no? Sulasan lang siguro kung lang ni Bumbukim, ti wait mo, no? Attorney, good evening.
Mayong gabi, Bombo Pons, sa aton dira mao kun nga tagpalamati. Good evening. Yes, so attorney, thank you again, no? Pasensya kay daw nagadula-dula ang ato sa ring signal, but okay ka na, 5x5, you're coming in 5x5. So, kay daw nangin interesante lang bala, no? Kag daw damo man natingala, dire attorney, tingagin veto ni President Bongbong Marcos ang ining pagtukod sa Bulacan International Airport, no? Permanent na lang ning kulang. Tiambal dire, based sa akong research, mga 11 trillion pesos a year ang makuanta ni, no? Ang ma-revenue diri sang pungsod Pilipinas kung madayon na kag baga-operate na ini, no? So, pero tiya sa imo paglantaw, ano gid ang rason, no? Kung nga ang again veto sa aton ni presidente? Actually, Bombo Pons, madamo ang rasones nga ginhatag ni President BBM, no? Una gida, medyo may budget rest nga ginatawag. May risgo, no? Imagine ang budget niya is 734 or 736 billion, no? Obra. Di karon, kung according sa iya nga pagvito, kay balo ka pulo na ni kadlaw Pons mo, no? Wala labot Sabado Domingo, may pulo na siya kadlaw. Once i-present na sang Congress sa iya sa office sa Malacañang, may pulo lang siya kadlaw nga mag-veto sina. So sa sulod sang pulo kadlaw, gin-veto ya. And because of that, hindi siya matawag nga laye, no? Kay ang iya rasones kadamo una gid. Medyo risgo kuno para sa Philippine government. Kay te way takabalo base pa lang bala ko magpalpak ang project kag hindi magpalpak, meaning kung mamirdi siya te dako ini nga dugang naman sa aton nga alatubangon nga pila na ka trilyon sa buong aton nga utang, no? Ikadua, sa sina nga bill wala nakabutang dira nga pwede ang Commission on Audit maka-audit, no? Buot silingon nga wala sang provision kung ano ang accountability sina nga project o kung ang magpalakat sina kay tungod nga wala nakabutang dira nga may jurisdiction o kung ang Commission on Audit pwede maka-audit. Ikatatlo, nga rason niya is nga hilingya may blanket authority ang hari-ari sa sina nga itukod nila nga daw managing team, no? Nga magpalakat sang operation sang amo nga proyekto kay economic zone mo. This is not only an airport, but this is at the same time an economic zone. Di kung tanawon mo gid ining Batangas Airport or economic zone, lapit man ini sa Clark. Tahuman, no? In short, nga lapitay ang duha ka economic zones. Dapat ani isinaya, laptahon mo ya ang imo economic zones. Maybe may ari man din sa Negros, may ato man to sa Mindanao. Pero kung magtinuparay na, ti daw medyo mabulog-bugat. Pero ang rason sa sinaman nga bill kuno para nga ma-declag man o kung hindi man maganagan man ang flight dira sa Manila International Airport, no? Amo nang isa dira ka rason nga gintukod na nila. Pero sa gyapon ang akon sini nga dalom nga pangintindi is nga ang budget as much as possible nga i-focus ini ni BBM sa promisaya sa agriculture. Buot silingon, limitado ang aton budget pero ang nagakinanglan perte kadako, perte kadamo. So ang rason dira nga unahon mo gid ang economic zone nga ang aton nga bugas perte kataas kalabot na 45 to 50. That is why nga si BBM nagsalom abing hindi lang siya presidente. This is the first time sa ako na ibaluan nga ang presidente is at the same time nagapungko iya nga cabinet secretary o kung in short kinkuha iya ang Department of Agriculture nga iya nga ginatutukan. And to me, wa ko ya siling nga nagadayaw kay BBM, kundi ang nakita ko lang gid nga gina-focus siya gid ang ari na yon sa kadamaan, no, sa mayoriya nga mga pigado. Imagine mo, bago lang libre ho niya ya ang sakay sa train hasta sa November kay tungod ma-open ang classes kag ang mga estudyante libre na. So ang impact mo sinada bumbupon sa aton nga mga estudyante perti kadako, no? Kay ti kung tanawon mo pila ang gastuson sa mga estudyante sa plite lang, ti kung malibre ini dako ini nga bagay.
Ang ikadua, gina-focus siya, kag gina-emphasize again, for so many times nga ang i-focus nga ang aton nga bugas mapanubo. Ang target gani nila, maglabot lang sa 20 per kilo. Ti sa subong, 45 tubtob 50 ang kilo sang aton nga bugas. Kung ini nga kantidad para sa airport, 736 billion, gamiton mo ina sa agrikultura. Halimbawa, i-subsidize mo dira ang ang mga equipment, ang harvest facilities, ang ginatawag abono para sa aton nga mga farmers, ti dako ina nga bagay. Kag hopefully kung mapareduce ini sa 100 days ni Mr. Marcos, ang matabo sina dira nga ang impact sini, ang epekto sini sa aton nga mga pumuluyo nga mayoriya pertigid kadako. Kay kung mapareduce ini bisan sa 30 na lang, no? Dako na ini nga bagay, especially sa aton nga mga pigado nga mga kauturan. So ang nakita ko nga ginatingwaan gini BBM nga ang first 100 days siya, kay siyempre ma-report na siya because that is usually the normal nga number of days nga ginatag sa isa ka presidente kung mapakita ang iyang performance. Sa first 100 days, mapareduce siya ang cost per kilo sa aton nga bugas from 45 to 50 kung mahimo lang ina nga 30 to 35. So dako nga bagay na Bombo Pons. Okay. No, so kag ti maging negative man sa iya mo, no? Kay ti hindi pa man din sila nga urgent gid. Kay ang una gid dapat nga tubangon natong pagbangon sang aton siring ekonomiya, no? Kay daw hapay ginitanan because ni COVID-19 bala attorney. Anyway, after sa pagbeto niya, pwede man ni Japon ma-override sang house, ano? Kung gustohon gid nila. Laban-laban, 99% hindi maka-override dira ang kongreso ta. Kay super majority dira ang grupo ni BBM. Kinagambal ng presidente, ma-override pa kamuda. Sino bala nga isog? Who can say no to anay presidente, President Tigong? Mayara da ang magsiling no? Iniya super majority ng subong. Ato wala pa to super majority pero wala sang isa dira nga isog o wala dira sang grupo nga masiling makambal nga maindi kay President Tigong. With more reason nga sa subong kung super majority dira ang grupo ni President Marcos, matabo Senada, in all likelihood, hindi gid sila ya ka-override sa Senada. They will never override. Amak mo, imagine mo, first pa lang, 1 week pa lang pagpungko yan, nagveto siya, ma-override ka. Mabunggo ka na sa presidente. Nga ang iyang popularity, imagine mo, 31 million ang nakuha Senada. Pag-o pa lang na, mabunggo ka na. So, bisan ano pa da nilang sugid sa iban sa minority, in all likelihood, I can predict already nga hindi ini siya ma-override, Bombo Pons. Okay, no? So guro ti ang utok kay negosyante pero kay Ramon Ang dadala pamahog bala nga ti hasta daw manugon ka bala nga 11 trillion gid ang revenue mo da, no? So ti kung sa bagay hindi ta man na mapunggan ang mga negosyante, no, attorney? Ate, amo gani nga tagaan taman chance si BBM, no? Hindi nagita nga siling just because nga nagveto sa sini, may rason man na siya. Ang iyan na mga advisors composed of mga economic advisors na mga eksperto man ini. Si Ramon Ang, kung wala iya gani maghatag lugar sa iya si Anay Danding Kuangko, why man ni siya magsaka? And to me, ang matabo sina respetuhon na lang na siguro ni Ramon Ang, otherwise kung magbunggo og sa atong presidente, medyo mabulubugat ini for San Miguel Corporation nga magbunggo kasi nagapungko nga presidente. I think Mr. Ramon Ang will respect the decision of the president na magveto sina. So, kumo nga super majority pa na 99% hindi na siya ma-override, Bombo Pons. Okay. May raman ta ninoy Aquino International Airport. So although congested na to, but enough naman ang para sa aton? Kag isa pa, Bombo Pons, ang area nga maapektahan sini is 2,500 hectares. Di ini sa 2,500 hectares, most likely ang agricultural sini base kung 500 to 1,000. Kaya karon ang focus ni President Digong
ang agriculture karon buot mo silingon, aprobahan mo na, that will be in conflict sang imo nga tindog nga ma-focus ka sa agriculture, because once aprobahan mo na, most likely ang mga agricultural lands dira nasakupan sang 2,500, especially rice land, ginigo mo na nga daan. That will already be contrary sa imo nga tindog nga ma-focus ka sa agriculture. Okay. Oo. Kag ang food security ato mo ni karon no, kay daw ginalantaw naton nga kulangon kita sa pagkaon, no, there is to come kay ini kubasihan ta lang ang presyo sa produkto petrolyo, naga mata saka kag by the end of this year nigi matapos ko ning tuig basi machine na per liter, no, amo na nga tubangon tagid unahon tagid anay, attorney. Ini siya dependent siya Bombo Pons kung anong resulta sa Ukraine war da subong, no. Kung ang NATO ni mag-suporta gid todo sa Ukraine, especially ang mga European countries kag ang Amerika, siguro malaylo nam lang ni si Putin, no, kag basi imo na lang siya panpatutin matabo sinada ma-drop ni ang prices ta, kag why na sang ginatawag oil crisis sa sinanga punto mabalik pa lang ini siya. So ini pagsaka iya sang aton nga gasolina, sugo iniya sa konflikto dito sa Ukraine. But we are expecting, may isa to ka analyst man, na base magresulta ini sa Third World War, no? Ang akon paghangop sina, daw malayo ina mag Third World War. Kaya kabalo na ang konsekwensya, ang Russia sinada. Nga siya ni ang madalman sini, just in case, nga amo ni halinan sa ginatawag ikatatlo nga digmaan sa bilog nga pungsod kay historically ang nagsugod sang gira bumbupon sa First kag Second World War ang Germany. Kay pagapirdiya anong natabo kundi sa rurot ang ekonomiya sang Germany. Okay. Pag sa ikaduha naman nga gira, no, pirdi man gyapon ang Germany, nagsarurot na gid siya. Si Putin na anticipate niya ni. Kay na kabalo man siyang ginatawag history, no? Karon, kung siya ang nagsugod sini nga gira, ayhan salumon gid siya sang China, ayhan salumon gid siya sang India, ayhan salumon gid siya sang Syria. I doubt Bombo Pons nga magsalom ni ini kay kabalo na sila sang konsekwensya kung mapirde ang grupo nyo nga kamo nagsugod sang gira, kag kung hinali mapirde kamo ang inyo ekonomiya, ang inyo nga nasyon, magpihak-pihak ini kag mabayad kamo sang danyos perwisyos sa pungsod Ukraine kag sa iban pagidira nga pungsod nga napiktahan, Bombo Pons. Okay, so in all likelihood, so iban matupiko na to na kaya gina kuha kita sa oras attorney, anyway pabasa naman naton ini. Attorney, thank you gid kag may gabi sa imo. So salamat kag mayong gabi sa tanan, Bombo Pons. Sige, Attorney Jomax Ortiz, aton ni bisita sa buong kagabi ang makabaner sa ato sa ringa para tundunan. Mo na, no, napagkit na sa aton nga konstitusyon nga pwede gina ma-veto sa sitting president, no, ang ining mga siyempre no, kinaduso nga mga proyekto aton kag mga kasuguan, no, kay antes pa magsugod ning construction sang kuano sang Bulacan International Airport, dapat mangin isa inaanay ka kasuguan. So matawagin na nga may isa ka kasuguan ng House Bill, no, kung mapirmahan na ma-approve sa Senado man kara nasa lamisa sang presidente ti mangin isa na ina kakasuguan, and then by the next year amo na yung pag-allocate naton sang pundo para dito sa 736 billion pesos. Ako dako pa kag damo-damo pang mabuligan sina naton nga mga kauturan diri kay tiway pagid halos kalabanan nakabangon sa ekonomiya, or way pa Japon nakabangon ekonomiya naton kay pagitay nakabangon sa pagpamigado umalin nga nag-pandemya. 26 minutos sa kaligid sa takdang rason sa gabi sa ato sa ring pagpanagad. Hatag tanay pila ka maparamdom, mga report pa sang aton nga mabit reporters Bombo Dines Rubica sa patrol si Bombo Carla mi Defensor. Balikan naton pagkatapos kidamang sini. Standby. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Di sa amin check nato report ni Bombo din sa Rubica. Ang inaugural session kina nagtambong no ang re-elected nga governor sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson, kag re-elected Vice Governor no Vice Governor Jeffrey Ferrer. Check nato no anong mga siyempre no ang naton nga mga proyekto naman kag serbisyo and projects kag ang serbisyo gidulong sa Manegrosanon sa sulod naman sang 3 ka tuig sa ilang nga termino kay liwat sila ginatagan sa mandate no sa mga Negrosano. Sekta si Bombo Dennis Rubica sa Piacanilla. Bombo Dennis, may gabi press kamin. Bamo po sa ika-36 nga aligral session no kay nasa nga sa panaligan gin patagay sa may social hall no sa nga provincial capital. Bamo po sa kompleto tanan nga mga board member no ang mga re-elected ka newly elected nga board member tapos may duwa kita subong no ka mga bago nga board member diri sa probinsya sa Negros Occidental no kay sa anong distrito, tag sa distrito may duwa ka mga board member. So 12 tanan ang atong board member plus 3 nga executive officer. Kompleto tanan sila tanan kila 15. No, sila tanan nagatambong dito no. Ang atong bag-o karang mga member mo si board member Honorable Anthony Dennis Oxenio sang 5th district kag subuman si Honorable board member Andro Anthony Torres sang 4th district. Bamo po si board member Dennis Oxenio o Anthony Dennis Oxenio mo nagbulos sa kay former board member Tinto Pascon nga nagpapili mayor si Mamaylan nga perde. Si board member Andro Anthony Torres sang 4th district amo siya nagbulos man sa kay naggraduar na nga board member nga si Victor Javillana. Bamo po so the rest mga re-elected na to nga po no nga mga board member from 1st district to 6th district Bombo Pons no. So kay na dito sa sining inaugural session may 4 na to ka agenda no again presentar ang ining pagtatag blanket torati si kay Vice Governor Jeffrey Ferrer sa pag aprobar no kag pag appoint sining mga magapamuno no sa nanaytuhay nga mga komitiba na sa ato sa isang gulihang panalaligan of course nung duwa ka mga solusyon ang reappoint diwat no, sa kay Provincial Administrator Tony Refrando Diaz bilang Provincial Administrator kag
head sa ato Provincial Legal Office, si Attorney Roberto Nilias. Bumupos the rest, ceremonial activities dito. So kaya bumpos dito magtambong si Governor Leonio Lacson. No? Actually, bumpos sa speech kina ni Governor Lacson, again, reiterate naman lang to ang mga projects na program sa administrasyon atong ginhambali mabla ginagurasyon niya. The same lang to gyapon bumpons, nag-reiterate siya sa mga membro sa Sangguniang Panlalawigan nga mo ang dalagan at pastada programa sa iya celebration kay ning mga membro ko sa ato sila provincial officials, sila naman yung mga governor sa ato probinsya sulod sa 3 years, no? So, 2022 until 2025. So, isa lang ito bumpons kina, ginapasalamatan ni Governor Lacson, ang mga membro sa board member, mga board members, sa mga si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa iyang ilang paghatag sa suporta sa executive department, no? Especially during pandemic, may mga resolution, no? Kag mga hangyo ang aton nga executive department, si Governor Lacson, nga dapat gid kag naghilang aprobahan sa aton sa Sangguniang Panlalawigan. So, ipasalamatan na si Gobernador kag iyagapon nga hangyo, no, ang padayon nga pagsuporta sa Sangguniang Panlalawigan, no? Kasi tanan nga mga programa niya pupos di mo dayon kung wala sing pag-aprobar, no, sa aton sa Sangguniang Panlalawigan. Pamatyan lang porsyon sa pagpumungpulong kina, no, ni Governor Eugenio Bong Lacson. Today, as we have the 36th inaugural session of the Sangguniang Panlalawigan, first of all, I would like to congratulate Vice Governor Jeffrey Ferrer and all the members of the Sangguniang Panlalawigan for the fresh mandate conferred by the resounding support and confidence by our fellow Negrenses. I also would like to take this opportunity to thank the entire body for the solid and unfailing support you have given to the plans and programs under the Avance Negrense Development Agenda. The recent years have proven that the swift passage and enactment of needed resolutions and ordinances proved to be very advantageous to the province and our people, particularly in situations where time is of the essence, such as our COVID, ASF, and disaster response. Today, as we seek to advance and move forward and recover from the untoward consequences of the recent crisis, I solicit from you the same degree of accord and support. At this point in our common history as a people and as a province, considering that we are in a decisive and historic period to usher our province to the future, it is our solemn responsibility to see to it that Negros Occidental will emerge stronger and more progressive than before. Thank you. It is my distinct honor to address you this afternoon. God bless you and may God continue to bless Negros Occidental, Avance Negrense. Awan to po sa nga kabahin no, sa nga pilasyo man kaya po pasalamat sa aton gobernador sa mga membro sa aton sa Sangguniang Panlalawigan. Sa part naman sa aton nga sa Sangguniang Panlalawigan Bombo Pons, no, pahayag man sa pagpasalig, no, si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa aton gobernador nga still, no, ang bugos nga porsa sa Sangguniang Panlalawigan magapadayon, no, sa pagsuporta sa mga plans and programs, no, sa executive department kay para sa pumuluyo Bombo Pons kag of course in hangyo man ni Vice Governor ang iya mga membros ng Sangguniang Panlalawigan ngati mag-enact sa mga kasuguan kag mga liye nga makabenepisyo, no, para iya sa mga pumuluyo kag of course para man sa aton sini nga probinsya. Hari naman ang sabat ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Among others, let us serve them to be the best we can to reciprocate the privilege of serving them
through the process of election. We will set our legislative agenda that is pro-people. We will legislate measures that are responsive to their needs. We will also support the proposals and programs of our beloved Governor Bong Lacson that are equally essential to the growth and development of our beloved province, and likewise, those measures that will help elevate the way of life of our beloved people. Let us sustain the collaborative and purposeful direction between the executive and legislative branches of the provincial government and ensure that we take part of every crucial decisions that will uphold and promote the welfare of our people. I pledge today to the Governor Bong Lacson, the unconditional support to the programs and projects of your administration together with the members of Sangguniang Panglalawigan. This is how we take good care of their trust and confidence in us. That our good intention to serve them will resonate with our people. May God bless us all. Salamat kag mayong hapon sa inyong tanan. Buong po, sumatea naman si Vice Governor Jeff Ferrete Balantamana for the last 3 years. Ang tandem sa Gyapon, sa atong sininga Sangguniang Panlalawigan kag sang ato sininga Executive Department, headed by Governor Bong Lacson. So start na ang session every Tuesday sa ato Sangguniang Panlalawigan, so on until naman sa next election 2025. Sige. Balita gikan sa Kapitulo Provincial, inis Bombo Dennis Rubicapas, pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 44 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Nagkapanagap mati diri sa aton sa ringa para tuntunan sa Zona Libre. Upon sa Yalagan Bombo Ponce Espino. Di sige, no? So, di balon na, no? Kind the next 3 years, bagay sa 3 years, no? Nga naglabay, duway kita isaway, no? Sa administrasyon ni Governor Bong Lacson, no? Kay ti tanan, no? Nakabenepisyo kid. Munang gusto tan man nga ti sundon sa ibanda, no? Nga bangin huwaran, no? Para nga ti at least bra may pabugal man kamo, no? Kung magtapos sa termino nyo. Ang pumuloyo, hindi kita natin luyag sa inyo mo, no? Hindi kita natin luyag buyan kamo, pero ano mo, until 3 terms lang ta. No? Kag tila inon ta naman. So, kabay pa nga sundon, inisang iban. Hindi iban niya prungko dang kaban sa gobyerno, munang gina-site dayon, no? So, sobra nga site, basi magkalabulag, black mo. So, hindi nyo naman pagpatami, no? Giho kamo ni mabalaan, bla, pero ang iba nagagiho, baraghal pa. Marabla sila nga nagapanago pero buli iya gagwa pa. Tigo di dakpan gid siya. Pati sige no? So oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na. Nakaligan sa takna alas 8. Dire naman tao mga police report naman tara mermihon ta lang, no? Budgeton ta lang oras ta. Gipakuan action kay Bombo Carla May Defensor, no? Ang Philippine Drug Enforcement Agency o ang PDEA. Kundi grabe ang no? Ang series sa pinatsanay diri sa abay sa syudad sa Bacolod, no? Kag mostly mga drug related, mga drug personality. Di daw dako nga pabor ni sa PDEA kasi ti operaton pa na namon sila, no? Nang ibaybas pa na namon sila. O ara nagid nga rekta na lang tigo ka. So anong mapahayag sang Philippine Drug Enforcement Agency diri? Ang latest nga shooting incident last July 1 sa Barangay 5, may suspect na kuno ang mga kapulisan. Ti may na kanatumod na kuno tong motibo. Ang suspect tara na ma-identify naman. Di ano masunod? Masulbar bala ang kaso ni Adiba
i-check naton. Si Bombo Carla mi defensor yung makabanan, no, diri man sa aton siri nga pagpalagad, sa aton man siri nga para tuntunan. So ti ang ini nga mga kuan bala, no, mga serious na pinatsanay diri kung mag-interview kita sa mga kapulisan ti may araman ko na mga suspect na pa daw na pang-file man ko ang kaso pero after sa filing sang kaso tinano na case solved na dayon. So hindi pa ta kambal nga case solved na unless kung marakpan gid ang suspect, no, kag manabat gid sa ginhimo niya sa krimen ang mga suspetsado ti bisan na drug personality na sila pero may kinamatarong na sa Japon, no, aton niya ti sundon taman Japon ang aton nga kuani, no, nga kasuguan, no, nga pwede man sa madakop, no, kag mapriso ti bala sa magklamatay des prisuhan na. Kay way sang isa ka tawo diri sa aton bilog kalibutan nga tagan sa mandato sang makaako, no, sang Ginoo nga mangutas sang kabuhi sang aton isig kapareho. Ato na magabuhi tadi tarong, no, respetuhon tang trabaho sa isa kag isa, no, so tindi nga hingabuton mo niya, no, so obra na isang kwan sang to gani isa ka tawo nga mahisaon bala, no, kay di kay insindi kano mo na ang trabaho niya, no, ang iban niya ti nagagwa dayon spanit nila, makomentaryuhan lang ang mga amo nila, dayon nila salta, dayon nila kunano da, no, ay ti ano mo kay mo nang amon trabaho di way mata alang nga masagad dadik dayaw sa ila di. Kundi korektang sala nila. Suggestionan ta sila ba ti do bag-ula ka mo panaog sa duyan nga daw mo ka hibalo ba? Ano bag-ula mo bugtaw ay mo ta marasmasan ba? So tini part ina sang kabuhi, no? The more nga ti ayuhon nyo da kay tinakitaan ang mga sala nyo. Di ba? Sakto hindi. May punto wala. Sekta. Si Bombo Carla may defensor sa Pia Kalinya. Bombo Carla, may gabi please kamin. Yes, sa Bomopon. So, pag-aunahon, ini naton danay Bomopon. So, ining update bala regarding ni sa nagaluntad nga shooting incident sa area sa nga Barangay 5 Bomopon kung sa diin diri ang biktima among gikilala kay Jury Adeva Bomopon. Susunod kay Police Captain Paul Vincent Penton, mayara na ini sila sang na-identify nga suspetsado Bomopon pero hindi pa mahatag ang pangalan sang suspetsado. Bangod nga ini to ano pa Bombopons, no, ay tungod hindi pa natakpan ini nga suspetsado Bombopons. So sa ila sini nga pagpangusisa ini nga suspetsado nga ni Bombopons nang ano na ini siya, no, do nagadako nagit ini siya Bombopons kumbaga lapad ang iya sini nga pagduso sang illegal nga droga Bombopons kay ginalataw diri nga motibo ang ini nga personal grudge nila nga duwa Bombopons kag nga may kaangtanan sa illegal nga droga Bombopons di sa information man diyan nato nga nabaton gikan sa pamilya sa biktima ini nga suspect ang ining biktima nga ni Bombopons is mabuot ay tigali Bombopons di nagadusok man ini siya o kung may engage ini siya sa illegal nga droga. So before Bombopons ari na diri sila sa area sang Barangay 2 diri lang, no, sa may Bacolod City o kung sa area sang station 2 ini sila nagapuyo Bombopons bangod nga nag-init ini siya sa illegal nga droga o kung may nahibaluan nga nag-engage ini siya sa illegal nga droga Bombopons. Amo na siguro ang rason kung padulong ini sila sa area sa Hantumanan Bombopons. Susunod ina iyan sa impormasyon man nga nakuha sa aton sini nga kapulisan Bombopons. So ini nga biktima na ano ini siya Bombopons, no, na biktima ini siya sa Roman asang 2012 Bombopons. So nakumpirmar ina ni Police Captain Paul Vincent Pendon hindi siya na biktima sa pagpaniro man pero Bombopons amo pa ni ang ginahibalo sa aton sini nga kapulisan ang suspetsado man sa pagtiro man sa biktima Bombopons pero kay tungod nga wala na ini sila pasaka sa kaso Bombopons. So Bombopons matian bala nato ng pahayagikan kay Police Captain Paul Vincent Pendon. Mayong hapon sa atong dagpalamati, no, sining adlaw nakakam up na kita sa isa ka case build up kung sa diin na ginpangunahan ni sa aton Deputy Station Commander si Police Lieutenant Pastrana together with our investigator in case nga si Police Corporal Saison. We've gathered some evidences and we are ready for filing of cases against our suspect and we have identified him already. Based on our circumstantial evidence na nagather, the lacking papers that kailangan naman i-prepare is
papers coming from the family of the victim. So tomorrow morning, if the time persists, basi ma-process natin ang pag-file ng kaso against sa suspect natin. As of now, we cannot name the suspect for the confidentiality and the safety of the family. As a background, upod sila kag miguhay sila before. Kag sang before sa matabo sini, may hiligotanon ang suspect sa aton biktima. So that's the reason nga himo sang suspect naton ni sa aton nga biktima, no. It's a personal grudge nga gaangot sa droga tungod sa drug transactions kag sa kwarta nga ga-involved within the business nila. So sinuyay kag or ang suspect rather ang suspect dumot sa aton biktima tungod kay may ginimo ang aton nga biktima nga malain sa aton nga suspect. That's why nagdumot sa iya. Identified namon ang victim nga gi-engage sa illegal drugs. Ang ngalan sa suspect nga ni is somehow subong lang nag-ere, subong lang naglutaw. Well, in fact nga sang ginbestigaran namon, gi-engage sila siya kag isa sa key players diri sa lugar sa backup room. Key players, ano siya? Isa siya sa mga kumalanta leader. Isa sa mga nagapag-iho sa illegal nga transaksyon diri sa area natin. Masaka or pwede siya makategorize naton kung pamayan, makategorize naton nga gadako na siya subong. May grupo na siya. So far, ma'am, amo pa lang na nakuha namon, iwaloon ko pa kung ano ginakidako ang ginaupdan niya or anong kadako ang ginakaptan niya nga grupo diri sa area naton. Kung ano kadako gid ang volume sa drugs ang ginakaptan sang suspect naton. Well, bisan sino malang sa aton di kung ang pamilya naton mag-describe sa aton, hambalon gid na nilang mabuot kita. Pero hindi man 24 hours nga gay nabantayan sang miyembro sa pamilya naton ang batasan sang isa ka pareho. May itbi nga mabuot sa sulod sang panimalay pero sa gwa agali sang komunidad isagli sa katuntong nga tawo. 2012 confirmed 2012 siya naturihan sa during sang pagampang nila sa Baraha diri sa area man sang Station 2. Ang victim na tiruan na sang 2012 and then wala gid filean to sang kaso. Nag-file sila sang non-interest ang pamilya and then gina-continue namon dig-up kung din ang whereabouts ng suspect nga nagtiro sa iya. Identified naman namon ang suspect nga nagtiro siya since 2012 pero hindi na namon ma-locate ang whereabouts niya. Some says nga nadakpan siya sa area sang Station 6 pero sang gin-verify naman wala. Different person. May nag-hambal sa akon nga na-involve siya sa dinakpanay pero hindi ko makuha gid ang full details, ma'am, or ang record kung nadakpan gid siya sa drugs, no. Pero as I've said previous interviews nga gi-engage siya sa illegal transactions. That's why sang nag-init siya lagi panago siya sa Puro Kabugason, Barangay Mansilingan. Possibly transaction sa Barangay Anumanan pero mostly dire siya stay sa area ko. Kay dire siya dati sa unang star. Hindi ko ma-specify, ma'am, pero katupad ni sa sang balay sang isa ka police de. So ang naka-istorya si Nais mismo ko police ko. Kag since then nagsailo sila balay kay medyo init na din sa lugar nga ni. Ang suspect na may kagina ko. Wala pa, ma'am. Okay. Mambapon. So, matapapapon sa pahayag gikan kay Police Captain Paul Vincent Pendon regarding ni sa update, no? Nga mayroon na sila na-identify ng suspetsado nga ginpatay ang suspetsado sa pagpatay kay Jory Adempa Bombapons. Okay. Di Yes. mayo na, at least, no? Do may development? Ang magigan ni So, di man Bombapons, sa no? gali siling ati, daw biktima gid sa inosente gid kay nakagimat. Ang rason to ninterohan to sa drugs man to? Muna, Bombapons na ginalantaw, no? Personal grudge nga may kaangtanan sa illegal nga droga, Bombapons. Ay, no, do hindi man tagali matingalas na. Ang magigan ni Bombapons, no? Tiyan mo na yung impormasyon naton nga nakuha sa aton sini nga mga kapulisan, Bombapons. Sige.
Yes, Ma'am Pons, itugang ko na lang ni ang reaction man no sa katapos ang PDEA sa mga shooting incident ka nagaluntad diri sa syudad sa Bacolod, Ma'am Pons. So magabulig bukas nga magabulig ang katapos ang PDEA kung kinahanglanon gid, Ma'am Pons, no. Pero pagahulaton ini nila ang investigasyon sa aton sini nga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod, Ma'am Pons, kay hindi man niya sa operation mismo natabo ang mga shooting incident kundi sa mga alain nga case, Boba Pons. So, Okay. Boba Pons, pamatian nato na pahayagi kay A13 Jig Civicski Escropolo, head sang PDEA Negros Occidental. Actually, ma'am, may kami. Meron po tayong regional oversight deliberation this coming July 20th. Boba Pons. Boba Pons. Yes, Boba Pons. Mo ni siya? Ang isa, Boba Pons. Actually, ma'am, may kami. Meron po tayong regional oversight deliberation. Okay, nadali lang gid no kay i-check tabi iliwat no. Bobo Carla no parang mabatian ta no. Sige no sa standby sa ato sa ringa makot ari sa gali sige si A1 A3 Jig Civicski. Yes, Ma'am Pons. With respect to the ongoing investigation, no, we will wait po sa result na ginagawa ng PNP na investigation, no, kasi in PDEA naman po it's not part of our mandate, no, and jurisdiction to conduct investigation kasi it's yun nga, shooting incident man siya, ma'am, not unless po the incident happened during a legitimate anti-drug operation. Yes po. So far, ma'am, wala pa naman kaming nare-receive na any from PNP to comment on the personalities. But sa amin po, ma'am, wala pong, hindi naman po sila na considered as high-profile drug personalities. So wala po sila sa namin. Sa list niyo po. Ma'am, actually, PDEA and PNP naman sa Bacolod is closely coordination. Now, when it comes to our mandate, implementation of our mandate, no, such as the drug clearing and the conduct of anti-drug operations, no, tuloy-tuloy po yung aming information sharing with the partner agencies. But if there's a need po for PDEA na kung kakailanganin po ng PNP if ever na kung may holdings kami or may data no pertaining to such personalities, PDEA is very open with our partners. Amin lang po is we will not conduct yung we will conduct an investigation, no, kasi po hindi siya part ng namin mandate namin, and we respect it is the PNP's mandate to conduct such, no. Hindi pa naman po, ma'am, conclusive kasi yung statement, no, na yung motibo ng shooting incident. So it could be personal or other reasons, no, kung bakit ganun po yung naging kahinatnan ng mga insidente. So not unless po, ma'am, it is a legitimate anti-drug operation, then PDEA would join with the PNP in the conduct of the investigation po. Okay, Bomo Carl? So, mambabon sa bato, no? Ang kabahin man sa pahayag ni Ma'am Jig Civicski Escropolo, Bomba Pons. Okay, sige. Mambabon sa may nag-report, tigikan sa patrol, ini si Bumbo Carl May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat sa kay Bombo Carla, may defensor. Reporting ikan sa patrol oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. Impunto last 9 na ang takna sa gabi. Sige, dugangan nato ni na, no? Ang mga investigation ti importante nga nagagiho, no? Hindi nga ti investigar person of interest na. So sa pagfile kaso sa pagdakop suspect, no, pakita tas publiko nga delikado ta kag committed ta sa aton sa ring nga tagsa ka matrabaho. That's all. Sige, alang naman sa po naton Martes sa buong presentasyon sa 5 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Standby na kamo sa Santos nga Rosario. Ang ilagad Bombo Ponce Espino. Yaga pasalamat sa iyo po pagpumati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide.
ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginos nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa.
Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag maghiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ang balitang ito ay netid sa inyo. igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi nga gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidya tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga mahal. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon.
tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families, and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all. Make
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. And justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS.